Sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita pababayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Pangako ko, sinta. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik. Ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng warangit pagsikta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit, pagkamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the
truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Maayong adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kagabihan kay Kristo. Karon nga adlaw aton ginapadunggan si San Juan Avila, pari kag doktor sang simbahan. O Ginoo, kabay nga ang imo mga pari magbantala nga ikaw nagaluwas sang imo mga tawo. Kabay nga ang imo mga tawo maghugyaw sa kalipay. Mga muyo kita. O Dios nga labing gamhanan, nagapakiluoy kami sing mapainubuson, nga paagi sa mga pag-ampo ni San Juan Avila, dugangi ang imo mga dulot sa amon, kag dumalahi ang lakat sang amon nga inadlaw sa imo paghidait. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 10, versikulo 22, tubtob 30.
Tigtulog daw sadto ka ginahiwat sa Jerusalem ang piyesta sang paghalad sang templo. Si Jesus nagalakatlakad sa templo sa palasilungan ni Solomon. Dayon ang mga Hudiyo nagtililipon sa iya palibot kag nagsiling, Tubtob sa no pabala ang paghawat-hawat mo sa amon, kung ikaw ang Mesiyas, sugiri kami sing maathag. Si Jesus nagsabat, Ginsingganan ko na kamo, apang wala kamo magpati. Ang mga buhat nga akon ginhimo sa ngalan sang akon amay, nagasaksi kung sino ako. Apang wala kamo magpati, kay hindi kamo akon mga karnero. Ang akon mga karnero makabati sang akon tingog, nakilala ko sila kag nagasunod sila sa akon. Ginahatagan ko sila sang kabuhi nga walay katapusan. Hindi gid sila mapatay. Wala sa may makaagaw sa ila sa akon mga kamot. Ang amay nga naghatag sa ila sa akon, labaw sa tanan kag wala sa may makaagaw sa ila sa kamot sang amay. Ako kag ang amay, isa. Para sa aton pagpamalandong, kita pag-aupda ni Sister Mary Rose Mamigo, sang Capuchin Tertiary Sisters of the Holy Family, pagi sa pagpaambit niya sang iya reflection sa aton Ebanghelyo sa sininga adlaw. Maayong aga, kag welcome sa aton programa, Sister Migs. Maayong aga, Sister Ninia. Tanan nga mga tagpalamati sa sininga programa. Sa Ebanghelyo suno ni San Juan, si Jesus nagsiling, Ang akon mga karnero makabati sa akon tingog kag kilala ko sila. Nagasunod sila sa akon. Ginatagan ko sila sang kabuhi nga wala sing katapusan. Hindi sila madula, kag mawala, kag wala sang bisan sino nga makapalayo o makakawat sa ila sa akon. Kung kita nga mga karnero iya ni Jesus, makilala naton ang iya tingog kang nagasunod ta sa iya, bisan diin siya makadto. Siya ang aton maayo nga manugbantay, kay dira sa iya, maangkon naton ang tanan niya kaayuhan, kag kabuganahan sang kabuhi. Bilang mga tumuluon ni Kristo, labing importante nga padayon naton nga ginaselebrar ang kalipay sa sining panahon sang pagkabanhaw sang aton Ginoo. Sa pihak sa mga problema, trahedya, mga pagtilaw nga nagaabot sa aton kabuhi. Bilang mga Easter people, o mga saksi sa nabanhaw nga Kristo, dapat magpabilin kita bilang kapawa nga nagaiwag sa iban. Nga ang kapawa ni Kristo magasanag sa aton mga kauturan. Ang kapawa sa kamatuuran, sang kaayuhan, ang kapawa sang pagkabalaan. Kahapon, Mayo 9, isa na naman ka makasaysayan nga panghitabo sa aton pungsod, sa diin naghiwat kita sang eleksyon sa lokal kag nasyonal nga panggamhanan. Nagpili kita sa mga kandidato nga mangin lideres sa aton pungsod. Nagtuo ko nga tanan kita nagpangamuyo para sa isa ka malinong, tawhay, malimpyo, kag matarong nga eleksyon. Nga aton gid ginpangamuyuan kag ginpangayo ang lamdag, ang giya sang balaan nga espiritu sang Dios dira sa aton pag-analisar, pagbinagbinag kag pagdesisyon sa pagpili sa nagakaangay nga mangin lideres sang aton banwa kag sang aton pungsod. Nakabaluman kita kung ano ang nagkalain-lain nga sitwasyon sa aton pungsod sa sulod sang anom katuig sa nagligad nga administrasyon. Ang pagbagsak sang ekonomiya, ang masunson nga mga kaso sang korupsyon, pagpangawat sang mga lain-lain nga mga opisyalis sa gobyerno, mga bagyo, kag iban pa nga mga kalamidad, trahedya, pandemya nga gindala sang COVID-19, kag sa subong ang nagapadayon nga gyera sa pungsod sang Russia kag Ukraine, ang pagtaas sang presyo sang langis, sa mga balaklon, kag iban pa.
Ang pamangkot sa aton na muini, ang mga kandidato nga ginpili naton nga mangulo sa aton banwa kag pungsod, may ara bala sila batasan o kinaiya, kag may kasing-kasing pareho kay Kristo, nga isa kamaayo nga manugbantay, nga nagapangita sa mga tao nga nadula, naga-reach out sa mga pigado, nagadispensa o nagapakigbato sa dignidad sa mga tao nga wala sing tingog sa sosyudad, mga Pilipino nga wala na buligan kag nahatagan sang pagdangop, mga kandidato nga handa magtaya sang ila kabuhi para sa kamatuoran, sa kaayuhan sang tanan nga tawo. Padayon naton nga ipangamuyo ang realidad, ang sitwasyon sang aton pungsod sa pagsugod sang bag-o nga administrasyon sa aton nasyonal kag lokal nga paggamhanan. Isa man ka imbitasyon para sa aton nga padayon man naton ipangamuyo ang aton Santo Papa, mga obispo, kaparian, diakono, mga reliyoso, kag ang mga manugbantay sang panong ni Kristo. Ang simbahan Romano Katoliko, nga magpabilin sila nga tampad, maayo, mapainubuson, mabakod o kung malig-on sa ila misyon bilang mga alagad ni Kristo. Ang pagidayet ni Kristo nga nabanhaw, yara unta sa aton sa gihapon. Alleluia. Madamo gid nga salamat, Sister Mix, sa pagpaambit sa amon sang imo madalom kag matahom nga reflection. Kabay nga nakatandog gid ini sa balatyagon sang aton mga tagpalamati, kag makuhaan gid nila ini sang inspirasyon, ilabi na gid sa pag-apply sini sa ilaman Kristohanon nga pagpanglakaton sa matag adlaw. Hasta sa madason, Sister Migs. Para sa mga young ladies nga gusto makilala ang kongregasyon sang Capuchin Tertiary Sisters of the Holy Family, pwede ka mo mag-inquire sa ila FB page, Capuchin Tertiary Sisters Asia, o kon mag-text sa cellphone numbers 0916-160-3913 o kon 0966-625-8698. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress.
tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator ang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman.
Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 25 minutos sa nakaligad sa tagna ng alas 4. Welcome sa palatuntunan Bombo Reports, first edition. Pizza Jess kita sa bulan sang Mayo 2022. Martes karon nga daw, Martes edisyon sa tunang pangalagad. Magadulong na magita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga alas 6 sa aga. Sa aton pangalagad, subong aga, pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters, sumama sa aton nga mga Bombo correspondents, kag pila ka mga volunteers nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Sa subong aga mga kabinan, magapadayon kita sa paghatag sa inyo sang update sa ginapatigayon nga eleksyon kahapon nga adlaw. Kag although masyado nakaklaro ang mga nagdadalaog, masyado nakaklaro ang mga yara na karon sa patod nga kadalagan, pero wala pa matapos ang pag-isip sa boto. Kag tubtob nga magdeklarar na ang Commission on Elections sang official, o kung mayroon na sa official declaration from the COMELEC sa kung sino gid ang nagkaladaog, then tiyan mo na no ang final na gid. Pero sa subong, kung ibase naton na banwa sa number of votes nga nakuha sa tag sa mga kandidato, magkasiling naging kita nga safe na gid ang pila ka mga kandidato nga mag-celebrate. So balikan naton na karon dugay-dugay daw sa report sa pila naton ka mga field reporters, ang pila ka mga update no sa sining resulta sa ginapatigayon nga eleksyon. Kag sa bahin mga kabyanan sa national position sa pagka-presidente kag vice-presidente, may pahayag na nga ginapagwa si Vice President Leni Robredo, nga nagapadalagan na presidente kagabi. May ara naman gani nga statement man nga ginapagwa si presidential candidate anay Senator Ferdinand Bongbong Marcos. May kantanan sa sining ginakabig nga iya nga kadalagan, no? Matapos nga nagwa sa resulta sa counting, ang tuman kadako nga Bansi City kumparar sa nangin total number of votes nga nakuha ni Vice President Leni Robredo. Karon dugay-dugay mga kabyanan, igapabati ko sa inyo ang pahayag, no? Ang statement ni anay Senator Bongbong Marcos, kag ang statement man mga kabyanan ni Vice President Leni Robredo. Initially may aranang indirectly mga kabyanan nag-concede na si Vice President Leni Robredo, although nga wala niya ginhambal daw nga nag-concede siya, pero sa tuno sa iya nga mga sugilanon, sa iya nga mga pahayag, ang imo makita o kung imo mahangpan ang iya na nga pag-concede sa sining bag-o lang natapos nga eleksyon. 29 minutos banwa ang nakaligad sa tag ng alas 4. Diri sa ato nga pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Reports first edition. Antes kita maghatag sang update, no, update with the report, may kantanan sa resulta sa resulta sa eleksyon kaghapon, kay sa pinaka-latest nga result na sang counting. Igapabati ko anay sa inyo ang pahayag kaghapon o kung kagabi ni Aray Senator Bongbong Marcos,
tungod sa tuman kadako nga abansi niya sini. Now by the way, sa pinaka-latest mga kabyanan as of 3:47 a.m. May 10, 2022, si Bongbong Marcos nagkakuha sang 29,881,544. Now, sa liwat, 29,881,544. Samtang ang iya sini kasumpong si Vice President Leni Robredo, mga kabyanan, ang nakakuha lamang sa 14,252,576. No, ang sobra sa pilo, no, ang abansi ni Bongbong Marcos sa kay Vice President Leni Robredo. Samtang ang nagapangatlo banwa amo ni si Senator Manny Pacquiao nga nakakuha sang 3,397,723. Isko Moreno nakakuha sang 1 million o kung sa latest result subong may ara siya sang 1,827,477 votes. Ping Lacson 858,963 votes. Kag si Faisal Mangundato, no, si Faisal Mangundato nakakuha ganiya sang kwano sang 225,560 votes. Si Abilia, mga kabyanan, nakakuha sang 107,567 votes. Kag si Calyodi Di Guzman nakakuha sang 88,246 votes. Norberto Gonzales nakakuha sang 84,517 votes. Kag si Jose Montemayor nakakuha naman sang 57,333 votes. So amo ni ang trending, no, sang total of votes, no, nga nakuha as of 4:02, no, sa siniya nga aga. Sa bahin sang pagka-vice presidente, Sara Duterte nagapanguna diri mga kabyanan nga nakakuha sang 30,240,446 votes. Samtang si Kiko Pangilinan nakakuha sang 8,903,420 votes. Tito Soto nakakuha sang 7,957,005 votes. Willie Ong nakakuha sang 1,791,813 votes. Kag si Lito Atienza nakakuha sang 250,322 votes. Si Manny SD Lopez nakakuha sang 147,830 votes. Si Walden Bello nakakuha sang 94,732 votes. Carlos si Rapio nakakuha sang 84,923 votes. Kag Rizalito David nakakuha sang 52,501 votes. Amo ni ang resulta sa presidential kag vice presidential position. So masado kadako sa abansi ni Bongbong Marcos sa nagasunod siya nga si Leni Robredo. Amo man ang iya sini nga katandem si Sara Duterte nga nakakuha sang tuman man kadako nga boto ikumparar sa nagasunod siya nga si Kiko Pangilinan. Mas dako subong ang boto nga nakuha ni Sara Duterte ikumparar sa kay Bongbong Marcos, pero jutay man lang ang diferensya sa total number of votes as of today sa siningaga mga kabyanan nga reporting. So bangod sini may pila na nag-abansin na sa pagpasalamat, no, si Bongbong Marcos sa tanan niya nga mga supporters
although nga ginpayag niya siya nga statement na banwa nga wala pa man yung 100%, no, nga naisip ang boto, pero hindi na siya magkaulat nga magpasalamat sa iya siniyang nga mga supporters. Pabatian nato ang pagpayag di kung sa iya ang statement, no, ginpagwa ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kagabi pa lamang sang tumanak kataas ang iyang abanse batok sa kay Vice President Leni Robredo. Count is not yet done. It's not yet over. Kailangan pa rin tayo magbantay. But I wanted to issue a short statement. And it essentially is a statement of gratitude to all of those who have been with us in this long and sometimes very difficult journey for the last 6 months. I want to thank you for all that you have done for us. There are thousands of you out there, volunteers, parallel groups, political leaders that have cast their lot with us because of their belief in our message of unity, because of their belief in the candidates sa Tambalang, Marcos at saka Duterte. Kaya't napakalaking pasasalamat namin sa inyong lahat. Bukod pa doon, ay magpapasalamat ako sa mga kababayan ko na nandiyan sila at nagsuporta sila hindi lamang sa mga kandidato, hindi lamang sa aming partido, kung hindi sa magandang bukas ng ating minamahal na Pilipinas. At yan sa akin ang pinakamahalaga na aking makukuha dito sa kampanyang ito. Kaya ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat. Kagaya ng aking sinabi, ay hindi pa tapos ang bilangan. Marami nang nagsasabi na tapos na, pero hindi pa talaga. Antayin natin hanggang talagang maliwanag na maliwanag, mag 100% ng pagbilang. Hanggat tayo ay mag-celebrate o mag-isip na tapos na. Ngunit, kahit hindi pa tapos nga ang pagbibilang, hindi makapag-antay ang aking pasasalamat sa inyo lahat. Ang aking pasasalamat sa lahat ng tumulong, sa lahat ng sumapi sa aming ipinaglaban, sa inyong sakripisyo, sa inyong trabaho, at sa binigay ninyo sa amin ng oras, na kakayahan, ng sipag. Ang mga ganitong klaseng pagkagawa, any endeavor as large as this, does not involve one person. It involves very, very many people working in very, very many different ways. And to all of them, I thank you. And let us keep watch on the vote. Kung tayo'y palarin, ay aasahan ko na yung inyong tulong ay hindi magsawa, ang inyong tiwala ay hindi magsawa. At dahil ay marami po tayong gagawin dito sa ating hinaharap. Maraming salamat sa inyo lahat. Magandang gabi po. Okay, nabatian na ito naman ang payag ni Bongbong Marcos. Kagabi pa lang iniya, no? Sang tumanag kataas ang iyang abansi batog sa kay Vice President Leni Robredo. Sunod siya nga hindi pagid kita hindi pagid magsalig tubtub nga 100%, no? Maisip na ang boto kag madeklarar na officially sa COMELEC ang iya sining nga kadalagaan. So pero ti isa mo nga trending kagabi mga tulo-temprano pa lang pagsugod sa counting sige na siya sa nga abanse. That's why nga daw kuan nagisiguro ka imposible na nga mabadbad pang ini nga abanse. Diyan mo na sa subong nga report daw sa result kag pagwa sa siniya nga aga
naglamot ang mga kabayanan sa 29,950,004 ang total number of votes nga nakuha ni Bongbong Marcos, samtang si Leni Robredo ang nakakuha lamang sa 14,286,533. So bangod sini, nagpagwa man banwa sa pahayag si Vice President Leni Robredo ang pagpahayag no sa iyang pagpasalamat sa iya sini nga mga supporters kag sa tuno siya sugilanon no nagpahayag ini nga ti ang mga katawhan ang nagkuana no kung ano ang decision sa mga katawhan ti amo nang masunod kag ti amo nang decision sa katawhan so amo nang respetuhon. Yari pahayag ni Vice President Leni Robredo. Umoto sa lahat ng nangumbinse sa kanilang mga pamilya, kaibigan, kakilala, kahit na mga di kakilala, sa iba't ibang paraan. Sa mga nagtaya ng karera at pangalan sa pagbabahagi ng ating mensahe. Sa milyong-milyon nagtipon sa mga rally, nag-house to house, nag-scale ng mga tarps, nag-post sa social media, nagsulat, gumawa ng mga video at patalastas, sa mga medic, sa mga kusang naglinis sa ating mga rally, nagpinta at tumugtog at nagpahiram ng boses para maipakita ang lakas ng taong bayang nakatikim ng pag-asa. Hindi kayang sukatin ng numero ang lalim ng pagmamahal ninyo. Maraming salamat sa inyo. Alam kong hindi madaling tanggapin sa inyo ang mga numerong lumalabas sa quick count. Hindi lang panghihinayang, kundi malinaw na pagkadismaya ang nararamdaman ng ating hanay. Mulat din ako. Ang pagkadismayang ito maaaring lalong kumulo, lalo pa dahil may naiulat na irregularity sa halalang ito. Hanggang ngayon, meron pang mga taong hindi pa nabibilang ang boto. Meron sa inyong buong araw nang nasa mga presinto at nananatili doon hanggang ngayon, hinihintay na maipasok ang balota sa mga makina. Kaisa ninyo ako sa paniniwala na kailangan isalamin ng halalan ang buo at wastong tinig ng taong bayan. Mahalagang maging mas matibay ang tiwala ng tao sa proseso ng ating demokrasya. Gagawin natin ang lahat para maabot ang layuning ito. Gayunpaman, sinasabi ko sa inyo, alam kong mahal natin ang bansa, pero hindi pwedeng maging ugat pa ng pagkakawatak-watak ang pagmamahal na ito. Bagaman may hindi pa nabibilang, bagaman may mga tanong patungkol sa eleksyon na ito na kailangan matugunan, palinaw na ng palinaw ang tinig ng taong bayan. Sa ngalan ng Pilipinas na alam kong mahal na mahal ninyo, kailangan nating pakinggan ang tinig na ito dahil sa huli, iisa lang ang bayang pinagsasaluhan natin. Sa ngayon, balikan ang lahat ng mga pinagdaanan natin nitong mga nakaraang buwan. Napakaraming sandali kung kailan pinuno ng hiwaga ang mga puso natin. Noon pa man, alam natin kung gaano kahirap ang labang kakaharapin natin. Nagsimula tayo sa halos wala. Pero unti-unti, dumating ang nag-aambagan. Dumami ang nagbabayanihan. Dinapuan kayo ng inspirasyon at lumikha ng sining. Dahil sa pagbubukas palad ninyo, palaging nag-uumapaw ang pagkain at tubig sa mga pagtitipon natin. Alam kong napakaraming pagkakataon na napagod kayo, pero lagi nairaos ninyo ang susunod na hakbang. Ginawa ko ang lahat ng makakaya. Nagpasan ninyo ito, minsan higit pa. Walang dadaig sa kapayapaang dala ng katotohanan ito. Maging panatag sa inyong ambag. May nasimulan tayong hindi pa kailanman nasasaksihan sa buong kasaysayan ng bansa. Isang kampanyang pinamunuan ng taong bayan. Isang kilusang nabuo, hindi lang para baklasin ang luma at bulok na sistema, kundi para magpanday ng totoo at positibong pagbabago. Isinadiwa ninyo ang demokrasya, hindi lang sa pagboto, kundi sa pagmamahal sa kapwa Pilipino. Napakalaking tagumpay nito, at maituturing lang na bigo ang kampanya natin kung hahayaan nating malusaw ang nabuo nating samahan. Kaya sinasabi ko sa inyo ngayon, walang nasayang. Hindi tayo nabigo. Pinakamahalaga, hindi pa tayo tapos.
Nagsisimula pa lang tayo. May landas na nagbukas at hindi ito sasara kasabay ng mga presinto. May kilusang isinilang at hindi ito papanaw sa pagtatapos ng bilangan. Ang namulat, di na muling mapipikit. Hindi natin kailanman hahayaang makatulog muli ang pag-asang nagising. Wala akong planong abandonahin ang mga bagay na habang buhay ko nang ipinaglalaban. Tuloy ang trabaho ko para iangat ang buhay ng mga nasa laylayan. Tinatawag ko kayo samahan ako dito at sa iba pang mga laban. Kakailanganin ng bansa ang inyong patuloy na pakikilahok. Hindi lang ukol sa anumang kahihinatnan ng bilangan at halalang ito, kundi sa pagsusulong ng katarungan, ng karapatan, ng dignidad ng Pilipino sa mga susunod na panahon. Tandaan natin, nangyayari ang halalan kada 3 taon. Sa pagitan nito, asahan na ninyo na marami tayong kakailanganing ipaglaban. Kaya huwag kayong bibitaw. Panatilihing aktibo ang mga komunidad. Patuloy na tumindig. Igiit ang katotohanan. Matagal pinuo ang mga istruktura ng kasinungalingan. May panahon at pagkakataon tayo ngayong labanan at baklasin ito. Lalong palawakin ang pusong nabuksan na. Damhen ang dinadaanan ng kapwa natin. Makipasan ng mga dalahin nila. Ituloy ang laban para iangat ang buhay ng lahat. Patuloy tayo magmahal. Maaaring hindi ngayon, maaaring hindi bukas o sa makalawa o sa susunod na taon, pero may liwanag pa rin nag-aabang. Basta handa tayo magsikap na abutin ito. Wala nang mas dilinaw pang patunay sa naabot natin sa kampanyang ito. Nasa kamay ng karaniwang Pilipino ang tunay na kapangyarihan. Kayo ang totoong namumuno. Sumusunod lang ako. Huwag mapagod. Bukas at magpakailanman, magkakasama ang lahat ng Pilipino. Maraming salamat. Mabuhay ang sambayan ng Pilipino. Okay, nabatal magkaminan ang statement ni Vice President Leni Robredo matapos nga klaro na ginman ang tuman ka dako nga abansi ni Senator Bongbong Marcos, Ferdinand Bongbong Marcos daw sa ginapatigayon nga eleksyon sa initial counting. Nagasigi siya abansi mo halin pa kagabi tubtob sa siniyang kagahon. Tuman na gid kadako ang abansi ni Bongbong Marcos batog sa kay Vice President Leni Robredo. Di sa tanan nga mga supporters ni Leni Robredo, supporters ni Bongbong Marcos, sa tanan nga mga nagatinayadahay, nagilinaway, nagabuyanay sa mga mainit nga mga tinaga, no? Diri na nagtapos ang ina nga senaryo banwa kay hindi taman niya mabasol ang tagsa-tagsa kay ang isa tagsa-tagsa sa aton may kagalingon man niya nga ginasuportahan mo. Ti kun siya nagasuporta sa piyak nga partido, ang iya nga balatyagon, grabe man, nagakwan man, nagabaga-baga man, nagakalayo man, ang sa piyak nagakalayo man, so hindi na naton ya mapunggan, banwa, nga question na naton nga kay kumo amo nang iya yang ginasuportahan, kay kumo amo man ang ginasuportahan sa isa, nga eleksyon tapos ng eleksyon, no? Once nga konsido nang nagdaog dara kag amo na ang ginbuto sa mayoridad sa nga pumuluyong Pilipino, ti amo nang aton nga respetuhon kay eleksyon ni siya mo, no? Kag hindi niya malikawan nga during campaign period may hinabuyan na gidya sang hindi mayo nga tinaga kay ti kada isa sa aton nagadipinsa sa aton kagalingon ya nga ginasuportahan nga kandidato mo, so normal ina siya, no? So kabay pa nga pagkatapos sinitanan, madeklarar na kay makapungko na bago nga presidente, why natasang mga binayluanay da sa mga tinaga. May mga iban pagani nga mga listeners nga pati ang bumbo ginaaway pa. Kay balubla ka mo banwa, no? Ako yambal ko sa inyo Kay balubla ka mo banwa, why pa na iya nagtuhaw si Leni Robredo, wala pa na nagtuhaw si Bongbong Marcos, wala pa din nagtinimok-timok ang ining mga nagapadalagan subong.
ang Bombo Radio nagaserbisyo niya sa katawhan, no? Ini hindi naman gani dapat naton nga bisan hindi naton i-remind sa inyo. Hindi bala nga kadamo naman sa nagapamati diri kag naga-monitor subong naka-avail sa mga dugo nga ginahatag sa gina-facilitate sa Bombo Radio every year. Mayroon kita sa blood letting activity, may mga supporters kag mga listeners ng Bombo Radio nga every year naga-donate sa dugo, no, gina-deposit ato na sa Red Cross. Kag diriya sa Bombo Radio halos every day may nagakadto di nagapangayo sang bulig. So kita yung nagabuling na apisar pa nga wala pa man na si Lini Robredo kag si Bongbong Marcos nag-inkwentuhanay. Kita ya nagapadayon na o kung naga-serbisyo na sang una pa sumugod pa yang nabunag ining Bombo Radio Philippines, no? So hindi ka mo magpadala-dala sa inyong balatsagon nga pati ang Bombo Radio pati ang media awayon nyo na kay tungod sa inyo ginadampigang niya kandidato, no? Kay sa nasiling ko na normal man na iya nga grabe gid ang pagdipinsa naton sa aton ginasuportan nga kandidato. Kay ang pagpati naton niya sa iya sobra-sobra man mo. Ang isa man to sobra-sobra man ang pagpati niya. Hindi na naton mabasol. Karon kay tapos ng eleksyon, tapuson ta na, no? Why niya sang gambal kita sang unity, kag gambal kita sa pagkakaisa karon magsige pa kita na sang wigit-wigit sang istorya, no? Kuan na hindi ta na pagdugangan pa pag-asinan pa ang mga pilas nga gintuga sa sining eleksyon. No, kay kun asinan ta paning pilas nga gintuga sa sining eleksyon, ti basi magdugang pagid ang imbis nga makapayo ini basi makapalala pa. No? Ti ang kung napirdi ang kandidato ti batunon ta. Kung nagdaog ang kandidato ti may rason nga magselebrar. Di ba? Amon na siya, no? Ang ginasiling lang naton nga eleksyon gani ini kay tungod yang tagaan kita sa kilwayan nga magpili kay hindi man tanan nga tao pareho ang paminsaron, hindi man tanan nga tao pareho ang balatsagon. Kay kung pareho na lang ang paminsaron taga balatsagon, why na sang eleksyon kay ma-eleksyon ka pa yang 100% sa mga pumuluyo, isa na lang ang paminsaron kag balatsagon, isa na lang ang gusto yang why na sang eleksyon kay pagsiling Daniel Lecciones pungko ka bilang presidente ti tanan nga tao amo na dayon paminsaron kag balatsagon. Hindi man pwede kay ara kita sa pungsod nga demokrasya kag amo na yung beauty sa ginatawag nga demokrasya nga may ara kita sang kahilwayan. We have the freedom, the free will, the free agency. Tanan nga kahilwayan ara sa aton. Although nga ginakahilwayan hindi na absolute kay tungod sa ginasunod naton nga kasuguan, may mga certain kahilwayan nga hindi pwede magsiling abi nga kahilwayan naton nga mag-travel sa kundi kung kahilwayan naton nga mag-star sa kundi naton gusto mag-star pero kung mag-star kaya sa hindi imo puluyan kag hindi imo duta palinon ka kagidra kay hindi absolute ang kahilwayan. Magsiling kabiya nga may kahilwayan man ta pwede lang kita mamatay tao kay kinamataron naton mapamatay. So hindi na ya, no? Kay ang aton kahilwayan may ara sang ginatawag may ara ginatawag mga kabyanan nga daw dra sa kutob la, may ara sa sang mission nga ginabutang mo ng kasuguan para nga hindi man kita maglapas sa aton nga kinamatarong sa aton kahilwayan. Pero ang demokrasya ang beauty na dra kay tungod nga sa ginatawag nga kahilwayan naton sa pagpili nga hindi kita ginapuwersa nga amo ginpilion naton kung ano yang gusto naton nga na sa aton nga tagipusoon nga nanamian kita siya or nagapati kita siya kahilwayan ta na ya. Okay, sige diri na kita kutob no diri sa siyudad sa Bacolod Banwang, no, tapos na sa presidential kay bisan pa gani si Bongbong Marcos si Lini Robredo way naman gani tinayadahay na way man na nag-uyat sa mga batuta kag lampusanay. Kita nga mga supporters hindi naman kita magtayadahay kay tapos ng eleksyon. Diri sa siyudad sa Bacolod, balik diri no siyudad sa Bacolod. Boti grabe man, no? Diri sa siyudad sa Bacolod daw kuan man sadya man di ang tinayadahay sa nagligad nga eleksyon sining nagligad nga kampanyahanay
ining putian kag pulahan, no? Ti kun bisan anuman ang imo yang hindi ka gid gusto sa putian or hindi ka man gusto sa pulahan, ti kumo kay ang mayoridad sa katawan sa Bacolod nagpili na kag ang ginpili si Albi Benitez kay mabudlay na ni makalagas pa si Bing Leonardia sa kadako man nga abansi ni Albi Benitez. 162,326 sa siningaga nga pinaka-latest result. 162,326 ang nakuha nga boto ni Albi Benitez. Si Bing Leonardia nakakuha sang 101,000. 101. So dako-dako ang abansi, no? Mga 60,000 ang abansi banwa ni Albi Benitez. Di karon kay ang katawhan naghambal na yang si Albi ang naman ang papungkon dito sa Bacolod. Di alang-alang karon nga punggan nato na. Alang-alang punggan na isang pulahan kay ang majority ang naghambal yang si Albi Benitez naman magpungko bilang city mayor sa Bacolod. Ti paymuyong na kita, no? Kung may aras ang dapat mag-celebrate, ti ma-celebrate ang mga putian. Kung ang mga pulahan hindi na makaselebrate, paymuyong na lang anay. No, anyway, may sunod pa man yung mga eleksyon. Padayon lang sa pakig-away, no? Padayon lang sa kausa. Di unta-tunta nang tiniyadahay kag sinuyaay kay tapos ng eleksyon. Kay karon ko magsagad patay sinuyaay, nag-ulo eleksyon patanga hindi magili kita gusto nga maperde or hindi magili gusto yang ang kada isa sa aton gusto yang madaog na lang. Iway na lang eleksyon pagtayaan tal na sang pangpersahon na lang dyan, butuhon yun ni Sikwan. Sino man nagpalagan tra. Sa pagka-vice mayor banwa, si Familiaran, siya doon naman kaklaro ang iya siniya nga buto nga nakuha, nga hindi naging malaga si ani Cesar Distrito. Si Cesar Distrito, mga kabayanan, nakakuha lang sa 97,526. Kag si Familiaran nakakuha sa 121,428. So diri nagapakita, no? Ang mga nagdalaog hindi mo gidya mas straight gani, no? Nga masiliyang vote straight ang partido abi ni Albi tanan-tanan magdalaog kung ang partido ni Bing Leonardia tanan-tanan magdalaog. Hindi dili nagapakita nga ang tawo iya ang pagpili niya hindi ginabasihan ang political party. Hindi ginabasihan ang political color. Nga magsiling abi nga ti nagasuporta ko sa kay Albi Benitez, tanan nga putian butuhon ko. Why natabo ina banwa? Or magsiling abi nga tungod nga ginasuportahan ko ang pulahan, tanan nga linya na di Bing Leonardia, butuhon ko. Wala ina matabo banwa, no? Albi Benitez sa pagka-mayor amo nag-abansi. Ang yang katandem nga si Cesar Distrito waya makadaog o kon nubo ang iyang buto ikumparar naman sa kay Ilcid Familiaran. So maayo ini nga resulta sa eleksyon diri sa syudad sa Bacolod. Kay man banwa hindi man maayo kon ang bilog nga partido, bilog nga grupo amo tanan magdalaog. Kay basi isa na lang katuhog. Kung maghimo sang katuntuhan niya ang leader basi tanan-tanan masunod sa katuntuhan. Mayo na nga baki-baki para nga may aras ang gamay nga pugong, gamay nga prino sa paghimo sang kunado nga kamalamalahan. Di sa subong, no? Kung sa tiyon nga maproklamar na sa nga Comelec ang final winners sa election result sa Bacolod, maproklamar na si Albi Benitez kag si Vice Mayor Ilcid Familiaran, da kita makasiling nga ti may pagbaki-baki, no? Ang sa pagka-congressman dako man nabansin ni Gasataya banwa. Si Congressman Gasataya nakakuha sang 175,558 votes sa siniya nga reporting. Kag si Dan Atayde nakakuha sang 75,942. So, pertiman kadako sang abansi ni Congressman Gary Gasataya, mga around 100,000 ang abansi ni Gasataya. Ini klaro naman no?
may ara na sang reason to celebrate ang kampo ni Greg Sataya bangod sang tuman ka dako sang abansi nga iya sinibanwa na kuha batok sa iya katunggali sa iya nga kasumpong nga si Dan Atayde. So amo ni bisan sa mga councilors hindi man tanan gani nakuha sang grupo putian, may araman nga sa putian, may araman sa pulahan. Nagapanguna mga kabyanan si Tadi Saison nga nakakuha sang 127,329 votes. No? Ginsundan ini siya ni Salanga, Israel. Bao nakakuha man sang 116,279 votes. No? Grabe man ang pagsaka ni Israel Salanga. Hindi taman iya ma-question. Kaya sa pagkamatuod lang, masyado ka visible si Israel Salanga sang pagpungko niya sa una niya nga termino bilang niya councilor. Kung sa bagay, kapilan sa magdalagan, gawin magani ka daog. Pero nagkuhan gid sa Japon, nagpanikasog, nagtilaw lang gid sa Japon, tubtub nga nakadaog sa sang last election, kagin maayo niya man ang iyang performance. Amo ni Banwa ang resulta, that's why nga nagtaas ka, tuman man kataas ang iyang boto. Dili nagapakita Banwa, nga kung ikaw galisa ka politiko, kaga kung nagpungko ka, limbawa, first timer mo nga nagpadalagan, nagdaog ka, no? Or first timer mo nga nagdaog, first time mo nga nangin isa ka public official. Kag sa pagpungko mo, ginimo mo dahil ng imo yung assignment, nagtrabaho ka sang tudo-tudo, ang imo nga pagdatrabaho, pagsugod mo gid pungko, visible ka sa katawhan, may agi ka, may mga proyekto ka, Banwa. Do sobra pa na yung nagkampanya ka mo. No? Nga bisan sa tiyon sang campaign period, bisan hindi ka na magbaka-baka, may ara ka na resibo nga mapakita sa mga katawhan, sa ibo yung performance. Oh, that's why aring isang classic example si Israel Salanga sang una daw makabit-kabit lang ni siya. Pero subong nagapangadwa siya sa kay Tadi Saison, no? Nga nakaagi man ni Vice Mayor si Tadi Saison sa nga nagligad nga mga administrasyon. O ginsundan ni Cindy Rojas nagkakuha sa 115,778 votes. Ginsundan ni Emang, no? Sa mga pulahan ni si Saison sa putian ni siya, no? Ginsundan sa tatlo nga taga pulahan. Ginsundan ni Al Victor Espino nagkakuha sa 108,961 na votes. Mga kabyanan, o kung 108,900 votes, no? Ginsundan ni Espino sa putian naman kag ginsundan ni Vladimir Gonzales. Kag ginsundan ni Novero, pulahan naman, Villarosa, Puente Villa, Calao, Distrito Simpol. Amo ni ang top 12 mga kabyanan sa nagadalagan na councilor diriya sa siyudad sa Bacolod. No? Amo ni ang ilang mga total number of votes nga nakuha as of this morning, no? Sa pinaka-latest niya count. So, butsilingon, nga maayo ni kay patas-patas lang, no? May mga nakasulod sa mga pulahan sa pagka-councilor, kag daw halos magpareho lang ang ila sini nga numbers. So, ari na, no? Amo na ni ang ginasiling naton nga the people have spoken. Amo na ni ang ginapili sang mayoridad. So, aton ini siya nga respetuhon kay ti amo niya ang ginsinggitan niya mo, amo niya ang ginadikta sang mayoridad sang pumuluyo sang siyudad sa Bacolod. Di tapos na itong pagtinayadahay, kung ano man itong hinabuyan na isang mga tinaga, ako'y nagapati, nga part niya sang ginatawag yung kampanya mo. No? Sa kampanya na, hindi niya malikawan, may nanari-sari nga mga strategiya ang ginahimo sa tagsa ka kandidato. To the point nga ang mga supporters do mailinaway na kamay hinabuyan na nasang issue tanan-tanan nga mga baho nagaguluwa na. Pero at the end of the day, after the election, masunod ang tingog sang katawhan. Amo na ginasiling naton Banwa nga
nangin pudiroso kag gamhanan ang mga pumuluyo sang kagapon nga adlaw. Kay sila gidya kag kita gidya nga mga pumuluyo ang nagapili sa kung sino ang gusto naton nga mangin leader naton nga magapamuno sa aton nga nasyon, magapamuno sa aton nga syudad sa Bacolod. 5 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga alas 5, magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligad gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang incident. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik mga kabanan sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombo Reports first edition. No, ang top 12 banwa sa pagka-councilor diri sa siyudad sa Bacolod, no, ang nagapang dosi gali dali lang isipon nato na para mapihogin naton 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay. So ang nagapang dosi gali si Celia Flor, no? Nagapang 11 si Simpol Distrito. Kag number 10 is Calao Puentevilla, no? So amo ni ang top 12, no, sa mga nagapamangkot kung sino nakasulod sa top 12, no. Basta kanang kuliwat, lawagon kuliwat. Nagapanguna number 1 Tadi Saison,
Number 2, Israel Salanga. Number 3, Cindy Ruas. Number 4, Ang. Number 5, Al Victor Espino. Nagapang-anom, Vladi Gonzales. Nagapang-7, Renisito Novero. Number 8, Jason Villarosa. Number 9, Calao Pintivilla. Number 10, dali lang daw number 10, Simple Distrito. Number 11, Celia Flor. Kag number 12, Pau C. Ang mani ang ara na sulod sa Magic 12. This time, ko na ito report sa patrol. Upos kay Bumbo Carla May Defensor. Bumbo Carla, please come in. Yes, Bombo Dan. So sa gihapon no, nagahulat ang mga nag-serve no sa area sang NGC Bombo Dan nga mabato na ila sini nga USB o na ila sini nga flash drive naging gamit sa eleksyon Bombo Dan. So nag-abot naman ang mga ballot boxes sa area sang NGC Bombo Dan sini nga aga no. So ginahulat na lang gid, mugulat-ulat na lang kita sa proclamation subong aga Bombo Dante sa nahibaluan naman nato no, nakita naman naton sa mga results sa subong Bombo Dan kung sino ang pagproklamahon Bombo Dan no. So na lang kahulat na lang for final kag for formality Bombo Dan no. Ti makita din nato no sa pagpadalagan sang mayor ini nagpadalagan si Benitez Alvi kag si Bing Leonardia Bombo Dan. Ti makita din naton nga dako gid ang abanse ni Alvi Benitez kaya Bing Leonardia Bombo Dan. Ti as of 4 AM Bombo Dan naton ni data ti naka 161,602 ining si Alvi Benitez kag ining si Bing Leonardia naka 100,548 Bombo Dan. Kung lang taon naton mga 60,000 plus gid no ang labaw ni Alvi Benitez Bombo Dan. So sa Vice Mayor naman Bombo Dan ini si Familiaran El Cid nakabaton ini siya sa boto nga 120,753 Bombo Dan. Sang kuana kaginan alas 4 nga result. Yes, amo ni Bombo Dan mga alas 4 so may result. mga ginpagwa pagid subong nga latest pagid nga result Bumbo Carla no, nagkambyo na ang iyang numero subong. Gani may Bombo Dan pagkambyo no. na kay ang sa imo da nga record kagina alas 4 pilato ang iyang number of vote sa Vice Mayor Bombo Dan. Sa mayor kag vice mayor. Yes, sa Mayor Bombo Dan ti nakaara si Alvi sa 161,000. Kagining si Bing Leonardia sa 100,000 Bombo Dan. Si Familiaran. Sa subong yes, sa Bombo Dan. latest subong ginapagwa kay grabe dasig ang update na yo. As of 4:47 no. Ang kay Benitez ang Alvi Benitez nakakuha sang 163,000 094. Kag si Bing Leonardia 101,682 na Bumbo Carla. Yes, samtang kadasig si no. Vice Mayor sa Vice Mayor El Cid Familiaran ang subong niya nga score is 122,125. Samtang si Distrito 97,914. So sa imodra ang Vice Mayor pila kagina? Yes, Bombo Dan. So ang Vice Mayor diri kagaina is 120,753 Bombo Dan no. Tinag-labot na ini sa 121,000 plus sa Bombo Dan. So kadasig lang no, basta automated gani Bombo Dan. Kadasig na lang sa pagsulod no sa mga resulto ko ng pagdagdag sa nisang boto Bombo Dan no. So sa naman no, sa 12 naman ka mga councilor sa Bombo Dan diri sa syudad sa Bacolod, tiyaling kagabiya ining si Tadi Saison no, nagapangunagid ini. Yes, so Bombo Dan no, nagapangunagid ini siya no, kagabi dito kita dito sa area sang NGC alas 12 sang gabi Bombo Dan ti ini siya galabot na ini siya sa 100,000 plus sa Bombo Dan no. Nga sa subong Bumbo Carla no, sa subong siguro naglain naman sa imong record kay 127,606 na sa subong. Yes. Yes, Bombo Dan muna na subong ang nakuha niya yung boto no sa subong mga tinion ti compare naton kagabi wala na gid ini siya
ako nagasigi-sigi ini ang pagdugang sang iya sini nga butar. Sumugod mga alas 10 sang gabi. Bombodan, alas 10 sang gabi na siya nagidya ang makita nga number 1 sa 12 ka mga councilors sang syudad sang Bacolod. Bombodan, tigin sundan ini ni Israel Salanga. Bombodan, nga sa subong mayara na sang 116,589 ka mga voters. Bombodan, kagagin sundan ini ni Cindy Rojas, mayara sang 116,107 Bombodan. Sundan naman ni M. Ang, nga mayara sang 110,729. Sundan ni Al Espino, mayara sang 109,176. Ginsundan ni Vladi Gonzales, nga mayara sang 107,206 Bombodan. Ginsundan ni Novero Renisito, 107,065 Bombodan. Villarosa Jason, 105,347. Puente Villa Calao, 103,130. Distrito Simpol, 101,560. Florcilia, 98,328. Pausi, 93,810. Bombodan. So amo ni ang aton sininga Magic 12. Yes, Magic 12 Bombodan sa subong nga mga tinion. So makonsider na ini sila ka Magic 12 Bombodan kaysa lang taon naton. So sila gid ini ang mayara sang may pinakadamo nga nga boto. Yes, Bombodan kagong natawon. Yes, Bombodan. Ang nami lang di ganing gambal ko kagina kay hindi kuana. Hindi anong tawag sini, hindi ululupod tanan lang. Hindi isa ka partido lang. Do nagtinunga ay gid. Yes, sakto gina Bombodan nagtunga ang area sang grupo Progreso kag grupo Asenso Bombodan. Kung sa bagay sa ginatawag nga Grupo Progreso kag Grupo Asenso, do maamo lang magyapon ang Asenso kag Progreso synonym sa nagyapon. Sakto gid Bombodan may so sa punta. So amo na ni subong ang resulta sang pagbutar sa aton sini nga mga kauturan diri sa syudad sang Bacolod Bombodan. Ang desisyon nila nasabat na. Yes, Bombodan. Ay nagapamangkot pa rin ganyo siya, sir. Pwede na ni mapang kakas ang kwan, ang tarp. Kay ihapin ko lang sa balay sang ido ko. Pwede na guro Yes, sa Bombodan na kabay pa nga sa mga nagdalalaog kag sa wala man nagdalalaog sa tanan nga mga kandidato ang matamato na nila Bombodan tinlo Bombodan kay ti sila man ini ang nagbutang. So ang matamato na nila ang pagkuha man sang mga tarpaulins nga gipabutang nila Bombodan. Okay, sige. Amo nang siling naton lang ginambal ko ginabumbukar la. Nga ang katawan niya maalam niya nga mga butante, no? Yes. Although nga hindi lang gigita galing nagplariho sa mga napusuan naton nga mga kandidato, pero tanan kita mga maalaman. Kung ikaw yang isa ka opisyal nagtrabaho kagid sa insakto, bisan hindi ka na yung magbira-bira kampanya, madumduman kagid sa butante. Yes. Kag bisan hindi ka na gani magbakal sa ila nga buto, mabuto na gid simo mo kay man nakita ang imo nga maayo nga performance bumukar la. Yes, sakto gid na Bombodan ang iban diriya Bombodan ang makita gid nila during Tisan Sinibe may pandemya kita Bombodan amo gid dining ila sini nga gin pili Bombodan ang iban gitandaan gid kung sino ang nagabulig bisan pa nga wala pa sang eleksyon nagabulig na nga daan Bombodan. Pare abi sa kay kwan, pare abi sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran, no? Yes. Sa atong chimpos ang pandemic, grabe man tong baka-baka niya mo. Nga halos kada adlaw gina-interview gani diri sa Bumbo may mga tinuod gani nga daw galalain nato siya ka panabat diya sa Bumbo sa mga interview sa iya pati sa kung paano naton gina-counter ang ining COVID-19 na pandemic. Pero sige lang gid. Wala untat sang makita gid ang itsura ni Elcid Familiaran
sa during the sa kasagsagan gid sa pandemic. No, kag kita gid sa mga katawan ang bira-bira Manila ka house to house pangatag sang kunaldo ang mga ayuda. Tanaw bla subongo kung ano man kadako ang iya nga nakuha. 120 isa sa subonga nga reporting 122,125 ba Bombocarla? Yes, Bombodan, no? Imagine 122,000 plus gid no ang nakadumdum no sa iya siningaman nga pagserbisyo during pandemic Bombodan. So, pero hindi magkabalaka Bombocarla kag hindi magkasubo ang wala magdalaog kay man damo man gyapon sang mga tawo nga nagsalig sa ila. Yes, no? yes. Halimbawa sa kay Wilson Gamboa, no? Nakakuha siya sang 30,288. Imagine mo na may 30,288 ka tao nga nagsalig sa imo. Yes, Sa distrito, nagkakuha sa 97,914 kabuto. Imagine mo na kadamo nga tawo, damo na nga tawo nga may pagsalig sa imo. No, sa mga councilors nga wala ka daog, tanaw naton dibi. Ang katapusan gid nga councilor, pinakakatapusan gibi kung masiling naton nga kulihot. Yes. No, pareho abi sa kay Hero Jorge the Wise. Nakakuha sa sang 4,918 votes as of this morning nga isipay. Imagine mo na may 4,000 ka mga tao yang nga nagsalig si mo, din ka pa naman Bombocarla. Sakto gid na Bombodan, no? At least pala ang ila sini nga pagpadalagan Bombodan ang pagpangampanya, no? Worth it man kay tungod nga may nakadumdum kag may nagsuporta sa ila Bombodan. Okay, sige. So subong ang sitwasyon na kumusta? Nagasinambunot pagyapon or daw medyo tulutawahay na? Yes, Bombodan, back to reality. Bombodan, no? So makita rin naton sa area sang Dalan Lacson, Bombodan, makita naton nga ang mga salakyan nagapakagto pa kari. So usually ginadriya ang madamo nga nagapakagto pa kari no diri sa area sang Dalan Lacson. Madamo naman sa mga salakyan nga mga PUJ nga nagapakagto pa kari, Bombodan, no? So ang ibang salakyan buta man Bombodan, ang ibang medyo malaka-laka, pero back to reality Bombodan, no? Move on na kita tanan, no? Sa tanan nga mga nag-support Bombodan sa ila sinitag sa tagsa ka mga kandidato, nagdaog man kag sa wala, move on na Bombodan, no? Kinanglan naton mga buhi, no? Sa nga tadlong pagidya Bombodan, no? Kag pray for the Philippines. Bombocarla, back to reality na kita nga kung hindi kita maghimakas, way kita sang kaunon kay way man niya sang kinamangay kada gabi. Sakto gina Bombodan. Bombodan. Kung nakatilaw kita sang pagpangamang sa nagiging kagabi kag nakatilaw kita sang manamit-namit nga sudan, pagkatapos nga nakamangan kita, hindi ka nagabi ang kinamangay. So back to reality, trabaho naman kita, bira-bira kita trabaho para nga may ara kita sang manamit nga sudan kada adlaw. Bombocarla. Yes, sakto gid na Bombodan, no? Nakatilaw makikita toon sa manamit nga sudaan Bombodan, pero sa gihapon mga buhi magkita sa gihapon Bombodan. Kaga tama na nang tay at tinayadahay kaga pabati-bati sa sugilano na. Kay hindi na sa healthy, no? Kaga ang inayang mga paggabi pay binapabati-bati, maintindihan ta na iya during campaign period. Kay kampanya mo tanan niya nga pagpakamalaw timuo mo niya si mo kontra kay siyempre i-discredit mo na yung kontra mo ya mo. Ang tanan nga pagdayaw himuo mo ya sa kagalingon mo, mga supporter sa mo man ang ginahimo nila, good lang na siya during the campaign period. Right after the election, why na? Hindi kalimtan tanan na kay amo na mo game ako na siya mo part na isang propaganda, Bombocarla. Sakto gid na Bombodan, no? Move on na kita. Balik na kita sa kumbaga Bombodan magkaisa tayo ulit Bombodan, no? Kay tungod nga ate sa diri man mambal naton nga tunga no ang naging tunga ang administrasyon na diri sa syudad sa Bacolod kay timiyara sang mga nagdaog sa pihak, mayra man nagdaog sa pihak nga grupo Bombodan. So magkaisa na lang kita, magtingog kita tanan para sa panibag-o naman. Nga yati balik sa kanding Yes. Balik sa kanding. Bombodan. Marami karong kay mabalik ta sa kanding. Di balik sa kanding way ta mahimo da.
Gani Bambadan, no? Pero ini God bless na lang gid sa aton tanan-tanan Bambadan kiti kita tanan butar kita sa aton sining kung sino man ang aton sinigid na pusuan Bambadan. Okay, sige, salamat gid Bumbo Carla. Yes, Bambadan, amoy nag-report nagikan sa patrol ni si Bumbo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla may defensor Banwa. Diri kita nagyatutok anay subong sa resulta sang counting. Now kag advance na congratulations sa mga nagdalaog kay ti klaro naman ni. Alang-alang ta pa niya nga i-deny karon ang kamaturan nga may mga nagdalaog na kag base sa initial nga count kag tama naman mga more than 90% na naisip nga buto daw kay posible na naya nga maglain pa ginang figure kung tama nakalayo sa kabansi sa pangontra di kundi batunon ta nagid lang, no? So congratulations sa tanan nga mga nagdalaog. Ang nagkalaperde may arap pa man dason ng enkwentro, no? Muni-muni anay kag ipaminsarong gid ano ang mga factor nga naperde kita. Balikan nato nabi ang sa nasyonal, ang sa pagka-presidente, daw kag vice presidente sang pungsod Pilipinas. Oti Ario hindi na ginya malagas man ang abansi ni Bongbong Marcos sa subong yang pinaka-latest subong nga oras nga result. Si Bongbong Marcos nakakuha na sang 30 million, no? 30,150,217. Samtang si Vice President Leni Robredo ang may yara sang 14,370,640. So, minilyon na ganyan, hindi lang yan sa 1 ka milyon or 2 ka milyon ng abanse, kundi more than the number of votes nga nakuha ni Leni Robredo ang kwano. Kung dubliho mo ning number of votes nga nakuha ni Leni Robredo, hindi pagyapon makalagas sa abanse o kung sa score ni Bongbong Marcos. Sa mga wala magdalaog, halimbawa Manny Pacquiao nakakuha sang 3,437,718. Di makasiling kita nga, ti pasalamatan na ni Manny Pacquiao. Imagine mo muna may 3 milyones, masubra 3 milyones ka mga tao nga nagbuto siya, nga nagpati siya nga ikasarang. Isko Moreno, may sobra man 1 ka milyon nga mga tao nga nagsalig sa iya. Ping Lacson, sobra lapit 1 ka milyon, mga 800,000. Sobra nga tao ang nagsalig man siya. Si Faisal Mangundato ganiyo may yara pa 229 million. 229 million. 229,000. 361 nga nagsalig. Si Abilia 108,464. Si Calyudi 88,872. Si Gonzales 85,258. Kag 57,791 naman si Montemayor. Imagine nyo na banwa may mga muna yung tao nga nagsalig sa imo. Sara Duterte 30,457 30,457,913, no? Mas taas ang iyang nakuha nga boto ikumparar sa iyang presidente. Pero mga it's a matter of pila lang man kalibo, no? Ang nangin gintaas ni Sara Duterte sa kay Bongbong Marcos when it comes ang number of votes, no? Nga nakuha nila. Kag ang si Kiko Pangilinan na do sa ano bala nakakuha man siya sang 8,955,584 votes, no? Kag si Tito Soto more than 7 million man ang nakuha nga boto. So amo ning pinaka-latest mga kabyanan, no? Sa bahin sang inisipay sang boto as of today, May 10, 2022. Diri sa probinsya sa Negros Occidental, why naman siguro sang ang sa probinsya sa Negros Occidental makasiling kita yang sa panugod pa lang daw naman niya sang
bakod nga maengkwentro ang aton nga gobernador kag ang aton nga vice gobernador. Di kuan gid sure ball gid ang ilang kadalagan. May mga kabanwanan nga nagdalaog ang may mag-asawa nga nagdaog no sa banwa sa Nginigaran. Ang nagdaog bilang mayor Nadi Arcillo. Ang nagdaog nga vice mayor, vice mayor, iyang asawa, no? Arcillo man. Ay, grabe, no? Mag-asawa, no? Sa banwa sa Hinigaran. May ara man nga mag-amay. Ayo. Sige. Kag amo na ni, no? Kinahanglan na naton nga mag-move on kay tapos ng eleksyon, no? Kag hulat naman kita after 3 years kung daw hindi naton kung ang katawan niya way manamian sa subong nga nagpungko sa di sa local every 3 years election man ang pagka-presidente iya every 6 years ang election. Tikon hindi ni magmangin mayo ang pagpalakat ni Bongbong Marcos ti masafer kita 6 years. Pero kung mayo yang pagpalakat ti kundi pasalamatan man naton. Basi mapabalik yang bugas nga 20 pesos ang tagsa ka kilo. Ay, tingudi pasalamatan ta, di ba? 32 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 5. Padayon ko pang nagapamati diri sa ato nga pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Reports first edition. May karon dugay-dugay, no? May pinapaka mga final nga kung may pinapaka mga dugang pagid nga mga votes, no? Nga kuno naton hatag sa inyo nga update diri sa Bacolod, ari naman no nagdugang naman liwat sa subong naman pinaka-latest naman subong 164,267 si Albi Benitez kag 102,391 si Bing Leonardia. Kagabi banwa pagka alas 12 nagbiyak mga alas 11 pasado biyak ko di sa istasyon. So sa pila ka mga sa pila ka mga kalan-an may mga convenience store nagaginutok, no? Damo nagabinakal sang kung ano lang yang pasalubong pauli, no? Alin tuguro sa mga polling precincts kagang iban to kung sa diin man nga sa diin nga mga pag-telepon nga mga area sang di sa Bacolod. Singko ba do kanami isang live subongo kay daw kadamo sang kwarta pamakal nakamangan gid mo. Okay? Yari na ang aton nga pag-igupon sa aton mga sister station sa bilog nga Western Visayas. Standby. Welcome and good morning, Bacolod. Good morning, Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Calibog, kag Bombo Radio Rojas. Diri samon sa siyudad sa Bacolod ti The People Loves Spoken, no? Kag hindi rin siguro makalagas ni si incumbent Mayor Bing Leonardia sa iya kasumpong si Anay 3rd District Congressman Albi Benitez sa abansi nga sa nga boto as of today sa siningaga nga reporting nga result ang si Albi Benitez nakakuha sang 164,267 samtang amon incumbent Mayor Bing Leonardia nikakuha lamang sang 102,391 votes, no? Amon ning pinaka latest subong kag ang amon yang gobernador tiway naman sure winner naman to. May statement na yan pagwa man kagabi kay wala gid man masyado nga kasumpong diri sa probinsya sa Negros Occidental kag ang vice governor amuman, no? Hindi di sila magkapareho nga partido pero sa pagpatigan sa eleksyon subong nag-updanay sila nga duha, no? Sila yang katandem nga hindi magkapareho ang partido. So pareho man nga nagadalaog kay way man niya sang mabakod nga kasumpong. So ang ginabantayan ng namon diri ang diri sa siyudad sa Bacolod nagalaom ang mga katawhan nga kung may abansyanay daw gamay lang. Pero ang abansi sang kontra ni incumbent Mayor Bing Leonardia masyado ka taas, more than
more than 64 o kung more than 60,000 votes sa Bombo Radio Iloilo. Sige, madamo kay nga salamat. Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Naka-mute siguro. Sige, balik-balikan ta ang pag inisipay diri sa amon nga probinsya sa May 9 national kag local elections masanag Bombo Radio Western Visayas, Bombo Linsing ti diri sa Capiz may bag-o diri nga mangin gobernador kay sa 95% na no nga tapos nga kan nakaisip na ang amon diri nga probinsya, amon nga COMELEC no na transmit naman diri ang datos no sa ahensya. Kag sa 95% gani nagapanguna diri si Congressman Fredenil Otto Castro sa pagkagobernador ini nga may arasang boto o partial and unofficial nga 242,674 kag ginasundan ina ni incumbent governor Esteban Nonoy Contreras nga may 145,073. Ti masobra 100,000 ang abanse ni Castro kay Contreras. Sa pagka-vice governor diri sa amon sa gihapon, incumbent Vice Governor Jaime Metang Magbanwa nagapanguna nga may arasang boto nga 196,234 kag nagasunod diri si Vic Tangco Sr., former Governor Vic Tangco Sr. nga may ara gid lamang sang 135,505. Sa mayor naman diri sa amon sa siyudad sang Rojas, nagapanguna diri sa gihapon incumbent no mayor si Mayor Ronnie Dadivas nga may ara gani isang boto nga 60,237. Tama kalayo, masobra 40,000 ang abanse sa kay Romel Lastimoso, nakakuha gid lamang sang 22,005 ka mga boto. Sa pagka-vice mayor, daog ang katandem ni Mayor Dadivas nga si Kapitan Inday Teresa Almalbis, nakakuha ini siya sang 38,777. Malayo sa nagapangduha nga si City Councilor Jericho Angel Celino nga may 23,737. Kag nagapangatlo diri si Attorney Powell Del Rosario nga may 19,653. Sa mga mayor no, may ara sang mga daog no nga mga mayor no diri sa amon nga mga kabanuhanan, may ara sang daog nga incumbent sa gihapon like sa Banwas sang Hamindan no nga si Mayor MacArthur Valdemar man sa gihapon, may mga nagabag-uman nga mga mayor sa Banwas sang Mambusaw ti daog dira nga asawa no ni Mayor June Labao nga si Mrs. Luz Labao sa pagka-mayor sa Mambusaw. Pero sa congressman, no, nalimtan nato ng congressman sa 1st ug 2nd District. Sa gihapon, ang congressman sa 1st District, si incumbent of Congressman Tawi Bilones Sr. Kag sa 2nd District naman, mo si ang asawa, ti Ayon, no, ni Congressman Otto Castro nga si Inday Baby Jane Castro. Kag sa iban padri no, may ara man sa mga mayor nga bag-ohanon si Joe Marie Opeñano sa Cuartero, si Baruela no sa Banwasang Dao. Ti balaan man naton nga madugay no nga nagapamuno ang mga pamilya Escotin sa Banwasang Dao kag fight no ang ilang nangin ilang numero dira sa pagka-mayor sa Banwasang Dao. Sa maayon sa gihapon si incumbent Mayor Monmon Malapaho sa Pilar si Perez no amo sa Pilar sa President Rojas sa gihapon incumbent Mayor Celeste Tanoy Esculin sa diin pagidri nga mga kabanwahanan no nga nakaproklamar na iya sang ilang mga mayor sa Sapian. Tapos na yung Sapian daog didto si Attorney Joe Villanueva no kasumpong sini nga si Julius
Aurelius kag ang iyang Vice Mayor daog si Ralph Orduña. Sa banwa sang Ivisan, tapos naman ang Ivisan, ang tandem nga Yap-Yap amo ang nagdaog si Mayor sa gihapon incumbent Mayor Ipe Yap kag ang iyang katandem nga si RJ Yap amo ang nangin madi na lag-on. Sa banwa iya sang diri nga banwa ang wala matagaan or wala naton nga mamitlangan ang banwa sang Sigma, no? Sa Sigma ti lapit naman lang sila didto nga makatapos sa pagbinutuhay. May ara sang boto nga masobra 10,000 ti daog ginagid ini si Dante Eslabon kag iya katandem nga si Mayor Chris Andaya. Amo ni sila ang daog dira sa may banwa sang Sigma. Sa banwa naman iya diri sang Pontevedra napaslawan diri ang mga Contreras kay man daog sa pagka-mayor si Kapitan Henry Tumlos layo ang abanse niya sa kay Toto Steve Borda Contreras sa pagka-vice mayor mulang dira kay man ang vice mayor iya ni Tumlos amo ang nang hindi niya ka partido si Oquendo Ferne. Lapit ang ilang 200 ang abanse ni Ferne Oquendo sa kay Rostico Ortiz. Sa banwa naman sang Dumalag, no? Mga Dumalag, mga Castro man dira ang nagadominar ti sa banwa sang Dumalag daog ang si Coco Castro, no? Layo ang abanse niya sa kay Vice Mayor Budong Fermalino. Sa pagka-Vice Mayor daog sa Dumalag amo si Udoy Castro. So Castro ang tandem dira sa Dumalag. Sa may banwa naman iya sang wala no nga namitlangan naton banwa sang banwa sang Panay. Sa Panay mainit man diri ang politika Bombo Radio Western Visayas. Daog si Toto Vic Bermejo nagapanumbalik dating nga mayor subong nagapanumbalik sa pagka-mayor sa banwa sang Panay kag iyang vice mayor si Ami Bermejo man, no? Lain niya nga partido ang nagdaog so Bermejo. Usually mga partido ang nagdaog diri kag mambal naton nga laban nagdaog diri ang mga partido Lakas Coalition sang Lakas CMD Liberal Party kag madamo man diri sa amon sa Rojas City kag sa Capiz nga wala makalusot ang PDP laban kon mga team pulahan. May aran na Bombolinsi sa mga nagpabutyag sang na mga nagconsid na nagpabutyag sa ilang kapaslawan kangay lang gani si Vice Mayoralty candidate si City Councilor Jericho Angelino nga nagpabutyag na sa iyang Facebook nga nagpasalamat siya sa nagsuporta sa iyang kandidatura sa pagkabisi alkalde nga wala gid gani magdaog sa maayon si Attorney Atlas Catalan kagabi man to nagpahayag man siya sang iyang pagpasalamat kag ginarespeto niya ang desisyon sa mga taga maayon. Kag iban pa diri ang mga board members nagpabutyag naman nagconcede na nga baton na nga wagi sila madala kag sa masunod nga mga eleksyon diri sa amon sa Capiz. Amo lang na so far ang mga balita diri sa amon nga syudad nga bugas nga probinsya sa Capiz. Balik sa imo Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bomborita Bombo Radio Rojas sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Good morning Bombo Radio Western Visayas. Bombolinsi ang sa amon man diri sa probinsya sang Aklan, banwa sang Kalibo kag banwa sang Malay kung hindi dito ang aton isla sang Boracay tidre sa amon sa probinsya sang Aklan ang partial kag unofficial kag latest update naton subong aga ang nagapanguna diri sa amon sa Aklan sa pagka-gobernador ang bata sang presente nga gobernador namon sa kay kag mayor sa banwa sang Malay banwa sang Ibahay kay Joanne Miraflores mo ning nagapanguna sa pagka-gobernador nga may ara nga 196,390 nga boto partial kag unofficial
kag nagapang duha ang ini nga si dati anay mayor man diri sa Kalibo, si William Latsika nga may ara lang nga 111,833 kag ginasundan sang duha ka mga independent nga 2,000 kag 900 lang ang boto sang isa man. So sa pagka-gobernador man diri, nagapanguna diri sa amon si Presidente Mansubong nga Vice Governor nga si Attorney Boy Mijares Quimpo nga may ara nga 143,443 kag ginasundan ina ni Jonathan Cabrera no nga may 91,947 kag ni Attorney Noli Sudusta nga may 59,642 ti konantawon sa pagka-gobernador kag vice-gobernador diri sa amon sa Aklan pareho nga sa kuan no sa isa ka partido ang nagapanguna ang Bombo Radio Western Visayas. Sa pagka-mayor man diri sa amon sa banwasang Kalibo, so far subong aga ang latest namon nga update nagapanguna ang si board member Juris Bautista Socro kay board member ina sang first district nagdesider nga madalagan sa pagka-mayor diri sa Kalibo, dati man nga konsihal sang Kalibo before nag-board member, magadalagan sa ang pagka-mayor, siyang nagapunguna subong no diri sa Kalibo nga may ara nga 25,907 kag ang presente nga mayor no si Engineer Emerson Latsika nga may ara lang nga 18,968 no. Kag sa pagka Vice Mayor diri sa Kalibo, ang presente nga Vice Mayor ang sagyapon nagapanguna nga may ara nga 25,788 kag ang masunod si Greg Malapad nga may ara lang nga 16,783 ti pareho man nga sang partido ang nagapanguna diri sa amon sa banwasang Kalibo. Kag diri sa banwa man sang Malay kon sa diin dira ang Boracay, ang presente nga mayor nga si Toto Fromy Bautista ang nagapanguna sa gyapon nga may ara nga 16,134 nga mga boto. 16,134 nga mga boto kag ginasundan ni Hector Casidsid kapitana no may ara nga 10,134 kag ginasundan ni Marilyn Villareses nga may ara nga 5,637. Sa pagka-Vice Mayor sa Banwasang Malay, ang presente man nga Vice Mayor nga si Nino Kawaling nagapanguna nga may ara nga 19,053 kag ginasundan ni Abraham Swalog nga may ara lang nga 11,252. Amo na ang mga nagapanguna diri sa amon, ang may mga banwa nga pait-pait daw tig 3 kagatos, 5 kagatos kag 1,000 lang abante, like sa Banwasang New Washington, Banwasang Banga, kag dito sa Banwasang Makato. Amo nang ginatutukan namon kay sa kada minutos nagadugang ang boto naton. Ang mga resulta bla ti ginatutukan naton nila. Pero so para kagapon, May 9, wala man sang any toward incident nga nagluntad dire, peaceful ang ginpatayon nga eleksyon although may ara nga mga VCM nga nagaka-aberya, pero at least nasusolusyonan sang amon nga Comelec Aklan. Amo lang ni so far, diri sa amon ang mga nagapuna nga balita Bombo Radio Western Visayas. Back to you, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Leonard, Bombo Radio Kalibo sa amon diri ang mga nagapanguna nga balita sa syudad sa Iloilo di sa pagkaalkalde. Amo sa gyapon si incumbent Mayor Jerry Trañas ang nagpangibabaw. Samtang sa pagka-congressman ang incumbent Lone District Representative si Julian Jamjam Baronda, amoya ang nagapanguna. Samtang sa pagka-BC Alkalde, nagapanguna dari amo man ang incumbent Vice Mayor nga si Jeffrey Ganzon. Sa nakasulod sa top 12 sa pagkakonsihal, amo sa Attorney Sedfrey Cabaluna dari sa may bahing sa syudad sa Iloilo, bag-o niya nga konsihal nga magapungko dari sa amon ginasundan ni Miguel Trañas, bag-o man ini siya anak ni incumbent Mayor Jerry Trañas. Nagapangatlo, Councilor Alan Zaldivar, Councilor Francis Grace Parcon, ang nagapanglima si Dr. Nick Baronda, amo ni siya yung amay naman ni Iloilo City Lone District Representative Jamjam Baronda, tibag oman ini nga konsehal. Araman si Councilor Rodolph Ganzon, Attorney Rex Tarabia, bag oman ini nga konsehal.
Councilor Candice Tupas, ang Johnny Young, bago manining ang konsehala, Councilor Romel Doron, Councilor Eli Estante Jr., kag si Laridel Nava. Sa probinsya sang Iloilo, liwat man din rin ang pangibabaw si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Samtang ang sa pagka-vice gobernador, amo naman niya si Tingting Garin, kay ti wala man ni siya sang kasumpong. Sa 1st District of Iloilo, sa pagka-kongresista, nagapanguna diri si Representative Janet Garina. Nagapanguna man sa pagka-board member, amoya sandaya board members Val Sirag kag Carmelo Noche. Sa mga alkalde sa 1st District sa Gimbal, naaradra si Jennifer Garin Colada, sa Banwasang Igbaras si Juvic Escorpion kung saan nalutos niya ini ang incumbent mayor sang Banwasang Igbaras. Sa Miagao, amo si Richard Garin, sa Oton, Sofronio Fusen Jr., nalutos na ni ang bana sang incumbent man nga mayor dra sa may Banwasang Oton. Sa San Joaquin, si Ninfa Garin, sa Tigbawan si Nene Teruel, sa Tubungan si Rocket Taksagon. Sa 2nd District naman, sa pagkakongresista si Representative Mike Goriseta, sa board members araman si Jul Mondehar kag si board member Rolito Kahilig. Sa pagkaalkalde sa 2nd District, si Kenneth Alfeche sa Banwasang Alimudjan, si Junjun Hain sa Banwasang Leganes, si Malin Cabana sa Banwasang Leon, si Lisel Mondehar Sevilla sa New Lucena, si Luigi Goriseta sa Pavia, Marina Goriseta sa San Miguel, Santa Barbara si Denny Superficial, nalutos ni ang incumbent mayor sang Santa Barbara. Samtang sa Zaraga si Joe Felsol de Villa nga amo subong ang incumbent vice mayor. Sa 3rd District sa pagkakongresista, nagapanguna Representative Lawrence Defensor. Sa pagka-board member, yara dira si board member Matt Palabrica kag board member Jason Gonzales. Sa mga alkalde naman sa 3rd District sa Badyangan, wala man ni kasumpong si Attorney Suzette Mamon. Sa Banwasang Bingawan, nagapanguna si Mark Palabrica, sa Kabatuan si Doc Boboy Pueyo, sa Banwasang Kalinog si Iko Calvo, ang incumbent mayor mandira. Sa Banwasang Haniway, Paulino Parian, Banwasang Lambunaw, Raynor Gonzales, sa Maasin Ansing Amboy, sa Banwasang Mina si Lydia Grabato, sa Banwasang Pototan si Adi Lazaro. Sa 4th District of Iloilo, sa pagkakongresista si Dr. Ferge Biron, sa pagka-board member si board member Domingo Oso, sa pagka-board member pagid si Rolly Distura, kag sa mga alkalde naton sa Banwasang Anilaw, si Lian Dibuque, sa Banate si Junjun Gonzales, sa Barotac Nuevo si BP Biron, sa Banwasang Dingle si Rufino Palabrica III, sa Banwasang Dueña si Robert Martin Pama, sa Banwasang Dumanga si Toto BJ Biron, sa Banwasang San Enrique si Trixie Fernandez, sa Pasig City si Stephen Palmares. Sa 5th District of Iloilo, sa pagkakongresista ng ibabaw, si Boboy Tupas nga among incumbent congressman dira subong, nakasumpong niya ini amo man ang iya nga utod. Sa pagka-board member, nagapanguna si Binky Tupas, kag board member Carol Espinosa Diaz. Sa pagka-alkalde naman sa 5th District, sa Banwasang Ahoy, nagapanguna si Jet Rojas, sa Banwasang Balasan si Pilo Ganzon, sa Barotac Viejo si Bongbong Tupas, sa Batad si Elvira Alarcon, sa Banwasang Carles si Sigfredo Bitita, sa Concepcion si Villanueva Millard. Nakasumpong niya sini amo ang incumbent mayor sang Concepcion, Iloilo. Sa Estancia si Chick Mosqueda, sa Banwasang Lemery si Oscar Villegas Jr. ang incumbent man nga mayor. Sa San Dionisio si John Bahada, sa San Rafael si Bert Belieza, samtang sa Banwasang Sara si Mayor John Aying ang incumbent man nga alkalde. Di sa amon dari may mga bag-os na nasilingko na, may mga bag-ohanon nga mga opisyal dari nga magapungko on a certain position. Dira sa may bahin sa Bombo Radio Western Visayas, sa Bacolod, sino dira ang bag-o nga mga opisyal dira sa inyo, Bombo Radio Bacolod? Ang amon diri daw halos ang isa lang diri no sa may syudad sang Silay no ang nagabago ang city mayor, pero diri sa kabugusan nga distrito sang probinsya sang Negros Occidental ang nagapanguna iya sa 5th District. Amuning si Dino Yulo, sa kuha naman niya sa 1st District si Valmayor, samtang sa
second district nagapanguna diri amo si 3rd Marañon kag sa 4th district naman si Juliet Ferrer. Bali mga wala ni mga kasumpong sa 4th district kag si second kag subong man sa 2nd district, no, kag subong man ang sa 6th district way man sa kasumpong si Mercedes Alvarez, no. Kag sa 3rd district amo ni ang pagsumpungan ay ni Benitez kag ni Ferrares, pero nagapanguna si Kiko Benitez, incumbent ini siya nga may ara na sa subong sa 204,301 votes, samtang ang iyang kasumpong nakakuha ginamang sang 16,967 votes, no. So amo ni nga daw hindi masyado kasadya diya sa probinsya sa Negros Occidental kay sa bahin sa mga representatives daw halos ang tanan nga mga distrito wala sang pangontra. Bombo Radio Iloilo. Tiya mo man diri sa amon kalabanan man diri sa mga nagapadalagan wala man sang kontra. Mas maayo kung tani nga sa masunod man nga eleksyon may pilian man niya ang aton nga mga pumuluyo. Makaharamot lang diri kay ti damo ganing naga-question no sa pagka-senador kay tiyamakon mo ang aktor kay bag-o lamang bala nga nagapadalagan si Mr. Robin Padilla ba nagapanguna number 1 sa pagka-senador. Yan balon tala ning iban nga sa masunod nga magapadalagan sa ila makantaman sila asang Wonderful Tonight. Sige, alang-alang na gid ang akon nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo. Okay, sige, salamat gid Bombo Radio Western Visayas. Ayo, oti ko magamuna makantahan taman na Bombo Radio Wonderful Tonight. It's late in the evening. Una siya, no? Ayo, pero anyway, sige lang, kung artista man o kung ano man nga profesyon, Robin Padilla man na siya, o kung si Lito Lapid man, si Lito Lapid, gani nag-senador man. Yang nga kung sa bagay, si Lito Lapid, lala pagid banwa. Dumduman nyo si Senador Lito Lapid. Oh, nga hindi ganit niya kabalo mag-English na ganyan si Lito Lapid mo. Kaya ano man lang to, si Lito Lapid, bala daw mo. Ano to siya man daw, way to sa Katapa College, no? Nagsenador. Tiyan mo na. Kag ti subong si Robin Padilla naman, tistingan ta si Robin Padilla. Kay amo na yang pili sa nga katawhan, ano pang mahimo naton kay amo na ang napusuan sa nga mayoridad sa nga katawhan sa nga pungsod Pilipinas. Imagine mo ara sa number 1 si Robin Padilla, the bad boy of the Philippine cinema. Kasadyan yo. Ako niya, makakuha na lang kuya. No, bisan ano pa bisan sino pa man pungko si Robin Padilla man, Bongbong Marcos man na magpresidente, Leni Robredo. Balik magyapo kita sa realidad nga matrabaho kita, ya kuya makakuha lang ko, maluto lang ko sang sultid kaya mamaligya sa merkado. Solve na kuya, no? Solve na kuya mangita lang sa aton nga palang abuyan. Wala na kita manuwa sa nagakigong oras diri sa aton na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Reports First Edition. Ubdanay kita karon sa palatuntunan Bombohanay sa Udto. Upod sa gapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta radyo, Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia,
Gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sa good malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia,
Gani ari ang matip sa gudmalikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kun 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 9 minutos na nakalipas sa takla 6 saga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Maayong aga, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos sa kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o, mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Martes, petsa 10 na kita karon sa bulan sang Mayo 2022. Una kita mga kabombo sa aton si top story of the day. Anay Senador Bongbong Marcos abanse na sa masobra 15 milyones ka boto bato kay VP Leni Robredo. Sa aton si balita lokal, former Congressman Albi Benitez ginalantaw na nga masunod nga alkalde sa syudad sang Bacolod. Mayor Bing Leonardia nakabaton sa impormasyon nga may nagpasulod sang makina sa Bacolod nga sarang makamanipulate sa resulta sa eleksyon. Samtang Comelec Bacolod nagsabat sa mga aligasyon ni Mayor Leonardia. Governor Bong Lacson, sure winner na sa gubernatorial race. Nagpasalamat sa mga negrensi sa padayon nga suporta. Samtang Mayor Pedro Zayco sang Kabangkalan mahimo nga mapierde sang kasumpong nga si Benji Miranda.
Sa aton balita national, Bongbong Marcos aminado nga wala pa natapos ang isipay sang boto, nagpanawagan nga magbantay. Mga supporters ni Bongbong Marcos nagtipon sa tubang sa headquarters sa EDSA agud magkalipay sa ginapaabot nga kadalagaan. Samtang Vice President Leni Robredo nagpasalamat sa mga supporters, nagpanawagan man nga respetuhon ang desisyon sang mga botante. Senator Kiko Pangilinan aminado nga wala pa natapos ang ila mga ulubrahon. Balita International, UN Human Rights Council may special session sa Webes agud i-address ang ilaligar Russian human rights violations. Prime Minister ng Sri Lanka nagpanaog na sa pwesto. Balita naman sa negosyo, presyo sa diesel kag gasolina nagsaka sang 4 pesos subong nga aga. Balita sa inampang, Mexican boxer nga si Canelo Alvarez nangangkat sang rematch matapos nga siya ang nalutos ni Dmitry Bivol sang Russia. Sa Balita Entertainment, aktor nga si Arjo Ataide ginalantaw nga maging first time congressman. Sa balitang espesyal, bangkay sa babae nga igalubong na sa Peru, hinali nga nabuhi. Amo yan tumakabombo aton si mga headlines. Kakaroon, lito kita sa mga detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita upod sa inyo sini nga mga tagbalita. Bombo Franz Sandro Burgos. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita mga kabombo sa aton sini top story of the day. Masobra katunga ang abanse ni presidential aspirant former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag Vice President Leni Robredo sa parsal ang sumuman unofficial tally sang Commission on Elections. As of 4:30 a.m., si Marcos sa mayara sang 30,015,540 votes. Masobra katunga ang abanse sini kay Robredo nga may 14,309,524 votes. Nagapangatlo si Senator Manny Pacquiao nga may 3,412,075 votes. Ikaapat si Manila Mayor Isko Moreno nga may 1,830,044. Ikalima naman si Senator Ping Lacson nga may 860,012 votes. Si Faisal Mangundato naman ang pang-anom nga may 226,623 votes. Samtay kapito si Ernie Abella nga may 107,848. Ikawalo si Leody de Guzman nga may 88,450 votes. Ikasyam si Norberto Gonzales nga may 84,752 votes. Ikanabulo si Jose Montemayor nga may 54,475 votes. Samtang ako naman ang abanse ni Davao City Mayor Sara Duterte kay Senator Kiko Pangilinan sa Vice Presidential race. Si Duterte ang may 30,310,743 votes. Samtang si Pangilinan ang may 8,917,499 votes. Si Senate President Tito Soto III ang may 7,969,127 votes. Samtang si Dr. Willie Ong ang may 1,794,371. Nagapanglima si Lito Atienza nga may 254,125 votes. Ikaanom si Manny Lopez nga may 148,311. Ikapito ini si Walden Bello nga may 94,996 votes. Samtang yara naman sa ikawalo si Carlos Serapio nga may 85,164 votes. Si Rezelito David ang nakaagom sang 52,688 votes. Sa senatorial race as of 4 a.m. o kung alas 4 ang tak na siningaga, nagapanguna si Robin Padilla nga may 25,361,216 votes. Ginsundan ni Lori Legarda nga may 23,207,423 votes. Rafi Tulfo nga may 22,426,200 votes. Wayne Gatchalian nga may 19,743,626 votes. Ikalima si Cheese Escudero nga may 19,443,657 votes. Pang-anom si Mark Villar nga may 18,542,684 votes. Ikapito si Alan Peter Cayetano nga may 18,460,273 votes. Inasundan ni Mig Zubiri nga may 17,947,438 votes. Ikasyam si Joel Villanueva nga may 17,758,750.
Kag ikanapulo si JV Ejercito nga may 15,193,593 votes. Yara sa 11th spot si Risa Ontiveros nga nakakuha ng boto nga 14,841,970 votes. Kang ika-12 si Jingo Estrada nga may 14,462,892 votes. Sa kaangot nga balita, nagapati si Governor Eugenio Sibong Lacson ng pagpanguna ni former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa partial kag unofficial results ng 2022 national kag local elections. Ang nagapakita lamang insakto ang nagagawa sa mga surveys. As of 4 a.m., si Marcos sa may arasang 29,881,544 ka mga boto samtang ang kasumpong sining si Vice President Leni Robredo ang may arasang 14,252,576 ka mga boto. Aminado si Lacson nga dako ang abansi ni Marcos kay Robredo nga mong iya ginasuportahan kag madamo ang nagasiling nga game over na. Sunod sa gobernador, kung ano ang luyag sang majority, ila ini pagarespetuhon na. Giduga man sini nga bilang kabahin sang elected kag re-elected officials. Ila lamang pagahimuon ang ila kaugalingon nga mga trabaho. Sa ila ako nga magtrabaho sa ila tagsa-tagsa ka mga local government units. Sunod sa iya, magtrabaho lamang sila para sa maayong nga governance. Din man ining LGU nagaserbisyo. Many are now already are saying na, it's game over, no? So, what's important lang kung ano ang gusto sang majority, then we will have to respect that. On the part naman of the elected or re-elected officials, dapat we just do our own work. Nabatian si Negros Occidental Governor Eugenio Sibong Lacson. Philippine Standard Time, 16 minutos na lagalipas sa takna alas 6 aga mga kabombo. Kagkaroon, detalye na sa ato nagapanguna ng mga balita lokal, nagapanguna sa partial and unofficial tallies sa Commission on Elections sa CONCOMELEC si Albi Benitez sa pagkaalkalde sa syudad sang Bacolod. As of 4:30 a.m., si Benitez nga may nakakuha sang 162,724 votes, samtang akasumpong sini nga si incumbent Bacolod City Mayor Evelio Bing Nerdia ang mayara sang 101,384 votes. Ang abanse naman sa pagka-vice alkalde ining si Elsin Familiaran na may 121,765 votes. Nagapangaduwa si Cesar Distrito nga may 97,715 votes. Kang nagapatlo si Wilson Gamboa Jr. nga may 30,219 votes. Sa House of Representatives, malapit 10,000 ang abanse ni Congressman Greg Gasataya sa pinakamalapit sini nga kasumpong si Dan Atayde. As of 4 a.m., si Gasataya mayara sang 175,558 votes. Samtang si Atayde ay may 75,940 votes. Malayo naman ang diferensya si katatlo sa pagkakongresista nga si Nonong San Miguel nga may yara sang 821 votes. Ikaapat si Romy Gustilo nga may 697 votes. Kag Willie David nga may 583 votes. Sa pagkakonsihal, nagapanguna si Thady Saison nga nakakuha sang boto nga 127,329. Nagapangadua si Israel Salanga nga may 116,279 votes. Ginsunda ni Cindy Rojas nga may 115,778 votes. Ang nga may 110,425 votes. Al Espino nga may 108,900 votes. Ikaanom si Vladi Gonzales nga may 106,961 votes. Ikapito si Renecito Lovero nga may 106,759 votes. Ikawalo si Jason Villarosa nga may 105,998 votes. Ginasundan kung nagasunod si Calao Pontevilla nga nakakuha naman sa boto nga 102,872. Samtay ka napulo naman si Simple Distrito nga may boto nga 101,310. Ika-11 si Cecilia Flor nga nakakuha sang 98,111. Kay ika-12 si Pao Z nga may 93,573 votes. Ginaligari Bacolod City Mayor Evelio Bing Lunardia nga may isa ka prominente nga persona nga nagpahayag nga may nagsulod nga mga machines sa syudad nga sarawang ka-manipulate sang resulta sang eleksyon. Iningit pahayag ni Lunardia matapos ang iya pagbutara sa Education and Training Center School on ETCS 3 kahapon. Sunod riya, ang perasoon na nga naghatag sa iya sang impormasyon ang ginrespeto nga tawo o kung marespetado nga tawo
kag ini ang hindi man mahiling maglahog kun sa ining naghatag mismo sa nga partikular nga barangay kun sa nagsulod ang ginaligar nga makaduluda nga mga computers. Galoy naman ini nga nagkoordinar sa punong barangay bangod ining makaalarma sa sa alkalde. Ginpahig pa ni Leonardia nga in kaso mapamatudan. Galoy man ini nga magka-contact sa kapulisan kun kinahanglanon. Panumdum sa alkalde nga mangin mabinantayon sa eleksyon bangod diri nakasandig ang futuro sa syudad sa Bacolod. Ang nag-release sa ako, na dako nga tao. Ang iya lang yung words sa ako, may mga computer ko na mga tao. Ang computer nga na, pwede maka-apekto sa mga machine. Ama mo na ang istorya. Of course, we got alarm. Ama na nga din tawagan kong kapitan because may specific sila nga lugar in point out. Nabat na pahig ni incumbent Bacolod City Mayor Villubing Leonardia. Yun pahig naman ni Bacolod City Election Officer Attorney Revo Sorbeto nga wala ini nakabaton sang impormasyon na tuhoy sa pagsulod sa nasambit ng mga machines. Patag sining mga komentar lang ini kung may ara na sa mga mabaton nga impormasyon. Kag may magagwa nga witness nga nakakita kang gindala sa barangay ang nasambit ng mga computers. Question man sini kung para sa din ang ginaligar nga computer. Bango nagapati si Sorbito nga hindi sarang mahilaptan ang resulta nga ginapagwa sa mga vote counting machines o kon VCMs. Aminado naman ini nga natural lang ang aktwasyon o kung ang aktwasyon ni Mayor Bing. Bangod bilang kandidato nagahalong ini ilabis na sa mga nagakabatong impormasyon nga mahimo makaapekto sa iya pagpapili. Panawagan naman ni Sorbito sa mga pumuloy nga hindi gila magpati sa mga kutso-kutso. Pathag sang election officer nga sang Holy Week pa lang napadala na ang mga makinarya para sa eleksyon kagang nagaisahanon nga forwarder amo ang F2 Logistics. Tingob naman sunod diri ang pag-abot sa mga ballot boxers o kon ballot boxes, VCMs, kagiban pang mga election paraphernalias. Samtang pasalig pa ni Sorbito nga wala sang iban nga maka-access sa mga gamit magluwas sa F2 Logistics. Wala naman sunod diri sang additional nga mga machines nga ginpalagas sang F2 Logistics nga may kangtanan sa eleksyon. Angot sa technical issues, patag ni Sorbito nga hindi kabahin sa chain of command sini ang COMELEC. Bangod sini mga DESO technical support staff ang nagadiretsos na sa mga sa national nga may kangtanan sa technical issues. Wala na nagdangop sa COMELEC offices. Sunod riya, bisan siya nga election officer ang hindi makadesisyon na tuloy sa pagbaylo sang contingency machine. Pasalig naman sini nga may mga protocols nga ginasunod ang mga DESOTEC sa kung ano ang himuon in kaso may problema ang VCMs. May witness kid nga nakita na may nagpasulod computer sa barangay. The second question is for what purpose? And the third question is a question whether or not it can alter the results of the elections. Ako siguro I would say na hindi na matabo. I also believe na si Mayor Bing gambala na niya based man sa information niya which as a candidate he would not take that information lightly. But I advise the public at mga listeners nga hindi ta na ipagpatihan kay kung sa pabla kutso na ito wala ta ebidensya. Nabate ng pahayag ni Bacolod City Election Officer Attorney Revo Sorbito. Samtang nagapasalamat naman si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson sa ilang mga supporters ni Vice Governor Jeffrey Ferrer sa positibo nga resulta sa partial and unofficial results sa 2022 elections. As of 4 a.m., si Governor Lacson ang nakaagom sang 915,333 votes kag malayo sa iya kasumpo nga si Juan Orola Jr. nga may 56,460 votes kag Maria Socorro Sibulan nga may 16,118 votes. Si Ferrer ang nagapanguna man sa pagka-vice-gobernador bangod sa naangkon sini nga 801,300 votes samtang kasumpong sini nga si John Rui Gargarita ang mayara sang 68,855 votes. Sa interview sang Bombo Radyo sa kay Governor Lacson, ipag sini nga pisar nga wala pa natapos ang pag-inisipay, makitaan nga malayo na ang diferensya. Gani nagapasalamat ini sa nagsalig sa ila kag ila padayuno ng ila sini serbisyo agud nga mabuligan ang mga pumuluyo. Ginakabig sini nga encouraging ang resulta ka makatagin sa ila sang motibasyon. Sunod diri bentaha sa isa ka incumbent nga opisyal amo nga pamilyar na ang mga pumuloy sa ila. Apang sunod diri magluwas sa familiarity kung wala sa maayo nga performance hindi gihapon pwede. Indugang man sini nga ginabasihan ang mga incumbent kung ano ang ilang nangin performance sang pandemic kag resulta sa eleksyon ang nagapakita lamang nga kontento ang publiko sa ila pagpamuno. Ginalauman naman sa gobernador nga mas mapasanyog pa ang turismo kag mga investments nagikan sa pribadong sektor sa pagpadayon sa ila sini administrasyon. Very encouraging gid ang resulta and
great motivator, no, sa padayon na serbisyo para sa Negrense. Pero I think the numbers will show na though mabudlay na siguro ma-reach, no? But of course, although this is partial and unofficial, pretty sure na it's very close to the official results. Ang kabahay naman sa pagpahig ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Locson. Samahin sa mga kongresista sa 5th District as of 4 a.m. Nagapanguna si Dino Yulo nga may 116.24 votes. Nagapangduwa si Marilu Arroyo nga may 74,435. Kagay katatlo si Cap Macoy Havilosa nga may 21,897 ka mga boto. Sa 1st District, ang wala kasumpong nga si Gingo Valmayor ang may 118,936 votes. Sa 4th District, wala man sang kasumpong si Juliet Marie Ferreira nga may 140,012. Sa 2nd District, si 3rd Baranyona ang may arasan nga 112,350 ka mga votes. Sa 6th District, si Mercedes Alvarez ang may arasang 161,106 votes. Sa 3rd District, nagapanguna si Kiko Benitez nga may 202,634 ka mga votes. Samtang 16,770 votes naman ang nakuha ni Toto Bernard Ferrares nga kasumpong sini. Sa 5th District, nagapanguna si Doc Rita Gatuslao nga may 84,517 ka mga votes. Nagapangadua si Anton Oxeo nga may 63,194 ka mga votes. Ikatatlo si Hernani Manuel Gatuslao nga nakakuha sa boto nga 51,124. Sa 1st District, nagapanguna si Momoy Divulgado nga may 103,320 ka mga votes. Kag mas mataas ang mga sang sa kasumpong sini nga si Araceli Somoza nga may 80,027 ka mga votes. Sa 4th District, nagapanguna si Joven Alfonso nga may 100,960 ka mga votes. Ginsundan ni Andrew Martin Torres nga may 88,024 ka mga votes. Si Cleo Gaudete nga may 39,770 ka mga votes. Sa 2nd District, nagapanguna si Paul Guanzon nga may 80,073 ka mga votes. Samtang si Jongben Merhan ang may arasang 74,925 ka mga votes. Sa 6th District, 112,005 votes ang nakuha ni Jeffrey Tobola. Samtang 93,571 naman kay Macho Alonso. Sa 3rd District, leading si Manman Ko nga may 139,146 votes. Ginasundan ini ni Andrew Montelibano nga may 117,975 ka mga votes. Ikatatlo si Antonio Barello nga may 22,593 ka mga votes. Kag Tukoy Oceda nga may arasang 4,730 ka mga votes. Samtang as of 4 a.m., dikit sa gyapon ang boto sa duha ka magkasumpong sa pagkaalkalde sa syudad sang Kabangkalan. Ang nagapanguna sa 93.38% sang election return sa syudad amo si Benji Miranda nga nakaganar sang 34,607 votes. Samtang nagalagas naman diri si incumbent Mayor Pedro Zaico Jr. nga mayara sang 33,875 ka mga boto. Malayo naman ang diferensya sa duha ka mayoralty candidate nga sa ni Joseph Lopez nga mayara sang 1,005 votes kag James Gingos nga nakaangko naman sang 630 ka mga boto. Sa pagka-vice-alkalde, nagpanguna naman si Mig Zaico nga nakaganar sang 35,569 votes kag ini ang ginsundan sang 24,418 votes nga nakuha naman ni Raul Rivera. Samtang ang nakabato naman sang 5,434 votes si Joel Tagapan Sr. kag 1,055 votes naman ang kay Freddy de la Torre. Sa 6th District Representative, wala naman sa kasumpong si Mercedes Alvarez nga nakaganar sang 58,399 votes. Nagpanguna naman sa nagapapili para sa sangguniang palalawigan member sa 6th District si Jeffrey Tumula nga may 46,842 votes. Samtang ang kasumpong sini nga si Macho Alonso ang may 39,432 ka mga boto. Sa nagpapili bilang katapo sang sangguniang palusod sa syudad sang Kabangkalan, ang ginapanguna naman ni Roger Regalia, 37,940 votes. Gina Cordova nga nakaangkon sang 36,868 votes. Bandoy Banduho, 35,197 votes. Adolfo Mangaw Jr., 35,151 votes. Gingging Zafra Jr., 34,928 votes. Mr. Wow Ganzon,
32,989 votes. Ray Cordero nga may 32,734 votes. Jose Dumaguete 28,990 votes. Marie Vic Anacan 28,434 votes. Joanne Kagapi nga nakaangkon sang 27,729 votes. Efraim Cordero 27,143 votes. Kag Efren Gaspilio Sr. nga may 24,972 ka mga boto. Nagapangaduwa lamang ang incumbent nga alkalde sang Silay nga si Mark Goles sa partial kag unofficial tallies sang Komisyon ng Elections. As of 4:30 a.m., si Jodette Gallego ang nakakuha ng 37,643 votes. Samtang si Goles ang nakakuha ng boto nga 34,725. Sabi si alkalde, nagapanguna si Tom Ledesma nga may 44,115 votes. Samtang nagapangaduwa si Michael Velez nga may 19,059. Sa sangguniang panglungsod, nagpanguna si Ryan Gamboa nga may 34,946 votes. Noynoy Pinuela nga may boto nga 34,026. Toti Lopez nga may 29,623. Ramon Celebre nga may arasa nga 29,104 ka mga votes. Ikalima si Daryl Hinulan nga may 28,666 votes. Lindon Bernardo nga may arasang 28,208. Mike Maravilla nga may arasang 27,012 votes. Ikawalo si Max Avelona nga may 25,484 votes. Pangsyam si Demis Aplaon nga may arasang 25,384 ka mga votes. Ikanapulo si Alan Duca nga may arasang 24,219 votes. Pang-11 si Enzo Locsin. Kag ikanapulo si Denden Velez nga may arasang 22,176 ka mga boto. Duga nga resulta, nagapanguna naman si incumbent Mayor Ella Garcia sa partial and unofficial tallies ng Commission on Elections sa CONCOMELEC sa Moises Padilla. As of 4:30 a.m. si Garcia ang nakakuha sang 9,890 votes. Ginasundan ini ni Hugo Nazareno nga may 5,942 votes. Kag ni Absolon Alconera Sr. nga may 4,530 votes. Sabi si Alcalde, nagapanguna si Ayn Villaflor nga may 9,296 votes. Nagapangaduwa si Marvin Tan nga may 3,732 ka mga boto. Ginasundan ni John Marian Snook nga may 3,195 ka mga boto. Kag Gigi Gayona nga may 2,030 ka mga boto. Sa saunang panalawigan sa Moises Padilla, nagapanguna naman si Janice Frias nga may 9,213 votes. Nagapangaduwa si Fajardo Mulo nga may 8,632 votes. Nagapangatlo si Bryant Vincent Garcia nga may boto nga 8,491 votes. Si Titi Aurelio kag Unyok Magkirat nga lunsay may 800,317 votes. Ikaanom si Beauty Nazareno nga may 8,159 votes. Ikapito si Dowen Michael Ugatis nga may 8,146 votes. Kag ikawalo si Dimple Bangkaya. Ikasyam si Jose Morito Flores. Ikanapulo si Toto Remo. Ika-11 si Ninette Chupe. Kag ika-12 si Ariel Estos. Philippine Standard Time, 33 minutos na nakalipas sa takna nga alas 6 sa aga mga kabombo. Kag amoy ato ang mga kaundan sa ato nagapangunang nga mga balita. Mainit-init pa nga resulta sa aton sining piniliay. Ang detalye naman sang pila pa kang nagapangunang nga mga balita aton panumbalikan pagkatapos gilamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas Philippine Standard Time, 36 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon, lito na kita sa madetali na sa ato nagapangunang nga Balita National. Apisar nga wala pa natapos sa pag-isip sa mga boto para sa 2022 national and local elections, nagpasalamat na si presidential candidate former Senator Ferdinand Marcos Jr. sa iyang mga supporters. Inikadungan naman sa iya pagpanguna sa partial and unofficial tallies sa Commission on Elections Transparency Server. As of 3 a.m., si Marcos Jr. ang mayara sang 29,000 or 29,446,813 votes. Samtang ang pinakamalapit sini nga kasumpong nga si Vice President Leni Robredo ang mayara sang 14,044,923 votes. Sa Vice Presidential race, ang running mate ni Marcos na si Mayor Sara Duterte ang may 29,690,071 votes. Samtang si Senator Francis Kiko Pangilinan ang may 8,760,197 votes. Sa atubang sa BBM headquarters sa Mandaluyong City sa Lunes sa gabi, inhangkat ni Marcos sa mga Pilipino nga mangin vigilante sa pagbantay sa ila sini nga boto. Sunod diri, apisar nga wala pa natapos ang pag-inisipay, hindi makaulat ay pagpasalamat sa tanan nga pagbulig, kag nagbulig, kag nakigbahin sa ila sini nga ginapakigbato. Sunod sa kay Bongbong Marcos, madamo sa mga grupo, volunteers, ka political leaders ang nagbulig sa iya kandidatura. Sunod diri, ang nasabit nga mga individual ka grupo ang nagpati sa ila mensahe sa pag-isa, ang centerpiece ng kampanya sa BBM Sara Unit Team. Sa lahat ng sumapi sa aming ipinaglaban, sa inyong sakripisyo, sa inyong trabaho, at sa binigay ninyo sa amin ng oras, nakakayahan, ng sipag. Ang mga ganitong klaseng pagkagawa, any endeavor as large as this, does not involve one person. It involves very, very many people working in very, very many different ways. And to all of them, I thank you. And let us keep watch on the vote. Kung tayo'y pala rin, ay aasahan ko na yung inyong tulong ay hindi magsawa, ang inyong tiwala ay hindi magsawa. At dahil ay marami po tayong gagawin dito sa ating hinaharap. Ang kabahin naman sa mensahe ni Presidential Aspirant former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nagtipo ng mga supporters ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sang Martes ang aga sa atubang siya campaign headquarters sa EDSA sa Mandaluyong. Agad ni celebrar ang pagpanguna sa partial kag unofficial tally sa 2022 elections. Ang mga supporters na nag-occupy sa pila ka mga lanes sa EDSA southbound.
Suno sa mga iniya, silang nagmagahulat of early hours agud formal nga mag-greet ang presidential candidate. Ginako ni Marcos nga ang pag-isip sa mga boto ang wala pa natapos sa pangindi na makahulat ang iya pagpasalamat. Samtang nagtipo naman ng mga supporter ni Vice President Leni Robredo sa Plaza Rizal, Naga City agud magpatigayon sa prayer rally. Ang mga supporters ang nag-offer sang pagpangamuyo kag nagsindi sang kandila para sa Vice Presidente. Ilaman ginchant ang pangalan ni Robredo samtang gina-wave ang flag sang pungsod. Sunod sa mga supporters, tinutuyo sa pagtililipon ang mapamatud-an nga sila ang padayon nga magsuporta kay Robredo kag nagalaom nga maggalain ng paang resulta. Samtang pagwa naman sa mensahe si Vice President Leni Robredo kanungan sang pagwa sang partial and unofficial results ng 2022 elections. Nagpasalamat si Robredo sa mga supporters ni. Agin payag nga wala lamang ini nanugunan kundi dismayado labi na gid nga madamo sa mga irregularidad. Sunod sa iya palangga sa tanan ang pungsod. Apang ini dapat ini mangin ugat sang pagpugtak-pugtak sa mga Pilipino. Daw kaangay naman nga ginabato na sini ang resulta bangon sunod diri nagaatag na ang tingog sa mga pumuluyo kag kinahanglan nila nga pamatian ang ini nga tingog. Sunod sa Vice Presidente bangon sa bulig sa mga supporters ni masami nga nagalapaw ang pagkaon kag tubig sa ila sini pagtilipon-tipon. Induga man sini nga ginpakita nila ang demokrasya hindi lamang paagi sa pagboto kundi sa pagpalangga man sa kaangay nila nga Filipino. Sunod sa kay Robredo makabig lamang nga kalutusan ang kampanya kung panugutan nila nga madula ang ila sini nga ginupdan. Sunod sa iya hindi kanugon kag wala pa sila natapos kundi nagasugod pagid lamang. May dalan nga nagabukas kag wala ini nagasirado sa pagsira sang mga voting precincts. Ang nagbuklat hindi na ang piyong pasuno sa iya kag hindi dapat nga pagpanugutan nga magtulog ang paglaom nga nagbugtaw. Ukon magapadayon man iya sini nga matikang agod pa sa nyugon ang kabuhi sa mga yara sa idalom. Sunod sa iya kinahanglanon sa pungsod ang padayon nga pagpakigbahin sa mga pumuluyo hindi lamang sa eleksyon kundi sa pagduso sa kinabatarong kag dignidad sa mga Filipino sa masunod nga tuig. Nagpanugyan man ini nga hindi magbuya padayon nga magtindog kag tindugan ang kamaturan. Ang mga pumuluyo amo ang nagapamuno sunod kay Robredo kag siya ang nagasunod gid lamang. Patuloy tayo magmahal. Maaaring hindi ngayon, maaaring hindi bukas o sa makalawa o sa susunod na taon. Pero may liwanag pa rin nag-aabang. Basta tayo magsikap na abutin ito. Wala nang mas lilinaw pang patunay sa naabot natin. Nasa kamay ng karaniwang Pilipino ang tunay na kapangyarihan. Kayo ang totoong namumuno. Sumusunod lang ako. Huwag mapagod. Bukas at magpakailanman, magkakasama ang lahat ng Pilipino. Maraming salamat. Mabuhay ang sambayan ng Pilipino. Ang kabahin sa pagpamamulong-pulong, mensahe ni Vice President Leni Robredo. Nagaisa naman si Vice Presidential Candidate Senator Kiko Pangilinan sa pahay ni Vice President Leni Robredo sa tunga sa pagwa sa partial kag unofficial resulta sa 2022 elections. Sa statement nga ginpagwa ni Pangilinan, ginpahig sini nga wala pa natapos ang paginisipaya. Sunod diri, sa iba nga mga presinto, wala pa natapos ang pagisipay kag may mga pamangkot patuloy sa proseso nga wala pa nasabata. Sunod sa iya, wala pa natapos ang ilang mga ulubrahon. Buwas nga adlaw sunod sa iya, magbugtaw sila kag sa masunod nga mga inadlaw. Pigado gyapon ng mga mangunguma kag mga mangingisda. Hindi sa gyapon makapangista sa ila kaugalingon ng mga baybayon. Kag mga nagapangista kag pagtabugon sa gyapon sang China. Hindi man sunod sa iya mabalik ang ginkawat sang Pharmalia. Padayon pang smuggling sa mga utan. Mataas sa gyapon ang presyo sa pagkaon kag madamo sa gyapon ang gutom. Sunod kay Pangilinan, wala pa natapos ang away kag dala nilang armas sa away para sa buwas. Ang wala sang kaanggid nga ginbugtaw nga krusada. Ang krusada ang voluntarismo kag bayanihan ang ila padayunon. Sunod sa iya, subong kag sa masunod nga mga inadlaw, mas kinahanglanon ang ginbugtaw nga radikal nga pagpalangga para sa mga Pilipino. Dako kag malipayon nga kalayo sa nga pagpalangga ang ila pagasuguran. Sa tanan nga bahin sa Pilipinas, silang nakatanom sa mga binhi sa paglaom nga kinanglan nila ati panon. Magkapadayon sila sa pagpakigbato para sa ilang mga pinalangga. Kaginangkat ang mga pumuluy nga updan sila ni VP Leni. Sa katapusan sa statement, ginpahayag sa senador nga magadaog sa gihapon ng kamatuoran. Makaangkon nila ang bunga bangod wala nagakatulog ang Diyos. Kag magsalig lamang nga sa ulihi ang pagpalangga amo ang magadaog. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga, mga kabombo.
Kag amoyad to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago mainit-init pa nga mabalita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Martes, petsa dias na kita sa bulan sang Mayo 2022. Standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Reports, second edition. Upon naman sa kay Bombo Erlyn Bayonita. Kag sa gyapon ini ang inyong mga tagbalita. Bombo France, Andrew Burgos. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Kag sabay naman sa aton siningan news analysis, nagipadala sa aton maukod nga tagpalamati, pagkabasaw ni Bombo Daniel Elecciones, ini ang may tigulo, ginpili nga leader. Ang adlaw sang pagpili natapos na. Respetuhon naton ang buto sang mayoriya. Kung sa aton paglantaw ang napilian hindi angayan naman ini sa paglantaw sang kadamaan. Kabay nga sarang atubangon ang dako nga problema sang aton nasyon. Problema sang pandemya, pagsarurot sang aton ekonomiya. Dako naton nga kautangan. Paglubad sini nga daw hindi naton masarangan. Problema sang droga nga daw wala kasulbaran. West Philippine Sea nga ang China daw iyan na ini ginapanag-iyahan. Kabay nga sang kaitaasan, pagagiyahan, ang masunod nga leader sang pungsod nga ato napilian. Kay kung hinali nga hindi niya ang pungsod matatapan, basi matupa kita sa patod nga kalalatan. Ang ini nga panguna-una ang pananawan ang ginpadala ni Hilario Arevalo sang Barangay Andumanan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 9 minutos ang nabilin antas ang alas 7 saga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Martes petsa 10 sa bulan sang Mayo sa mga tiga 2022.
Ikadwa na nga dawa sa nga Martes sa limang bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mangin nakaupo ng inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita hasta las 7 ang atak na sa mga aga sa pagdulong sa inyo sa nga dugang nga mga balita lokal. Mga nagakalatabo diri sa ato na sa maya syudad sa nga Bacolod na kalakipan na sa maya probinsya sa nga Negros Occidental. Ilabi na sa bago lang nga natapos sa nga eleksyon kahapon kag amo ni nga bentaha because automated na ang sistema sa nga to na sining pinili ay banwa. Nahibaluan na to na dayon kung sino na ang leading sa mga kandidato halina sa local posts pasaka na sa mga nagapapili sa national elective position. Tedere sa ato na sa maya syudad sa nga Bacolod, medyo mahambal na nato na banwa nga safe na nga makakonclude kita nga mag-welcome kita sa nga bag-ong alkalde sa Hunyo 30 kaya tino ka tulot klaro na gini para sa kay incumbent Bacolod City Mayor Evilio Bing Linardia nga makalagas diri sa boto ni former 3rd District Congressman Alfredo Benitez. Kung lantawon naton banwa mas nagdako pagidabiyang banse ni Albi or former Congressman Benitez kung ikumpara sa kay Mayor Leonardia. Mati-check naton na dira sa may area sang NGC kung kamusta na dira because mayara sang ginalauman naton subong aga maproklamar na gimana kung sino nga nagadaog. Sa latest dring unofficial result coming from the media transparency server sang Commission on Elections, si former Congressman Benitez mayara sang 168,761 votes. 168,761 votes. Siya ang abanse sang malapit or masobra 60,000, masobra 60,000. Kung ikumparar dari sa kay Mayor Leonardia, ang mayara sang 105,387 votes. 105,387 votes. I-check na to na big kay Bombo Carla May Defensor. Kung ano na mga giniwas sa dara sa ato ng City Canvassing Center kay hasta kay nasa nga kagahon ng ato sa nga paggabantay. Sa Vice Mayoral race, dako ang abanse ni incumbent Vice Mayor Elcid Familiaran nga mayara sang 126,578 votes. Kung ikumpara diri sa kay former Councilor Cesar Distrito nga mayara sang 101,308 votes. Si Councilor Wilson Gamboa Jr. mayara naman sa 31,337 ka mga boto. So, amo ni ang pagtuto kanaton although may pila pa ka porsyento nga mga boto nga wala pa nakasulod hasta subong. Kahit may pila pa gani diri ka mga presinto nga gulo pa lang sa vote counting machines ang ilayang nga mga balota. Amo nang mga nabato naton nga report. Adaw tiyan ba nga isama na sa mga ginapulaw-pulawan sa mga manunodlo nga nagserbe bilang miyembro sa Electoral Board. Sa aton nga tiglawas sa Kamara de Representantes, kadako sa nga abanse masobra sa 100,000 ang abanse ni incumbent Congressman Greg Gasataya sa kay Dan Atayde. Si Congressman Gasataya meron sang 182,143 ka mga boto. Si Dan Atayde meron sang 78,971. Kamusta nato na dira sa may area sang city canvassing area with Bombo Ann Sindol Sorilia. Bombo Ann, good morning. Come in. Yes, Bombo Erlin, live kita diri sa may Bacolod City Government Center kung sa diin 99.3% na
no. So about to ano na gid man matapos Lapit na na gid gid, no, man, Bombo no. At long Ann. last, grabe Bombo Erlin, di ba? Sugod kagabi, tubtob subong iyang kaagahon, subong nga aga alas 6, no. Kay man kagabi kung manotice naton nagpundo siya sa 90%. And then nag 91% siya. So hinay na siya ang dalagan tubtob sa aga. Pero ano na gid siya Bombo Erlin nang 0.7 na lang ang bilin, no? Ari na gani diring mga putian. Kato ata si Attorney Revo Sorbito bala Bombo Erlin para ma-interview naton siya sa subong iyang aga live diri sa may Bacolod City Government Center kay about to declare na ni para sa aton iyang mga kabombo, no. Tapos na gid man Attorney, maayong aga. Good morning. Ano ba sinisagid sa kusako? Gani, grabe no. So, ipila na ka percent? We're at 99.1. So, tatlo na lang actually ka persinto ginahulata. No? So, ginpakatuan na to gani sa aton nga personnel to personally check sang kuanong sitwasyon. Ako na para makatag man kita estimate kung mga oras gid maasulod ang ilang resulta. And then we can prepare the necessary documents for proclamation sa mga winning candidates. Yes. Grabe. Anong kay Dasig Attorney kagabi, anong ang medyo nagpa-stock siya sa 90, no, percent, doon nag-igod na siya? Well, number one, ang saga factor is because nga unlike sa 2019 nga kadamo sa aton contingency machine, subong nga duha lang gid ang ngatag sa aton. So, why tasang machine nga mabulos right away kung may ka diferensya. So, this really caused the delay sang aton nga results, no. So, makita mo actually almost 90% sang machines na nakatransmit na yun. And uning the rest nga 20 mo yung nagka-problema during the voting hours. Oo. Pero all in all, Attorney, so far so good, no? Why just sa mga major? I think, even if we proclaim this morning, I think this would be, for the record, the fastest na elections natin diri sa Bacolod, no? So, and I'm very happy to be part of it, no? And this is because sa hard work mo sa ating personnel, sang iya ka city treasurer, sang PNP, sang AFP, sa mga teachers of course. No? So, I hope na next election ma-solve ni problema sa technical malfunctions kag mas madasig pagid ang resulta sa elections natin. After this, nalapit na lang gid proclamation. Nakita ko na diring mga obviously no madaog na gid man. Yes, actually they've been calling me since last night no kung mga oras, but of course I cannot give an exact hour, no. Ambal ko lang once we reach 100, I will prepare the necessary documents para ma-proclaim na sila. So now with 99, siguro gamay na lang yung panahon. Kaya hindi man kita ka-prepare reports kung hindi 100%. No? So, pero atong nabili niya pila ka naliwat ka barangay attorney? Tatlo na lang ka-clustered precinct. Clustered precincts. May problem to. Ang problem was yesterday, no nga nagkalabis yung ilang machines nga na-delay. Ang una nag-cause ang delay. So because wala na kita sing contingency machine nga ihatag sa ila, kaya nausaratanan, what they did was, of course, by protocol, nagulat sila matapos ang tupad nila nga presinto maka-election, ginulam nila kagin dito nila gin-feed ang mga ballots. Babuan. Attorney, salamat gid. Thank you gid. Okay, salamat. See you after next election naman. Wala tulog. Wala pa tulog Bombo Erlin si Attorney Sorbito. So, amo ning sitwasyon diri sa may Bacolod City Government Center ang mga about to proclaim ng mga kandidato. Kaya obviously dalaog nang gid man sila like Tadi Saison, amo ni nakitaan ko aga pa diri. No, pero yes, simple distrito. Ko lang nga kamondera karon after sa ngaton na news center. Thank you gid Babuan. Yes. So live diri sa may Bacolod City Government Center para sa The Vote 2022 coverage. Isang Bombo Radyo kag Star FM, ini si Bombo Sindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Maraming salamat kay Bombo Ana Sindol Sorilia. Takbay kita danaya sa aton nga Bombo News Center, Makati para sa Bombo Network News. Itong langis simula ngayong araw. Samantala, ang COMELEC nakapagtala ng 88% of voter turnout para yan sa local absentee voting. Sa international news naman, ang lungsod ng Odessa doon sa bansang Ukraine muli na namang inulan ng bomba mula po naman sa puwersa armada ng bansang Russia. Dagdag pang balita mula sa ibayong dagat ang Russia sa pilitang pinapalaya sa kanilang bansa ang mga Ukrainians ayon yan sa Pentagon.
Sa sports balita naman, women's football team ng Pilipinas matagumpay ang unang sabak nila sa Southeast Asian Games matapos Ilang bansa ang mga Ukrainians ayon yan sa Pentagon. Sa sports balita naman, women's football team ng Pilipinas matagumpay ang unang sabak nila sa Southeast Asian Games matapos tambakan naman ang bansang Cambodia. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buno. Ako naman si Bombel Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Umaabot na ngayon sa 95.3% itong mga nakalap na impormasyon ng KBP Bombo Radio Operations sa Quick Count, 95.3% sa mga election returns. Narito po yung partial unofficial results mula pa ito sa mga aggregated data ng COMELEC na nakarating naman sa tinatawag na transparency server dito po naman sa Mayabagi ng University of Santo Tomas sa lungsod ng Maynila. Ito po yung PPCRV at gina rin itong KBP at nandiyan din yung Bombo Radio Philippines para naman sa Operations Quick Count. At narito po yung partial unofficial results sa pagka-presidente, partial unofficial results. Ito po yung unofficial vote counts. Patuloy pong lumalamang ng husto at malayo ng agwat na ni dating Senador Bongbong Marcos sa pagka-presidente. Sa latest data ngayong umaga lamang, si Bongbong Marcos ay nasa 30,339,026. Ulitin natin ang boto ngayon, unofficial partial vote counts ni dating Senador Bongbong Marcos, nangunguna pa rin 30,339,026. Pangalawa naman itong si Vice President Leni Robredo, meron ng 14,448,183. 14,448,183 para kay Vice President Leni Robredo. Senator Manny Pacquiao nasa pangatlong pwesto, 3,469,950. 3,469,950. Number 4, itong si Mayor Isko Moreno. Ang kanyang boto so far sa partial unofficial vote count, 1,845,344. 1,845,344. Nasa panglimang pwesto, Senator Ping Lacson. Ang kanyang partial unofficial vote count, 866,546. 866,546. Number 6, itong si Mangundato, 233,912. 233,912. Samantala sa partial and official vote count din itong si Ernesto Abella, number 7, 109,287. 109,287. Number 8, itong si Lodi de Guzman. Ang kanyang partial and official vote count, 89,466. 89,466. Number 9, itong si Norberto Gonzales. Ang kanyang partial and official vote count, 85,894. 85,894. At number 10, itong si Dr. Montemayor ay merong 58,153. 58,153. Yan po naman ay sa presidential elections. Madako naman tayo sa unofficial at partial results dito po naman sa pagka-ikalawang Pangulo o Vice Presidente. Patuloy pa rin namamayagpag sa unang pwesto itong si Mayor Sara Duterte Carpio. At lumalayo na siya ng husto, batay po naman dito sa KBP Bombo Radio Operations Quick Count. Partial and official vote count, Mayor Sara Duterte, 30,669,569. Mayor Sara Duterte, 30,669,569. Samantala, nasa ikalawang pwesto naman itong si Senator Kiko Pangilinan, 9,02,563. 9,02,563. Samantala, ikatlong pwesto, itong si Senate President Tito Soto, 8,034,413. 8,034,413. Nasa ikapat na pwesto, Doc Willie Ong, 1,808,424. 1,808,424. Ikalimang pwesto sa pagka-Vice Presidente, partial unofficial vote count, 257,844.
257,844 para naman kay Congressman Lito Atienza. Samantala naman, Manny Lopez, number 6, sa pagka-Vice Presidente, partial unofficial vote count, 150,584. 150,584. Number 7, Walden Bello, 96,198. 96,198. Samantala number 8, ito nga si Rapio ay 86,355, 86,355 at ito nga si David pang-siyam na pwesto 53,452, 53,452. Batay pa rin yan sa partial and official tally na ginaganap naman ng Operations Quick Count ng KBP at Bombo Radio Philippines. Madako naman tayo sa pagka-senador at narito po yung partial and official results. Batay pa rin pula naman sa mga COMELEC data na nakalap. Patuloy pa rin nangunguna at talaga namang namamayagpag ang aktor na si Robin Padilla. Si Padilla ay meron na ngayong 25,558,501. Robin Padilla, 25,558,501 sa partial and official vote count. Samantala, Loren Ligarda pumapangalawa pa rin, 23,351,442. 23,351,442. Pangatlong pwesto, ito nga si Tulfo, 22,567,894. 22,567,894. Gatchalian, pang-apat na pwesto sa partial unofficial vote count ay meron ng 19,862,444. 19,862,446. Samantala, pang-limang pwesto, Escudero, Governor Cheese, 19,558,011. 19,558,011. Samantala, ito nga si Mark Villar, 18,670,560. 18,670,560 sa pang-anim na pwesto. Pang-pitong pwesto, itong si dating House Speaker Alan Peter Cayetano, meron na siyang natipon na 18,576,806. 18,576,806. Number 7 si Cayetano. Number 8 naman Zubiri, 18,070,808. 18,070,808. Batay pa rin sa partial and official vote count. Number 9, Villanueva, si Senator Joel, ang re-electionist, 17,865,007. 17,865,007. Samantala, number 10 na umakyat itong si JV Ejercito sa pang-sampung pwesto, 15,267,822. 15,267,822. Number 11 place, itong si re-electionist Risa Hontiveros, 14,906,369. 14,906,369. Hontiveros, number 11 sa partial unofficial vote count. Number 12, itong si Jinggoy Estrada, 14,540,568. 14,540,568. So medyo critical yung sitwasyon ito nga si Jinggoy Estrada, number 12 at number 13 kasi humahabol doon pa naman sa pang-13 pwesto ito nga si Jojo Binay, dating Vice Presidente, 12,838,815. 12,838,815. Pero meron nang humigit kumulang 1 milyon ang kalamangan nitong si Jinggoy Estrada laban naman dito kay dating Vice President Jojo Binay sa number 13th place. Number 14th place, itong si Herbert Bautista Sibistic, 12,568,632. 12,568,632. Hindi nalalayo ang kalamangan nitong si Jojo Binay sa number 14. Dito naman kay Herbert Bautista, number 14, batay sa partial and official vote count. Number 15 naman, Gibo Theodoro, 12,224,115. 12,224,115.
Samantala, Guillermo Elizar, dating PNP chief, number 16, 10,924,157. 10,924,157. So yan po ang pinaka-latest po sa KBP Bombo Radio Operation Quick Count. Kaugnay pa rin itong partial unofficial result kung saan ay sinasabi na 95.3% na yung mga election returns na nakalap pa rin. Ito po naman sa transparency server ng COMELEC. Yung mga data na yan ay galing po sa COMELEC sa iba't ibang dako ng ating bansa. Kaugnay sa kanyang pamamayagpag, maagang pinasalamatan na ni dating Senador at Presidential Aspirant Ferdinand Marcos Jr. ang mga supporters nito. Ito ay matapos na marengkada ang kanyang kalamangan sa partial and official result ng bilangan sa pagkapangulo. Sa kanyang talumpati sa BBM headquarters sa lungsod ng Mandaluyong, sinabi nito na kahit hindi pa natatapos ang bilangan ay hindi na makapaghintay ang kanyang pasasalamat sa mga tumulong at sumuporta sa kanyang kandidatura. Dagdag pa nito na ang nagsabing mga grupo at individual ay naniwala sa mensahe nitong pagkakaisa. Patuloy din ang panghihikayat nito sa mga mamamayan na maging mapagmatsyag dahil hindi pa natatapos ang bilangan. Narito ating pakinggan si dating Senador Bongbong Marcos. Count is not yet done, it's not yet over. Kailangan pa rin tayo magbantay. But I wanted to issue a short statement, and it essentially is a statement of gratitude to all of those who have been with us in this long and sometimes very difficult journey for the last 6 months. I want to thank you for all that you have done for us. There are thousands of you out there, volunteers, parallel groups, political leaders that have cast their lot with us because of their belief in our message of unity, because of their belief in the candidates sa Tambalang, Marcos at saka Duterte. Kaya't napakalaking pasasalamat namin sa inyong lahat. Bukod pa doon ay magpapasalamat ako sa mga kababayan ko na nandiyan sila at nagsuporta sila hindi lamang sa mga kandidato, hindi lamang sa aming partido, kung hindi sa magandang bukas ng ating minamahal na Pilipinas. At yan sa akin ang pinakamahalaga na aking makukuha dito sa kampanyang ito. Kaya ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat. Kagaya ng aking sinabi ay hindi pa tapos ang bilangan. Marami nang nagsasabi na tapos na, pero hindi pa talaga. Antayin natin hanggang talagang maliwanag na maliwanag, mag 100% ng pagbilang. Hanggat tayo ay mag-celebrate o mag-isip na tapos na. Ngunit kahit hindi pa tapos nga ang pagbibilang, hindi makapag-antay ang aking pasasalamat sa inyo lahat. Ang aking pasasalamat sa lahat ng tumulong, sa lahat ng sumapi sa aming ipinaglaban, sa inyong sakripisyo, sa inyong trabaho, at sa binigay ninyo sa amin na oras, na kakayahan, ng sipag. Ang mga ganitong klaseng pagkagawa, any endeavor as large as this, does not involve one person. It involves very, very many people working in very, very many different ways. And to all of them, I thank you. And let us keep watch on the vote. Kung tayo'y palarin, ay aasahan ko na yung inyong tulong ay hindi magsawa. Ang inyong tiwala ay hindi magsawa. At dahil ay marami po tayong gagawin dito sa ating hinaharap. Maraming salamat sa inyo lahat. Magandang gabi po.
Inyong napakinggan si dating senador at presidential aspirant Ferdinand Marcos Jr. Samantala naman sa kabilang dako at sa kaugnay pa rin nga balita, nanawagan din naman si Vice President Leni Robredo sa kanyang mga supporters na igalang pa rin ang anumang magiging resulta ng halalan. Kasunod ito sa paglayuda ng agwat ng kalamangan ng kanyang mahigpit na katunggali sa pagkamumulo na si dating Senadora Bongbong Marcos. Sa kanyang naging talumpati rin nitong kaninang madaling araw sa kanyang bahay dyan sa lungsod ng Naga. Sinabi nito na alam nito kung gaano kamahal ng mga mamamayan ang bansa at hindi raw siya papayag na sa nasabing pagmamahal ay siyang magiging sanhi ng pagkawatak-watak ng bansa. Pinasalamatan din ng pangalawang Pangulo ang mamamayan na sumuporta sa kanya kung saan hindi daw masusuklian ang kanilang ginawang sakripisyo. Tiniyak din ni Vice President Robredo na magpapatuloy daw ang kanyang pinagpapasigawan sa halalan na angat buhay para sa lahat. Narito naman si Vice President Leni Robredo. Una sa lahat, hayaan niyo ako magpasalamat. Sa lahat ng bumoto, sa lahat ng nangumbinse sa kanilang mga pamilya, kaibigan, kakilala, kahit na mga di kakilala, sa iba't ibang paraan. Sa mga nagtaya ng karera at pangalan sa pagbabahagi ng ating mensahe. Sa milyong-milyon nagtipon sa mga rally, nag-house to house, nagpaskel ng mga tarps, nagpost sa social media, nagsulat, gumawa ng mga video at patalastas, sa mga medic, sa mga kusang naglinis sa ating mga rally, nagpinta at tumugtog at nagpahiram ng boses para maipakita ang lakas ng taong bayang nakatikim ng pag-asa. Hindi kayang sukatin ng numero ang lalim ng pagmamahal ninyo. Maraming salamat sa inyo. Alam kong hindi madaling tanggapin sa inyo ang mga numerong lumalabas sa quick count. Hindi lang panghihinayang, kundi malinaw na pagkadismaya ang nararamdaman ng ating hanay. Mulat din ako. Ang pagkadismayang ito maaaring lalong kumulo, lalo pa dahil may naiulat na irregularity sa halalang ito. Hanggang ngayon, meron pang mga taong hindi pa nabibilang ang boto. Meron sa inyong buong araw nang nasa mga presinto at nananatili doon hanggang ngayon, hinihintay na maipasok ang balota sa mga makina. Kaisa ninyo ako sa paniniwala na kailangang isalamin ng halalan ang buo at wastong tinig ng taong bayan. Mahalagang maging mas matibay ang tiwala ng tao sa proseso ng ating demokrasya. Gagawin natin ang lahat para maabot ang layuning ito. Gayunpaman, sinasabi ko sa inyo, alam kong mahal natin ang bansa, pero hindi pwedeng maging ugat pa ng pagkakawatak-watak ang pagmamahal na ito. Bangaman may hindi pa nabibilang, bagaman may mga tanong paukol sa eleksyon na ito na kailangan matugunan, palinaw na ng palinaw ang tinig ng taong bayan. Sa ngalan ng Pilipinas na alam kong mahal na mahal rin ninyo, kailangan nating pakinggan ang tinig na ito dahil sa huli, iisa lang ang bayang pinagsasaluhan natin. Sa ngayon, balikan ang lahat ng mga pinagdaanan natin nitong mga nakaraang buwan. Napakaraming sandali kung kailan pinuno ng hiwaga ang mga puso natin. Noon pa man, alam natin kung gaano kahirap ang labang kakaharapin natin. Nagsimula tayo sa halos wala. Pero unti-unti, dumating ang nag-aambagan. Dumami ng dumami ang nagbabayanihan. Dinapuan kayo ng inspirasyon at lumikha ng sining. Dahil sa pagbubukas palad ninyo, palaging nag-uumapaw ang pagkain at tubig sa mga pagtitipon natin. Alam kong napakaraming pagkakataon na napagod kayo, pero lagi nairaos ninyo ang susunod na hakbang. Ginawa ko ang lahat ng makakaya. Tinumbasan ninyo ito, minsan higit pa. Walang dadaig sa kapayapaang dala ng katotohanan ito. Maging panatag sa inyong ambag. May nasimulan tayong hindi pa kailanman nasasaksihan sa buong kasaysayan ng bansa. Isang kampanyang pinamunuan ng taong bayan. Isang kilusang nabuo, hindi lang para baklasin ang luma at bulok na sistema, kundi para magpanday ng totoo at positibong pagbabago. Isinadiwa ninyo ang demokrasya, hindi lang sa pagboto, kundi sa pagmamahal sa kapwa Pilipino. Napakalaking tagumpay nito. At maituturing lang na bigo ang kampanya natin kung hahayaan nating malusaw ang nabuo nating samahan. Kaya sinasabi ko sa inyo ngayon, walang nasayang.
Hindi tayo nabigo. Pinakamahalaga, hindi pa tayo tapos. Nagsisimula pa lang tayo. May landas na nagbukas at hindi ito sasara kasabay ng mga presinto. May kilusang isinilang at hindi ito papanaw sa pagtatapos ng bilangan. Ang namulat, di na muling mapipikit. Hindi natin kailanman hahayaang makatulog muli ang pag-asang nagising. Wala akong planong abandonahin ang mga bagay na habang buhay ko nang ipinaglalaban. Tuloy ang trabaho ko para iangat ang buhay ng mga nasa laylayan. Tinatawag ko kayong samahan ako dito at sa iba pang mga laban. Kakailanganin ng bansa ang inyong patuloy na pakikilahok. Hindi lang ukol sa anumang kahihinatnan ng bilangan at halalang ito, kundi sa pagsusulong ng katarungan, ng karapatan, ng dignidad ng Pilipino sa mga susunod na panahon. Tandaan natin, nangyayari ang halalan kada 3 taon. Sa pagitan nito, asahan na ninyo na marami tayong kakailanganing ipaglaban. Kaya huwag kayong bibitaw. Panatilihing aktibo ang mga komunidad. Patuloy na tumindig. Igiit ang katotohanan. Matagal binuo ang mga istruktura ng kasinungalingan. May panahon at pagkakataon tayo ngayong labanan at baklasin ito. Lalong palawakin ang pusong nabuksan na. Damhen ang dinadaanan ng kapwa natin. Makipasan ng mga dalahin nila. Ituloy ang laban para iangat ang buhay ng lahat. Patuloy tayo magmahal. Maaaring hindi ngayon, maaaring hindi bukas o sa makalawa o sa susunod na taon, pero may liwanag pa rin nag-aabang basta't handa tayong magsikap na abutin ito. Wala nang mas lilinaw pang patunay sa naabot natin sa kampanyang ito. Nasa kamay ng karaniwang Pilipino ang tunay na kapangyarihan. Kayo ang totoong namumuno. Sumusunod lang ako. Huwag mapagod. Bukas at magpakailanman, magkakasama ang lahat ng Pilipino. Maraming salamat. Mabuhay ang sambayan ng Pilipino. So yan mga kabombo ka Star Nation, ang madamdaming statement naman ni Vice President Leni Robredo. Kanina nga ay ating ini-area yung naging statement naman na nagbubunyi ang kampo naman ni dating Senador Bongbong Marcos. Sa kabila naman ng mga naiulat na kaguluhan sa Maguindanao at Basilan, idiniklara pa rin ng PNP ang butuan sa buong bansa na naging generally peaceful. Ating alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Iniulat ng Philippine National Police naging mapayapa sa pangkalahatan ang botohan sa buong bansa kahapon. Ito'y sa kabila ng mga insidente na naitalang karahasan sa Maguindanao at probinsya ng Basilan. Nagpasalamat ang PNP sa publiko na bumoto at nakiisa sa halalan. Ayon kay PNP OIC Chief Police Lieutenant General Vicente Danao, batay sa kanilang monitoring, nasa 71% ng mga presinto ang nagsara sa oras habang may ilan pa ang nanatiling bukas dahil nagkaroon ng delay. Batay anya sa naitalang datos ng PNP, aabot lang sa 16 mula sa 73 na napaulat na election-related incidents ang kumpirmado, kumpara sa 60 insidente noong 2019 election habang 130 naman noong 2016. Samantala, paigtingin pa ng PNP ang kanilang pagbabantay kahit formal nang nagsara ang botohan. Nakatanggap kasi ng mga impormasyon ang PNP hinggil sa mga personalidad na nagtatangkang manggulo. Ayon kay Danao, ngayong lumalabas na ang partial and unofficial results ng halalan, lalo anya silang nagiging mapagmatyag, lalo't tukoy na nila ang mga grupo o di kaya'y personalidad na nagnanais maghasik ng kaguluhan. Siniguro ni Danao na nakalatag na ang kanilang contingency plan sa mga posibleng post-election related incidents. Pakinggan natin ang pahayag ni PNP OIC Chief Lieutenant General Vicente Danao. Yung conduct po ng election, yung botohan, despite po ng mga kaguluhan sa Maguindanao and Basilan? As of now, as of this hour that we're talking, masasabi po natin na yung closing po ng ating election is generally peaceful. But the post-election results will still vary kasi siyempre
wala pa po yung resulta niyan, a different scenario might be forthcoming. So, nakahanda naman tayo, sir, sa mga Yes, anumang definitely. Actually, mas pinaghandaan po namin yung post-election violence, if ever. Wag naman sana. Pero sir, specifically sa area ba din ito ng Maguindanao din, BARM? Hindi lang po Maguindanao, but for the whole nation, as a matter of fact. So since with the, ganito sir, na may mga anticipation kayo, ano po yung direktiba nyo sa mga tropa natin in these areas na posibleng magkaroon po ng kaguluhan post-election incident? Yes, we have made a contingency plan dyan na sa mga areas na yan. And sa ngayon, yung ating po mga tropa, in coordination with the other law enforcement agencies, sila po ay naka-standby on the ground, ready to respond anytime. Yan si PNP OIC Chief Lieutenant General Vicente Danao. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Standby ang Bombo Radyo Naga, ang Bombo Radyo Lawag, dyan din sa Bombo Radyo Jansan. May statement nun din itong Senator Manny Pacquiao, kaugnay pa rin sa katatapos lamang na halalan. Pero bago tayo magpatuloy, mga updates muna doon sa mga nangunguna ngayon sa unofficial partial tally sa pagkaalkalde, yung sa mayors po sa Metro Manila. Ito po yung latest standings. So far, yung initial nating natanggap na impormasyon, yung election returns transmitted ay nasa 102,834 out of 107,785 cluster percent. So yan po ay umaabot na sa 95.41% na, 95.41%. So narito po para sa pagka-mayor sa Metro Manila. Caloocan City Mayor ay malaki dito ang kalamangan nitong si Along Malapitan. Umaabot na po sa 304,879 sa partial unofficial. Itong si Congressman Egay Erese sa pagka-mayor ay 235,367 votes. Sa pagka-vice mayor naman dyan sa Caloocan ay malaki ang kalamangan itong si Karina Te, 314,341. Si PG Malonzo ay malayo, yung pangalawang agwat daw niya ay nasa 180,462 votes. Samantala dyan naman sa Las Piñas City sa pagka-mayor, Emelda Aguilar, abay, napakalayo rin ang kanyang agwat, partial and official, 108,644 votes. Itong si Doc Ferds Eusebio, 38,285 votes. Yan ang pumapangalawan dyan sa pagka-mayor. Sa vice mayor dyan sa Las Piñas, April Aguilar, 123,457. At sumusunod dito si Bishop Jerry De Los Reyes, pero napakalayo ng agwat. Sumusunod lamang siya sa 44,991 votes. Madako tayo sa Makati City. Landslide pa rin ang panalo nitong batay sa partial and official. Si Abby Binay, incumbent mayor, 338,819 votes. Itong si Joel Hernandez ay meron lamang 16,640 votes. Sa pagka-vice mayor sa lungsod ng Makati, Monique Lagdameo, nasa 314,070 votes. Si Rod Bayolina ay meron lamang 22,492 votes. Madako tayo sa lungsod ng Malabon. Jenny Sandoval ay gitgitan sila sa partial and official tally, 94,826. At itong si Enzo Oreta, 93,547 votes. Sa pagka-mayor naman ay Ninong de la Cruz, 98,060 votes at 79,000 votes naman itong si JJ Yambao. Diyan sa Mandaluyong City ay napakalaki na ng inilamang itong si Ben Abalos, 136,849. 136,849. Florencio Solomon ay meron lamang 24,457. Yung pagka-vice mayor dyan, wala pong kalaban si Menchi Abalos. Kung ito nagkakamali, siya yung incumbent mayor at siya itong laban ng pagka-vice mayor. 148,690. Sa Marikina City naman, ito po yung inabangan ding labanan pero malayong agwat ng incumbent mayor, si Marcy Teodoro. 183,878 votes. Itong si Fernando Bayani, Bayani Fernando, dating mayor, congressman siya ngayon, 40,149 votes lamang. Itong si Bayani, kaya abansa itong incumbent mayor. Sa pagka-vice mayor, Doc Marion Andres, 147,000
57,869 at napakalayo din ang kanyang agwat sa pumapangalawa na si Zedfred Ancheta, 59,237. Madako tayo sa Muntinlupa City. Itong si Rufy Biason, anak ng dating senador, congressman to si Rufy, ang kanyang pagtakbo sa pagka-mayor, meron na siyang 180,314 partial unofficial votes at ang kalamangan naman niya napakalaki dito sa pumapangalawa sa kanya, Red Mareñas, 60,279 votes. Yung vice mayor, ang abansi dyan, si Artemio Simundak, 131,578 na napakalayo naman sa sumusunod sa kanya. Badako tayo dito naman sa Navotas City sa pagka-mayor, si John Ray Chanco ay 77,571 at lamang siya dito kay RC Cruz, 42,804. At yung pagka-Vice Mayor, ang abansi dyan sa Mayan Navotas, itong si Vice Mayor Sanchez Tito na may 80,771 votes kontra kay Ikoy de Guzman na napakalayo ng kanyang agwat. Doon naman sa Parañaque City, si Eric Olivares ay malayo rin ang agwat sa pagka-mayor, partial and official, 174,397 votes kontra kay June Zaide, 64,143. Yan po ay naman sa pagka-mayor. Sa pagka-vice mayor, si Joan Villapuerte ay abansi dyan ng malaki, 102,560. At itong dating coach ng PBA, si Binky Fabis, ay 88,977 votes lamang. Diyan naman sa Pasig City, yung incumbent mayor na anak nitong si Tito Soto, ay si Vic Soto, Vico Soto, napakalaki ng agwat niya, partial official. Talagang 335,851 votes si Vico mula sa aksyon na partido. Si Iyo Bernardo Caruncho ay meron pa lamang 45,604 votes sa partial unofficial. Itong si dating congressman na si Dodo Jaworski, anak ni Jawo, ay tumakbo sa pagka-vice mayor. Napakalaki rin ang kanyang agwat ngayon sa kanyang kalamangan. Umabot na siya ngayon sa 205,250 at malayo ang sumusunod sa kanya na si Junjun Concepcion, 87,716 na votes. Badako tayo sa San Juan City. Itong incumbent mayor Francis Zamora, malayo rin, inilampaso yung kanyang katunggali, 66,883 at yung sumusunod sa kanya si John Usman ay meron lamang 9,413. Sa pagka-vice mayor ay si Warren Villa ay 55,920. Itong dating PB star na si Philip Cesar, ang PBA legend, ay meron lamang 16,608 votes. Diyan sa Taguig Mayor naman, si Congressman Lani Cayetano na bumabalik sa pagka-mayor, na tumakbo sa pagka-mayor, ay napakalaki ng kanyang kalamangan, 259,540 votes sa partial and official. Si Arnel Serafeca ay meron lamang 82,833. Yung pagka-vice mayor dyan, si Arvin Alit, ay malaki rin yung abansi, 220,803. At yung sumusunod sa kanya, si Janel Serafeca, ay 99,786. Samantala sa Valenzuela Mayor, ay landslide din ang naging panalo rito batay sa partial and official. Si Wes Gatchalian ay meron ng 275,650 at meron lamang 75,000 mahigit si Bombit Bernardo. Sa pagka-vice mayor dyan, si Borja Natividad ay malaki rin yung kalamangan, 257,613 kontra kay Ricardo de Guia. Dyan naman sa lungsod ng Maynila, itong vice mayor ngayon na tumakbo sa pagka-mayor, si Hani Lacuna, isa pong doktor ito, ay malaki rin yung kanyang kalamangan. 506,588 votes, At itong si Alex Lopez ay meron lamang 157,000, Amado Bakatsing 108,000 yung kanyang boto, At dito sa pagka-vice mayor, itong si Congressman Yul Servo Nieto, isang aktor ito. Ang kanyang kalamangan ay napakalayo na rin, 552,138, yung kung saan nga itong si Raymond Bakatsing ay meron lamang 172,000 na mahigit na sumusunod sa kanya. Yun sa Pasay City, yung incumbent mayor dyan, si Amy Calixto Rubiano, ay malayo rin yung kanyang kalamangan sa partial and official. 141,382 na siya. Kontra naman dyan kay Richard Advincula na meron lamang 29,000 na mahigit.
So yan po yung mga estado. Diyan sa Pateros, si Ike Ponce ay malaki rin yung agwat dyan, 28,534 at sumusunod sa kanya si Marilyn Chong na meron lamang mahigit 2,000. Diyan sa Quezon City, yung incumbent mayor dyan, si Joy Belmonte, ay malaki rin yung kanyang kalamangan, partial and official, 612,131. Si Congressman Mike Defensor ay 385,737 votes batay sa partial at unofficial. Si Gian Soto, ito anak din ng artista, ay mahigit ng kalahating milyon yung kanyang boto. Yung sumusunod sa kanya ay si Winnie Castelo, ay meron 400,000 mahigit na mga boto. So yan yung ilang estado so far sa partial and official tally. Dito po naman sa operation na quick count ng transparency ng COMELEC data. Sa mga oras na ito, dumako muna tayo sa may Bicol region dahil ang supporters ni Vice President Leni emosyonal na nagtipon-tipon sa Naga City para yan sa taimtim na pagdarasal sa kahihinatnan ng halalan. May pag-uulat ng Bombo Radio, Naga. Bombo Jane, Bombo Elmara, emosyonal na nagtipon-tipon at nagsagawa ng praying vigil ang mga supporter ni Presidential Candidate at Vice President Leni Robredo sa Plaza 15 Martires dito sa lungsod ng Naga kagabi. Ito ay isinagawa ng mga supporters ni VP Leni habang lumalabas ang partial and unofficial na resulta ng May 9 na eleksyon. Sa panayam nga ng Bombo Radio Naga Kibong Rodriguez, ang regional campaign manager ni VP Leni, sinabi nito na batida nila ang kalamangan ng kalaban ng Vice Presidente na si dating ang kalaban ng Vice Presidente na si dating Senadora Bongbong Marcos na pinapalabas na sa mga resulta ng halalan. Aniya idadaan na lamang nila ang paglalabas ng kanilang saloobin sa pamamagitan ng pagdarasal upang mabigyan ng gabay ang kanilang isipan. Gayon din kung anuman ang kahihinatnan ng halalan, matitiyak umano nila na magiging mahinahon ang bawat isa sa kanila at may iwasan ang makapanakitan ng iba. Kaugnay pa nito, isa-isa nga nagtirik ng kandila at nakisa sa prayer vigil habang taimtim naman na nananalangin sa magiging kalalabasan ng resulta ng halalan ngayong araw. Aniya nakakagulat umano ang pagpapalabas ng resulta ng COMELEC, ngunit hindi na nila ito binigyan pa ng anuman na pagdududa. Kaugnay nito, nilinaw naman ni Rodriguez na kanilang pagkukusa ang nasabing pagtitipon at kanila umanong itatatak sa kanilang isipan ang naging paalala ni VP Leni na sa paglabas ng kanilang saloobin at dapat igalang ang anuman na desisyon ng ilan sa kanilang mga kababayan. Samantala, nagpahayag na ng kanyang pasasalamat si Vice President Leni Robredo sa mga sumuporta dito at sinabi nito na hindi pa tapos ang laban at patuloy itong titindig at igigiit ang katotohanan. Sa ngayon, pakinggan muna natin ang bahagi ng naging pahayag ni Bong Rodriguez. So it's a peaceful prayer vigil para po magdasal, magkaroon kami ng hinahon sa aming isip at puso upang po kung ano man ang kahinatnan nitong pagtitipon namin ay masiguro natin na walang masasaktan o walang hindi magandang mangyayari. Kami po ay humihingi ng paumanhin kung ang aming pagtitipon ay nag-cause ng abala sa ibang tao. But so far, titingnan ko yung mga reaction ng tao dito sa Naga. Parang they share the same sentiments. No? But ang uulitin ko siguro, i-echo ko yung mensahe ni VP Leni. Ilabas natin yung ating saloobin, pero let's make sure na igalang din natin yung karapatan at the same time desisyon ng ibang tao. So with that, we will continue with our peaceful assembly and hopefully matapos ito kung marinig natin kung anong mensahe ni Vice President Leni. But definitely kami po ay matahimik na mag-gather continuously dito. At yan nga, Bombo Jane, ang parte ng naging pahayag ng Regional Campaign Manager ni Vice President Leni Robredo. Para sa The Vote 2022 updates ng Bombo Radio Philippines, live mula dito sa lungsod ng Naga. Ito si Bombo Vladis Canoy nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radyo,
Bombo! Bombo Bladis, inabot ng hanggang anong oras itong vigil nila o naghiwalay na ba sila sa mga oras na to? Bombo Bladis, how's that? Bombo Elmar, inaasahan natin kanina sana na pagbalik natin dito sa plaza nandito pa sila. Subalit pasado mga alas 4 ng mag-uumaga nang wala na tayong makita kahit isa dito. Hinintay na lang nila talaga yung naging pagpapalabas ng mensahe ni Vice President Leni Robredo. Bombo Elmar. I'm just curious, gaano ilang layong kilometro dyan sa plaza yung bahay ng mga Robredos, Bombo Bladis? Malayo, Bombo Elmar, kasi pag galing dito sa lungsod ng Naga, dadaan ka pa ng dalawang bayan o ng isang bayan pa, Bombo Elmar, bago makapunta doon naman sa bayan ng Magaraw, Bombo Elmar. Okay, ganun ba? Sige. Maraming salamat, Bombo Bladis Canoy ng Bombo Radyo Naga. Standby rin dyan sa may bahagi ng Lawag. Dyan po naman sa mga reaksyon ng mga supporters ng mga Marcos. At abangan din natin, alamin din natin anong mga region dito sa Pilipinas ang nagbigay ng buhos na panalo batay sa partial official. Dito po naman kay dating Senador Bongbong Marcos. Samantala muna. Hinimok ng isang grupo ng mga manggagawang pang-edukasyon ang Commission Elections sa COMELEC na bayaran naman ang dagdag na oras na ginugol ng mga teachers habang nagasilbing mga poll workers para naman sa 2022 elections. Ito'y kahit na hindi pinalawig ang oras ng pagboto dito po naman sa ating bansa. Sinabi ni Alliance of Concerned Teachers Secretary General Raymond Basilio, magit 13 oras daw ang mga teachers sa presinto. Dagdag pa nito na natambak din ang mga balotang kailangang ipasok sa mga VCM o kinaman tinatawag na vote counting machines. Iginit din ng grupo ng mga teachers ang COMELEC na nabigyan daw ng overtime pay ang lahat ng miyembro ng electoral board ng oras ng poll duty ay higit pang pahabain nila naman sa malawakang pagkasira daw kahapon ng ilang mga makina. Ipinuntupan ng grupo na mayroon man o walang pagpapalawig ng mga oras ng pagboto ang mga oras ng trabaho ng mga electoral board sa mga presinto na nakaranas ng mga machine failures ay hindi maiwasang pahabain nila naman sa kailangan nilang ipakain sa makina o ipasok. At yung pagbibilang ng boto ang lahat ng napunong mga balota na pinagkatiwala naman sa kanila ng mga botante. Dagdag pa ng grupo ng mga teachers, ilang minuto bago ang tinakdang pagkatapos ng botohan, marami pa rin mga presinto ang walang mga VCM matapos na bunutin ng COMELEC ang mga malfunctioning machines at hindi na ibinalik o pinalitan ng mga gumagana. Sa pahayag naman ng COMELEC ay naging manageable naman daw lahat yung katatapos na halalan sa kabila ng aberya ng ilang mga VCMs. Samantala naman, si Bangdako ng ating mga balita, alamin nga natin anong mga lugar, anong mga rehiyon itong talagang sumandal dito si dating Sir Bongbong Marcos para makuha niya yung napakaraming boto sa partial and official results. May dadagpang mga report dito si Bombo Dennis Samito. Nakuha ni dating Senador Bongbong Marcos Bombo Elmar ang halos lahat ng rehiyon dito sa Pilipinas. Actually, itong 17 rehiyon sa ating bansa, 15 yung napunta sa kanya. Habang may 2 kung saan naman nanguna si Vice President Leni Robredo. Isa-isahin natin at kasama na yung mga vote-rich regions na tinututukan natin pagka ganitong mga panahon ng eleksyon. Unahin natin, siyempre, ang baluarte ni dating Senador Bongbong Marcos, yung Region 1. Dito sa Region 1 ay nakakuha siya ng 2.5 million votes. Although ito'y hindi pa totally ang official count dahil ito ay mula sa ating KBP Bombo Radio Quick Count. At lumalabas dito, Bombo Elmar, na si Vice President Leni Robredo naman ay nakakuha ng 326,000 mahigit na initial votes mula dun sa unofficial count na nilalabas ng KBP Bombo Radio Quick Count data. Sa Region 2 naman, mga kabombo, Bombo Jane, Bombo Elmar, ay nakakuha ng 1.5 million mahigit si Marcos. Habang si Vice President Leni Robredo ay meron namang 166,000 votes na initial na nakuha. At sa Region 3, ito yung tinatawag nating isa sa mga vote-rich regions. Merong 3.9 million, halos 4 na milyon na yung nakuha dito ni former Senator Marcos. Habang si Vice President Robredo merong 1.6 million votes. Dito naman sa Region 4A,
ay merong 3.9 million votes para kay dating Senador Bongbong Marcos. Si Vice President Leni Robredo meron namang 2.6 million votes na nakuha dito sa Region 4A. Habang sa Region 4B, kung mapapansin natin ay nasa 600,000 mahigit yung nakuha naman dito ni former Senator Bongbong Marcos at si Vice President Leni Robredo ay nasa 509,000 mahigit ang kanyang nag-gather na mga boto. Pero siyempre, pagdating sa baluarte ni Vice President Leni Robredo, siya naman yung namayagpag. Ito yung Region 5 o Bicol Region. Nasa 2.3 million votes ang nakuha ni Vice President Leni Robredo. Habang si Marcos ay meron naman na mahigit kalahating milyon na boto na nag-gather dyan sa Kabikulan. At sa Region 6, dito ay namayagpag pa rin si Vice President Leni Robredo sa bilang ng boto na 1.9 million votes. Habang si Marcos ay nasa 1.4 million votes ang kanya namang nakolekta. Sa Region 7, lumalabas na ito'y nakuha pa rin ni former Senator Marcos sa bilang ng boto na 2.2 million votes mahigit. Habang nasa pangalawang pwesto, si Vice President Leni Robredo na meron lamang 898,000 mahigit na bilang ng boto. Sa Region 8, ito naman ay nakuha pa rin ni former Senator Marcos. Lumalabas dito na nasa 1.5 million votes ang kanyang nagather sa naturang rehiyon. Si Vice President Leni Robredo, mahigit kalahating milyon yung nakuhang boto sa naturang lugar. Dako naman tayo sa Region 9. Ito ay meron namang 967,000 mahigit na bilang ng boto ang para kay Bongbong Marcos. And ang pumapangalawa dito, kung mapapansin natin, ay si Senator Manny Pacquiao. Habang pangatlo lamang, si Vice President Leni Robredo. Dito naman sa Region 10, nakuha natin Bombo Elmar, Bombo Jane, ay nakuha ito ni former Senator Bongbong Marcos na merong 1.6 million votes. Ang pumapangalawa ay si Senator Manny Pacquiao. So, baluarte niya rin talaga ito. Dahil si Pacquiao ay kahit papano nakakuha pa rin ng 314,000 votes kumpara doon sa 266,000 votes lamang ni Vice President Leni Robredo na nasa pangatlong pwesto. Sa Region 11 ay nasa 1.9 million naman ang nakuha ni former Senator Bongbong Marcos. Senator Manny Pacquiao, 182,000 mahigit ang kanyang nag-gather. At pangatlo, si Vice President Leni Robredo na nasa 128,000 votes ang nakolekta. Dito naman sa Region 12, ito naman ay nakuha pa rin ni former Senator Bongbong Marcos na may 1.2 million votes mahigit. Ang nasa pangalawang pwesto dito ay si Senator Manny Pacquiao at si Vice President Leni Robredo ay nasa pangatlong pwesto. Sa Region 13, ito ay nakuha ni former Senator Marcos with 912,000 votes mahigit. Si Vice President Leni Robredo merong na-gather dito na 269,000 mahigit na bilang ng boto. Dako naman tayo sa Bangsamoro Region. Itong Bangsamoro Region, mga kabombo, ay nagkaroon nga ng ilang usapin sa mga nakalipas na araw pero natuloy pa rin naman ang karamihang lugar dyan sa pagdaraos ng halalan at nakakuha si Marcos ng 895,000 votes mahigit. Habang si Vice President Leni Robredo nasa pangalawang pwesto na may 374,000 mahigit na bilang ng boto. At yung Cordillera Administrative Region, ito ay nakuha pa rin ni former Senator Marcos na merong 733,000 votes at si Vice President Leni Robredo ay nasa 87,000 lamang mahigit ang kanyang nakolektang bilang ng boto. Dito naman sa National Capital Region na isa rin sa mga vote-rich areas, nasa 7.3 million mahigit kasi ang mga active voters dito sa rehiyon. Si Marcos ang nakakuha dito ng malaking bilang ng boto.
Nasa 3.1 million mahigit ang kanyang nakolektang boto sa Metro Manila, habang si Vice President Leni Robredo ay nasa 1.7 million votes ang kanyang nag-gather. Pero kung mapapansin natin, ang nasa pangatlong pwesto dito ay siyempre yung taga rito si Mayor Isko Moreno Dumagoso, na meron namang kalahating milyon mahigit na nakolektang boto. So yan mga kabombo, Bombo Elmar, ang naging distribusyon. Mapapansin natin, talagang nakuha ni Marcos yung mga vote-rich regions, kasama na yung kanyang pinanggalingan dun sa Northern Luzon, ganun din yung Central Luzon at National Capital Region, pati ang Central Visayas, nakuha rin ni Marcos. Bombo Elmar? So lumalabas dito, very interesting Bombo Dennis, ang nakuha lamang ni Robredo ng mga region, Bicol Region and Western Visayas. Dito sa region Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao Region, Soc-Sargen, pumapangalawa dyan si Pacquiao, Number 3 si Leni Robredo, at puro dyan din kay Marcos. So talagang magugulat ka rin sa naging kinalabasan, partial and official. Anyway, magpapatuloy pa tayo sa mga sunod mga programa, sa mga pag-analisa sa kinanatnan, at maraming salamat sa mga datos na yan, Bombo Dennis. At yan ang ating update, Bombo Elmar, at maglalabas pa tayo ng mga additional information after may mga papasok pang data. Sinasabi kasi, nagkaroon ng delay doon sa iba, pero sabi nga ng ilang analyst, mahirap nang totally mabago, ng ma-reverse itong resulta na ito. Para sa The Vote 2022 coverage ng Bombo Radio at Star FM, ako si Bombo Dennis Hamito para sa the #1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Samantala mga kabobo, pasadahan ko muna yung lugar ng Ilocos sa Norte. Ito po yung lalawigan naman, bayan ni dating Senator Bongbong Marcos. Please kami na Bombo Radyo Lawag. Kamusta ang mga mode dyan, ang reaction dyan? Go ahead na Bombo Radyo Lawag. Yes, maraming salamat Bombo Elmar, at ngayon ay nagbubunyi ang mga taga-suporta ni dating Senador Bongbong Marcos na kandidato para sa presidente dito sa bansa, kung saan ay malinaw na malinaw ang malaking diferensya sa pagbibilang o sa patuloy na pagbibilang ng boto sa ngayon. At baliban kay Marcos ay una namang nagpasalamat ang kanyang anak na si Sandro Marcos kagabi dahil sa mga natanggap na suporta, dahil nakakuha siya ng 108,423 na boto laban sa kanyang kalaban na si 1st District Representative Ria Fariñas na nakakuha lamang ng 83,034. Sa pagka-gobernador naman, Bombo Elmar, ay nanalo din si Governor Macho Marcos Manutok na nakakuha ng 261,496 kontra naman sa kanyang kalaban na si dating Majority Leader Rodolfo Fariñas na nakakuha lamang ng 94,298 na boto. Nanguna na rin naman ang incumbent Vice Governor na si Cecilia Arenata Marcos at ang kanilang kamag-anak na si 2nd District Representative Angelo Marcos Barba. Kagabi naman ay inihayag na ang pagkapanalo ni Mayor Michael Marcos Kion bilang re-elect mayor ng lungsod ng Lawag, at umabot lamang sa 160 na boto ang kalamangan nito kay dating Mayor Sybil Fariñas. Ang pinakahuling report naman na dumating o natanggap ng Bombo Radyo Lawag ay magsasagawa ng proclamation activity sa mga nanalong kandidato para sa provincial position. Bombo Elmar. Bombo Rani, sige, maraming salamat. Sa sunod ng programa ay magdagdag pa tayo mga diskusyon at medyo ginagawa tayo ng oras. Maraming salamat, Bombo Radyo Lawag. At yan ang pinakahuling balita para sa The Vote 2022 coverage ng Bombo Radyo Philippines at Star FM. Ito si Bombo Rani Durilaga, nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at consistent overall #1 dito sa Ilocos Norte. Basta Radyo, Bombo! Dagdag pang mga balita, ang mga kumpanya ng langis muling nagpatupad ng dagdag presyo ng kanilang produktong petrolyo. May pagulat si Bombo Raymond Tinaza.
Bombo Jane, Bombo Elmar, eto, medyo KJ o panira sa pagbubunyi ng ating mga kababayan, yung mga supporters ng mga nananalong mga kandidato sa katapos lamang o kaya yung ating halalan. Dahil eto, may sinimulan na nga actually na ipatupad ng mga kumpanya ng langis ang dagdag presyo ng kanilang produktong petrolyo. Mayroong 4 pesos and 20 centavos na dagdag sa kada litro ng gasolina, 4 pesos and 20 centavos naman sa kada litro ng diesel at 5 pesos and 85 centavos sa kada litro ng kerosene o yung gaas. Una nagpatupad ng taas presyo ang Caltex ng 12.01 kanina madaling araw lamang, habang karamihan sa mga kumpanya ng langis ay sa alas 6 ng umaga kanina lamang at mamayang alas 8 ng umaga naman ay magpapatupad ng dagdag presyo ang clean fuel. So yan yung dagdag na kumbaga bad news sa ating mga kabayan, lalo na yung mga nasa sektor ng transportasyon na patuloy na pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo. Live mula sa Makati City, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala mga kabombo, bago tayo magtapos, ipasok ko lamang itong pag-concede na rin si Senator Manny Pacquiao. Si Pacquiao ay nasa 3 pwesto at batay sa partial and official results, may higit sa 3.4 million yung kanyang nakuhang boto sa kanyang pagtakbo sa pagka-presidente. Narito si Senator Manny Pacquiao. Maraming salamat po sa aking mga kababayan na talagang lagi nakasuporta nung pag-ikot namin sa panahon ng pangampanya. Yung iba alauna naghintay hanggang alas 10 ng gabi. So nagtiis talaga sila dahil we are trying to maximize our time na makarating na maaga, pero daming kasing mga talaga nagre-request din na pupuntahan natin. So yung iba naghihintay pero talagang hindi sila umalis sa pagtsatsaga nila. Huwag po kayo mag-alala, yung pong pagtitiis ninyo, paghihintay ninyo para marinig lang si Manny Pacquiao ay magbubunga po ng magandang kinabukasan sa ating lahat. Dahil ito pong pagkikipaglaban ni Manny Pacquiao purely para po sa ating lahat. Hindi po para sa sarili ko, kundi para sa aking mga kasama kung saan ako nanggaling. Yung mga mahihirap na tao, dapat manalo naman sa laban na ito. Kaya lagi kong sinasabi, itong laban ni Manny Pacquiao, revolusyon ito. Revolusyon, hindi gamit ang baril, kundi gamit ang mga kamay para sida ng baluta ngayong 9. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bombo Foreign Exchange Update. Matamlay pa rin yung halaga ng piso kontra dolyar sa huling pagtala po ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas 52 pesos and 33 centavos, Singaporean dollar 37 pesos and 82 centavos, Hong Kong dollar 6 pesos 66 centavos, ang euro 55 pesos and 17 centavos, Saudi Riyal 13 pesos and 95 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son,
who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News Morning Edition at live via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami pong inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Bunot. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo, Bombo! 3 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sa palatuntunan Bombohanay Big Time adlaw sa Martes Pets 10 sa bulan sa Mayo sa mga tiga 2022. Ikaduhang adlaw sa Martes sa kalimang bulan sa mga year 2022. Ato na pagka-welcome sa aton mga suking mga tagbalmati diri sa may syudad sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilogban ng Western Visayas. Sa mga bahin sa kalibutan nga nakatutok na, pinaagi sa Facebook Live, kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Sabong aga mangin nakaupod ang inyong si Bombo Erdin Bayonita. Upta na kita sa San Nueva Media ang atak na sabong aga sa dalong sa inyo sa dalagwang mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas sa pungsod sa man mga balita sa batag sa ginampang kagabalita sa artista. Siyempre magatutok kita banwa sa sining resulta sa eleksyon na ginapatigayon kahapon. Ang ato na siniyang mga winning candidates kay ginahulat-hulatan na lang banwa nga malabotan na siya na porsyento ang transmission sining mga election returns dira sa Maya City canvassing area. I-check na to na karon with Bombo Ana Sindol Sorilla. Ang resulta kag formal na ini nga pag-proklamar sini mga nagadalaog nga mga kandidato halin sa pagka-alkalde diri sa aton sa Maya Syudad sa Bacolod. Siyempre BC Alkalde kag 12 ka mga miyembro sa sangguniang panlungsod. Sa gyapon na banwa sining pila na lang kaporsyento nga nabilin and iga-proklamar na subong aga with our provincial, our city election officer, Attorney Revo Sorbito. Ini mga nagdalaog nga mga local candidates diri sa Maya Syudad sa Bacolod. Si former Congressman Albi Benitez mayara sang 63,000 nga abanse kung ikomparar sa kaya Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia. Si Vice Mayor Elcida Familiaran, sure winner naman ini against Kanday, former Councilor Cesar Distrito kag Councilor Wilson Gamboa. Amo man sa kaya Bacolod City Lona District Congressman Greg Casalaya, masobra man sa 100,000 ang iya nga abanse kung ikomparar sa kaya Dan Atayde.
So, we check na ito na karon na dira sa Maya Bacolod City Governmental Center. Kaya tiyan mo na ning pagproklamar sa mga nagadalaogang nga mga kandidato. Temprano pa biya mo na niyang isa sa mga ginapatunda sang Comelec sa sining nga mga kuan na ni sila, mga presumptive na nga mga opisyales naton diri sa Maya Syudad sang Bacolod. Sa probinsya sa Negros Occidental, sure win naman ini para sa kaya incumbent governor Eugenio Jose Bong Lacson. Kaya tikalayo man sa sining banse bato ka sa kontrang si Attorney John Orola. May pila lang o galing diri ka mga LGU sa aton sa may province of Negros Occidental nga ginaulat-ulat pa naton ang pagkakompleto na ginabala. Amo na ning isa sa dayaw naton subong no kay kada sigid sang pagsulod sang election returns sining gani sang Comelec kagabi pa lang niya masobran na sa 60%, pila ka oras sumalin sa nag-close sa mga polling centers na transmit na ang masobra sa 70%. Masobra sa 70% sang election returns ang nabato na sang server sang Comelec. Amo ning naibaluan nato na dayon isa man sa ginabantayan nato na dira sa Maya Syudad sang Kabangkalan, medyo close tight man close fight banwa at tight man na dira ang ining inkwentro hanay na incumbent Mayor Pedro Zaico and Benji Miranda. So gamay lang gid banwa ang abanse ginatos langgid ang abanse ni Benji Miranda when kumpara sa kay incumbent Mayor Pedro Zaico. Amo man sa Maya Syudad sang silay medyo watulota klaro na paman para sa kay Mayor Mark Goles. Pati check naton ang area karon na malili man naton ang resulta sa mga kandidato naton sa Maya national positions. Kaya daw sure na geda ini sure na ang pagadaog ni Anaya Senadora Bongbong Marcos kagasimong man at Davao City Mayor Inday Sara Duterte. Although timaya pila ka mga halang po ng mensahe kay nasa nga kagahon na si Vice President Leni Robredo, but bantayan naton kung ilang sining masunod nga mga tikang. I-check naton na dira sa may NGC si Bombo Ann Sindol Sorilla kaya subong nga nga aga, subong nga mga inoras ay gaproklamar sang Commission on Elections Bacolod ang mga bag-o o mga incoming mga officials sang Bacolod City Government. Bombo Ann Sindol Sorilla sa report. Kamin. Bombo again. Hinay Go ang ahead. inuta dahil kita sa buong sa may sulod mismo campus yung area. Sulod sa session hall pala sa sanggo niyang kanina. Kung din, hinay talagang inuta may ongoing transition. Yari gan sa ato niya background si obviously deklara at obviously wala pa man siya na proclaim pero because ang resulta no 93.7% na lang din siya ang nahulat actually 0.7% na lang sa aton yung mga kabombo so matapos na gito. So obviously no si mayoralty candidate Alvin Benitez inog-declare naman lang. Amo na lang na ang hanggang kainan ni Attorney Revo Servito, duha na lang ka mga clustered precincts ang ginahulat. Duha na lang ka mga clustered precincts ang ginahulat. So, yari na sila sa background naton. Ang si Mayor to be sa siyudad sa Bacolod, Alvin Benitez. Of course, yari man direct no ang mga councilors or mga future councilors man sa aton iyang mga kabombo. No? So, nagpa-picture na sila. And then, ang imbito natin, hindi pa si Congressman Greg Gasataya, wala pa diri sa area. And of course, wala pa man si Vice Mayor Elcid Familiaran. Pero ang majority sa mga nagtaog, ari na diri. No? So, jutay na lang ang ginahulat sa aton yung mga kabombo pag i-declare na rin sila. So,
amo na lang yung ginahulat. Actually 0.7%, very very ano lang gid niya. Ana gid siya ka jutay, no. Of course diri ang First Lady man gani sang siyudad sa Bacolod, ang ari naman, no, Bombo Arlene, si Ma'am Nikki. Ato dito ginatry naton nga reach Attorney Revo Sorbito kay ari man siya diri gani, no, nga hulat man. So ano na lang gid siya, jutay na lang gid, no, nga mga tinion sa ato niya nga mga kauturan. So oo, sige. So we'll see, no, sa ato niya nga mga kabombo. Ano naman lang din sila, settle naman lang din sila, and about ko na kani Bombo Arlene about sa proclaim nga nang jutay ng mga ginuto ang ginahulat. So amo ni ato niya nga sitwasyon subong. Actually kaina diri damo mga supporters nga mga nakaputi, no, damo gid iya sagwa sang Bacolod City Government Center, pati din kadamo, no. So and then sa ato niya nga mga kauturan, pagsaka diri sa sulod mismo sang session hall, kay syempre very limited lang gid ya ang mga tawo nga makasulod diri. So it's the VIPs lang gid ya, no, VIPs lang gid ya, and of course sa mga kandidato amo na lang gid niya sa aton iyang mga kauturan kay sa aton iyang mga kabrende. So amo na lang gid ang gin-allow or ang mga inugproklamar sa subong iyang aga. So wala pa kita sa bahin niya sa Grupo Progreso. So wala pa gid kita, no. Kay di nibalwa naton sa Grupo Progreso ang nakalusot lang abi Bombo Arlene si Vice Mayor Alcide Familiara, no. And then ang apat ang Cindy Rojas, Israel Salanga, kag Councilor Renisito Novero na sa mga kabombo naton. So ari diri si Attorney Revo Sorbito kay pamangkuton attorney nadugangan ng 93.7%. Actually, we're at 99 points. 97.99%. 99% now. We're just waiting for one more cluster precincts, and I think they have 15 ballots left for feeding. So right after they're feeding, they're gonna do close voting, and then they're gonna send that. They will try to transmit, but I instructed them that if they transmit after 3 tries, they just come here and bring the SD card for manual. Cluster precinct. Yeah, just the last cluster precinct. So that this is in Handumanan. Handumanan. And may problem. Amo tong may problem. Yes, actually, their problem started early in the morning yesterday. So, but unfortunately, there was no advice from CMAC, from a National Control Center. So they were waiting the whole day, and then they were left with no choice but to wait for the other precincts to finish their voting, transmission, and the printing of returns, and then borrow the machine and started to feed their own ballots, which is now it's almost finished. So after that, they will do the post voting, transmit, and then print out the results. So ongoing pa to. Ongoing. Siguro take a few more. Siguro the most 15 to 20 minutes will be. Padala mo na lang dire. Yes, if not, if they can transmit, we will have it brought here. Then we'll print the necessary documents and reports, and we will be able to proclaim na. Yes. Ay duway naman pagbago sa resulta. No. Actually, we knew last night pa na there's no change na sa results. But of course, we cannot provide the rules. We cannot proclaim without 100% transmission. Nagilawang siya, attorney, 99.7 something. So it's just the 100% na. Okay. Almost. Na. Sara na kita. Konting kembot na nagit. Kembot na lang. Okay. Wala pa. Alright. So, konting kembot na lang sa mga kauturan natin. Lapit-lapit na lang gid. Isa na lang gid ka clustered precinct, no, ang ginahulat, and that's from Handumanan. Ang sa Handumanan nga na actually kahapon para sang aga nga problema sa ating mga kabombo. No, kahapon para sang aga nga problema kay man naguba ang ilang vote counting machine, no. So amo nang problem sina sa aton iyang mga kauturan. So and then that's why nga na delay gid sila ya.
So hindi naman siya magkaka-change ang resulta kay one clustered precinct kay naibalwan naton as of the moment, no, dako na gid man niya ang banse. Hindi naman niya Bombo Orlin magbubo sa 50,000, no, ang abanse, no. So hindi na siya makapabago sa resulta, no, ang inang isa ka clustered precinct. That is why for obviously ari na diri ang grupo, no, ang mga grupo nanday naginambal. Ang mga grupo nanday mayor to be, no, or incoming mayor sa siyudad sa Bacolod. Albi Benitez. See. So, okay, sige. Subong sa ato niya nga mga kauturan, no? Kuhaan natin, okay. Pagutok subong sa session 4. Okay, pwede na itong mga candidates. So, aran na. Okay, pwede na. So, pwede na. Sige, hulatonta na lang ni Bombo Orlin. Kaya ginalaw ng mga candidates nga magkadto dito ay sa tubang. That's for the proclamation na. Ay okay na. It's 100% na abanse. Hindi na rin siya malagas sa isang kasunod. Saban iya nga mga kauturan. Okay. Sige. Okay. Si ma'am. Ma'am, good morning. Ay, good morning, ma'am. Morning. Ma'am, anong mahambal? Ma'am, ay, nagdaog si... Ay, sorry, ma'am. Anong masasabi mo, ma'am? Kasi nanalo naman, obviously, si Mayor Albi. I'm very, very happy. And we're so relieved because we're all tired from campaigning. I'm happy that he won the election. Ng ano ma'am, si Sir Javi, nanalo rin. Yes, my son also won in Victorias. So it's a double win for us. So how was the 45 days, ma'am, na grabe, no? Grabe. Yeah, pagod. Very tiring. But fulfilling. It's all worth it. Not the pagod, ma'am. Yeah, it's all worth it. Of course, all worth it. Mga sleepless nights, ma'am. Oh yeah, so many stressful nights. Stressful nights. Before this, hindi pa nakatulog, ma'am. Prior to this, ano? Hindi masyado. Konti lang yung tulog namin. Ano masasabi mo? Ito yung pinaka, tiring talaga. Yes, because kasi dalawa silang tumatakbo. My son, Javi, and Albi. So, Victoria's and Bacolod. So, back and forth. So, you being a wife, ano mo, ma'am, ginagawa mo sa mga ganyan? Wala, I just support them. Kasi si Javi naman is already 27. And he already ran his own campaign. So I'm just here to support. So, what did you expect to win? I'll be very honest. I was here nervous. But happy that Kasi hindi rin basta-basta yung opponent, ma'am, no? Yes. There's Mayor Bing. Thank you very much. Message nyo, ma'am, sa mga Bacolod. Ikaw, bilang first lady na. I just want to tell all the Bacolodons that Albi is a very good leader. He served in the 3rd district. The 3rd district improved a lot, and he's very selfless. He will be with you. Salamat, ma'am. So, there you have it. Nasa atin yung mga kabombo, si Ma'am Nikki Benitez, Ma'am Nikki Lopez Benitez. So, kung makita natin, dito sa front, yari na mga kandidato, Bombo Orlin, no? So, nagapungko na sila kay, gapoklamar na giban ni sila in a few while, no? So, and then, ang mga supporters, ari lang diri iya sa likod, no, subong diri. So amo na lang gid na ang aton iya nga mga bantayan kay kun ang mga supporters bala Bombo Orlin kun i-allow mo lang ni sila masinulod sila di sa sulod mismo sang session hall. That is why kay ginapangabay sila nga kun as much as possible hindi na sila magsulod diri sa session hall ang mga immediate family lang gid, no. Ang lang gid ya or kita sa media among kitang allowed
Sang una, sang tinalikdan to Bombo Erlin nga previous nga election allowed pa dere pero never naton kahapon niya hindi na allowed. Oo. Dahil lang, may announcement. Ara. Sige, may announcement na. So, um, 100% na. So, nagpalakpak na ganit sila eh. So, botang balon, no, in a few moment na lang gidya, i-deklarar na ni sila. So, paano kita ha, round down naton, Bombo Erlin, sa aton yung mga kauturan, kaya sa aton yung mga kabombo, sa paghulat naton subong. So, yari dire, no, ang mga inuproklamar na, no, ng mga kandidato, no, incoming Bacolod City Mayor Alvi Benitez. And then, madiretso na lang po sa konsihal kay wala diri si Vice Mayor Elcid Pamilaran, no, si Congressman Greg wala pa man, no. So, and then we have the in no particular order, no. Tari Saison, pero number 1 siya si Tari Saison eh. Alice Pino, Tausi, Simple Distrito, Celia Flor, Calao Puentevilla, Vladimir Gonzalez, and Jason Villarosa. Amo na so far. Pila sila Bombo Andrew? 2, 4, 6, 8. Hindi ka na pati kay incoming Mayor Alvi Benitez. So 8 ang mga konsihal. So present sila tanan. Amo na yung mga nagdalaog ng mga councilors, no? And then, Bombo Erlin, ang wala dere ng mga nagdalaog man 4, no? Sa bahin, si councilors Cindy Rojas, Ang Israel Salanga, kag Renisito Novero. 4 lang gid ang nakasulod sa Grupo Progreso, 5 kay Vice Mayor Elcid Pamilaran. So meaning majority sang council matabo sini halin sa Asenso Bacolod. And ang minority nila or ang tidjutay ilang numero amo na ang sabahin sang Grupo Progreso. So kung makitaan mo, nagsuli siya Bombo Erlin, although sang tinalikdan to MKK man yang ka-enkwentro, but among natabo sang nagligad to nagdominar ang pula, no? Meaning ang Grupo Progreso. Jutay nakasulod sa MKK, subong niya Asenso Bacolod na gaputi na subong ang palibot sang government center, no. Kita naton diri ang mga supporters, mga nagkidadto gidri sa may Bacolod City Government Center. So ara na halos na ang hinahulat na lang gidya para matapos-tapos na lang gidya Bombo Erlin ang ang proclamation, no, nga maproklamar ini ang mga kandidato sa karon. Amo na malang gid niya ang ginahulat. Kaya ang barganin ni Attorney Revo Sorbito, ang barganin ni Attorney Revo Sorbito, isa na lang gito ka cluster precinct pero nakasulod na ay, no? Nag 100% na. So amo na malang ni ang transmission naman lang ang ginaano ni sa karon ginahulat ni sa karon, no, sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. Nga mo ning aton iya nga ginabantayan. Grabe, no? So almost ni sa mga tao na diri Bombo Erlin wala pa ya tulog mo na ang mga kandidato, ang mga matiyan ta. Before it's already in the process of close voting. And if their transmission is complete, we will be able to receive the election results in a few minutes. So, process na. So, receive pa lang ang election result. So, hindi pa gid siya yagali. Klaro naton, hindi pa gid siya yagali 100%, no? Sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo, no? So, grabe. Amo ning ginahulat. So, ang transmission, actually, Bombo Erlin, basta matapos na niya, lang gid siya very dasig. Kita taman to ang sistema kagabi, dasig-dasig gid siya. Until nga naglabot siya sa 90%, no? Pag manog 91, nag-igod na siya pagka 12 midnight. So, nag-igod siya until 6 a.m. ang pag-transmit sang resulta. So, and then, pagka 6 a.m., amo na to, nag 99% na siya.
No, so amo na sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Amo na lang ning mga tinakna nga ginahulat naton nga live kita nga naga-report diri sa Sangguniang Panlunsod Hall sang siyudad sang Bacolod o kon sa SP Session Hall. No, so ara na, no, halos ginahawat-hawat ni ang tanan, no, sa transmission sang resulta, no. Kaya mo gid na, no, after the election, Bombo Erlin, no, sang Telik-Dan to, ang government center, nagapula pa na ding mga tao diri subong. After that, puti na. Ito na. Puti kag blue. Okay, sige. Na, so sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, amo na lang gid ang ginahulat nga resulta sa karon, no, diri iya sa may government center. So kumpletong halos tanan except abi sa mga kandidato sang Grupo Progreso, no, mga kandidato sang Grupo Progreso. Well, kagabi, no, sang mga manog 12 midnight, parang kung i-recall lang naton sa ato diyang mga kauturan ang natabo, pag before 12 midnight naman lang, paman lang, wala naman ganito sang mga nakapula bala. Okay, for the obvious reason nga, halata mo na magidya ang resulta abi mo. Halin sa pagsugod, sa pagwa sang resulta sa presinto, nagaano na siya nagapanguna na si mayoralty candidate Albi Benitez, no. Ang trend amugid siya, no, sa pagsugod si incoming mayor Albi Benitez and then si Vice Mayor Sid Familiaran, Congressman Greg Gasataya. So amo na siya, no, ang dalagan nga daan, no, pag same issue man sa mga councilors, no, ngati amo ni ginatan-aw sa aton iya nga mga kauturan ngati sa bahin iya sang mga councilors ya kay syempre nadalagid sila, no, sang ginpili ang alkalde, so nadalaman sila ang mga councilors. So actually apat lang man gid ang nawiget nga councilors sang ano ni gani sang Team Asenso. It's Homer Baiz, Bart Orola, who else? Sa Vice Mayor yan si Cesar Distrito. And then apat lang gid Bombo Erlin, no, ang na wiget, no, sa bahin iya sang Team Asenso, no, nga mga kandidato man, no, and 8 gid sila ya. So magapungko ya sa City Council na dalagid sila yang 8, no, kay actually ang ika-13 nga spot si Bart Orola, no, sila gihapon, and si Sonia Verdiflor ika-14, no, si Sonia Verdiflor. So sila gigyapon ang nagasinundanay. So as we all know, napierde sa bahin sang Grupo Progreso ang mga abogado man. Si Archie Baribat napierde, Councilor Dindo Ramos, no, incumbent na sila nga duha, napierde. Ang incumbent man ni si Carl Lopez, napierde man. So wala sila nakatigayon, no, nga madaog nila, no. So sila ang mga nagkalakpierde man nga mga incumbents, no, sa bahin niya sang Grupo Progreso. So amo naman lang na maski isa na lang gali ka presinto ya do ka amo ginino ko nagahulat do ka medyo madugay-dugay gid sa ato diya nga mga kauturan kag sa ato diya nga mga kabombo. So tanan diri ado halos yang gusto naman lang gid nga maano na gid ayo, no, maka-transmit kay actually wala naman sang excitement gid kay amalta na gani tama na kadako ang abanse. Hindi mo na siya hindi mo na siya maligwat pa, no, ang resulta because ang isa lang gid iya ka-clustered precinct sa ato yang mga kauturan. Mo na malanggid na iya. Hulato na malanggid niya ang resulta, no. So ang mga habal ko na gani ginapapungko, makita nyo man na dira sa video nga ginapapungko na ining mga magapungko, mga inugproklamar, no, nga mga kandidato, no. So makita nyo na diri sa una kag
ginahulat na ni Attorney Revo Sorbito ang transmission para nga ma-proclaim ni sila, no? So, diri o si Kong Greg ari na, no? Okay. Yari na si Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya, no? So, nag-abot na siya. Amo nang ginahulat sa karon, no? And si Juan na lang, si Vice Mayor El Cid, ang GP na lang gid siya, ang wala pa nakaabot. Ay, so kasi hindi naman lang so sila na lang gid siya ang sa Team Asenso. Kumpleto na siya Bomberlin sa Team Asenso sa pag-abot ni Congressman Greg Gasataya. Naibalwanta si Congressman Greg Gasataya, dako ka mga banse niya no? Sakay congressional candidate Dana Taide, no, sa Grupo Progreso. Sila actually nung tatlo ning nagdalaog. So, amo naman lang na Bomberlin kay gid siya gali, no? Basta naka very isa lang gid na tuod, pero sus grabe man niya ka hina yung resulta. May nakitaan ko din bla Bomberlin nga ulo sang tawo, tapos ang gunting sang buhok niya. Pangalan Albi. Kita mo nang gindisenyo. Hindi na siya malabot sa video ni Bombo Carla kay nga dito to siya sa pihak. So ang iya yung ulo, ginalanan niya Albi. Gunting niya bla. Gapalibot na sa ulo. Ya grabe no. May amogin na siya Bomberlin nga supporter. Kita ko lang no. He is may 16-0 pa na diri sa kilid niya sa ulo niya. May 16-0. Tapos ang gapalibot na bla sang design sang iya gunting Albi. Tapos 16-0. Perte man yung mga supporters. Kitaan tagid ang kung ano iya ang mga supporters diri kay actually halin pa man kagabi ng ang mga supporters, no. Halin pa man kagabi. Gahinugyaw na sila. Kay duway naman gid gani kabutwa gid abi ang sabahin sang pula kaya bata na gani na set na ya ang trend bala, no. Ang trend ara na gid siya. So halin kagabi, grabe ang mga supporters until this morning, no, sa palibot iya sa Bacolod City Government Center. So muna siya kadugay man sang sa mga kauturan naton, no, tayo mugid na, no, the agony of waiting kung kisa bala okay sa isa na malang Bomberlin ka presinto pero do nagasunlog pa kay again kung balikan naton ang history sining isa ka presinto nga ini ang 1% nga ini ni siya naguba sang kahapon sa interview ta nga daan kay Attorney Revo Sorbito. Na siya nga daan, guba na siya nga daan, no, nagmalfunction ang machine. So that is why nga nadugay-dugayan gid siya. Naga-malfunction iya nga machine, no. So makita naton again sa video subong diari ang kompleto na ang Team Asenso halin sa kay incoming Mayor Albi Benitez, no. And then si Congressman Greg Gasataya, kagining 8 sa mga magapungko nga mga city councilors nga again dominated by Team Asenso. 8 gid sila ya. And of course, ato dito sa front, Bomberlin sa Attorney Revo Sorbito, nga hambal niya earlier, natapos na po ang sa handumanan, pero transmittal na malanggit. Ginapa-contact niya ni actually, no, dito sa handumanan. Kay kung matabo, kung hindi siya yung ma-transmit, dalon gidiriya. Pero tasig naman lang na, no? Mubadlo kung dalon. Subong Philippine Standard Time, Bomberlin, alas 8:33 yung sakto. Yes. So, in few minutes, kaya muna malang gid ang resulta, maproklamar na gid man iniiya ang mga kandidato ngayari diri, no? Mabuan. So, Mabuan. amo na. Pero apisar pa nga gin pagwa gani, no? Ang iban nga mga supporters, damo pa rin gihapon ng tuod mga supporters nga rin diri sa Bacolod City Government. Sa sulod sang session hall bala, no? So syempre they are all excited, no? Sa sining pagpungko diri man sa ang ila sining mga ginasuportahan nga mga kandidato. So amo na lang ning ginahulat ang announcement sa transmittal. So kay hindi mo siya mo official nga very obvious kung sinong nagdaog. Ang COMELEC, incumbent na sa ilang or sa rule na sa COMELEC nga
you cannot proclaim unless maano mo siya, 100%. 100% ang transmission. Amugid na iya. Mm. Hindi ka ka-proclaim unless apisar nga ka-obvious na sang result kaya hindi naman na makapabago, but you cannot proclaim a candidate, a winning candidate, kung hindi siya kung hindi siya mag-transmit or maabot inang resulta. So, muna, tato niya nga mga kabombo. So, tanan nagafulat, no? Tanan do gusto na gid, no? Ara na dahil ng resulta. So, amo na, sa ako diya nga mga kauturan. Grabe. Grabong Borlin sa City Council, diri sa bahin sang Team Asenso. Si ano lang gid si Councilor Al Victor Espino lang gid ang incumbent. Kag si Pausi, syempre kay di ba naghingagaw ni siya pungko bulo sa iyang amay. Kag tatlo sila, kag si Councilor Simple Distrito, tatlo. And the 5 others, mga bago balik, ija sa konsehos like sa Study Saison, Celia Flor, no? Duha sila. Pero si Jason Villarosa, kag si Vladimir Gonzales, bago gid sila pungko. Kag si Jason Villarosa, ang iya background sang kuniyang kabataan chairman. SK chairman niya siya sang barangay Sumag. And si Vladimir Gonzales, first time niya man nga pungko. Nibaluan natin si Vladimir Gonzales. Tinagpakapapili na siya before mayor, vice mayor, congressman, no? Pero why siya nagdaog? But this time, sa pagka-city councilor, nagdaog na gid man siya. So, amo na. Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? So, ina ang and of course ang apat nga sa bahin sang GP sa councilor like Councilor Sam Ang, Cindy Rojas, Ising Salanga, and Attorney Renisito Nevero, incumbent na sila. And of course, si Vice Mayor Elcid Familiaran. And amo na ang background abi sa bahin iya sang Team Asenso nga until now nagahulat pagid iya sang ining proclamation, no, sa subong iya nga aga, no. So amo lang gid niya Bombo Erlin ang ginahulat sa bahin niya sang government center. So amo na, no? Medyo ano di siya gani sa ato niya nga mga kauturan. Naghugay, no? Naghugay. Kay again, habang gani 12 midnight parang sa ato niya nga mga kabombo. 12 midnight parang nag-trend na 90%. So, nag-ibon siya nga, nabili niya nga 10% na lang. Bombo Erlin. Wala gid siya kaabotang sa pula, no? Mabuan. Okay. So, pasensya gid Bombo Erlin ko isa to hindi tapos wala mabatian kabalo ka diri sa session hall. Wala na signal. No, kay tungod nga enclosed ka area. Like the signal, no? But then anyway, amo na ang sitwasyon diri sa aton mga kabombo and agamba lang ko malagi Bombo Erlin. Lapit na lang gid pero pwede kaya na. I think nakatay na minutos na kita diri, no? Actually ang sana ka-presinto halin pala kay nasa dalong alas 6, no? Wala gid siya tulog. Nagtugang, no? Today lang katama ang tugang. So until now, Debut tayo galing magkulat, no? Let's say, isa na lang ginatuod ka. Nadumduman ko, sa 2019, kaagahon siya to nag-proclaim about or ano, no? Kaagahon. Pero, pati amo kita because amo ni gani, no? Kaya hindi mo na malikawan yung mga defective man ng mga vote counting machines. Mga bagay gid nga hindi naton malikawan bala sa karon, no? Sa paniya nga mga kauturan, sa paniya nga mga kabombo, like subong ang sabahin niya sang VCM o kon sang vote counting machine, no? So well, wala pa gid, no? Ang maganda sa mga kauturan naton diri the agony of waiting. So amo na ang
ano na lang gid siya, ang mga kasigilan, ang mga ano di gani mo, mga inugproklamar di gani mo, nagakwa naman, nagadali naman ang ako di kadali ang mga supporter, syempre mga inugproklamar, kadali man ni sila, nga maproklamar na sila iya. Para makapahuway na. Ang bako bombo elite ang may nagproklamar kadali man sila ganing i-proklamar man kung kadali ang mga supporters, no, but again ambal na ganin naton ang proclamation, no, apisar nga obvious nakatama yang resulta pero hindi ka makaproklamar kung may bilin pa nga mas isa na lang gid ya ka clustered precinct apisar nga hindi ina makapabag-os ang resulta. Oo. So, So, amo na. wala pagyapon, no? Mumuan. Wala gihapon, Berlin. So, nagahulat na wala kita diri sang seniors man ni Attorney Rebo Sorbito ho. Kay maski si Attorney Sorbito yung anda niya mong Berlin, way tulog-tulog man mo. Wala E galing mapaway. obligasyon na nila, na kondisyon naman na nila Correct. ang ilang yang alawas, no, nahanungod sini. No? So, amo na, sato niya nga mga kabombo. Inahulatan na lang gid siya ang isa ka clustered precinct nga magagikan sa handumanan. So, amo na lang gid na. Sato niya nga mga kauturan and tapos na. No? So, ang iban nga mga wala makatulog, di makatulog na ni Bong Berlin. Kaya again, sa mga supporters ni wala man nga tulog-tulog, no, ang mga kandidato amuman, no, at syempre gahulat sila sang sang resulta, no. So amo na sa aton iyang mga kabombo ang diri sa may session hall sa mga late tuners nato, no, amo ni ang nahulat naton diri nga sitwasyon diri sa may si Congressman. Okay, sige, dali lang gid. Kung Berlin. Na so palapitan ta si Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya na kay Sure win naman na eh. So, mga ano na ni sila, si Kong Greg, hambal ko na ganit kayo na, mga ano naman ni sila, mga Sigurado na. sure winner naman ni sila. Mga ano na yung tawag, kagabi pa lang yan, naibaluan naman ni ang trend sa iya, no? Sa atin iyang mga kauturan, sa atin iyang kamatian, tabara, si Congressman Greg Gasataya. Pag-iban pa sa mga naka-line up na natin ng mga projects and programs. Lapit na lang yun yan, no? Pero obvious naman niya nga i-proclaim. So, ano nga ba sa Comelec Trap? Well, nasa tayo naman lang oras. May ginatapos na nagpila mga paperworks na lang. So, nakulat yan sa pilak bulan. Pila na lang ka minutos. So, we're very thankful sa lakat sa outcome sa politika ng election. Yeah, like on your part, dako-dako, katama, abanse ko. Pila so far ang inyong monitor? Actually, wala ko nakalantaw, gid. Wala ko nakalantaw. What is important nga na-push ang Team Asenso, ang kalabanan gid sa kandidatong Walo, kita ka councilors. Yes. So, medyo grabe nga man di naging hatag, no. Although ang iban why kalusot ali, but still for us ako dako na siya nga butang. Sa start ko, na-expect nyo naman yun na, or ano ang feeling nyo, especially ikaw na lang, in your case, anong napatsagan? Well, ang ako niya first that since I was the last person na upo dabi with Team Asenso, I know what I have to do a lot of things para mag-gel. Okay? Thank you. Ara nagid. Finally. 100%. At 8:45 of May 10, 2022. We're just waiting for the printing out of our necessary
documents, no, in order to proclaim the winning candidates. Klaro naman ha, at 8:45, Bombo Erlin, no? Ara na, 100% na. So, print out na lang to, no? Print out, print na lang ang proseso na lang ang mga necessary documents para nga madeklarar na niya, no? Ang maproklamar na rather, amo ng term, maproclaim na ang mga winning candidates, no? Nga ari diri, again, sa Team Ascenso ni sila tanan, Bobo Erlin, pulo sila tanan. Si Congressman Greg, si incoming Mayor Albi Benitez, and 8 ka mga magapungko ng mga city councils or city councilors. Ang 5, like Vice Mayor Alcid, kag 4 ka mga miyembro sa sangguniang panunsod. Percent transmission. Wait lang. %. I will now be printing the canvas report for all positions. So, ara na. It's 100% na. So, i-print na lang ang canvas report. Done na, pag-print siya and pwede naka-proclaim. So, at 8:45 a.m., no, nagsulod gid siya. So, amo naman lang gid niya Bolin ang ginahulat isa ka clustered precinct kag iproklamar na ining mga winning candidates, no? So, ginaprepara na ang printer, no? Ay i-print na ni, no? Kay hambalin kaninaton kay ina, hindi sila, although obviously sila na gid yang nagdaog, pero hindi mo ya ma-declare nga winner unless nga maano ni siya, maano na gid, makaabot gid ni tanan, ma-transmit ang tanan nga data, kag ma-print out ang resulta gid siya. No, so amo naman ang gid na iya, no? So printing naman Bombo Erlin ang ginahulat natin sa buong, no? Kay naka 100% na siya sa aton iya nga mga kabombo. So still, no, makitaan ko diri, apisar nga tuyo ang mga tawo, tuyo ang mga supporters, pero ano, no, though makitaan mo nga sa ilang nga mga nawong, they're all excited, they're all very happy. Syempre, nga nagdaog ang iya nga ginasuportahan ng mga kandidato. No? So, printing naman lang ni, no? Dasig na lang mga dasig naman lang ni nga mga tinoon. Okay. Managuro Sige. kay Goda. So, sa mga tango punong barangay Noli Villarosa, daw pwerte ginang kalipay niya subong ari siya ho. No? So ato siya sa punta pero balabot pa din yung tingog niya, no? Ay do ka happy gid sa iya. Kay naibaluan ta, no, dibla? Ka-support niya siya sa Team Ascenso. Sa amo na. Out of 450 we already received 450 as well. So again, no ginhambal to sa COMELEC, 450 ni ka mga clustered precincts mo. So 450 man ang iya nga na-receive, no, sa subong. 450. Okay, sige. Generate the certificate of canvas. So, nabatian ta, i-generate na sa COMELEC ang certificate of canvas. Na certificate of canvas. So, muna, i-generate na. So, pag-generate, syempre, hulat naman kita sa mga jutay ng mga tinion, jutay yung mga tinakna sa generation naman na sa certificate of canvas. Napit na lang gid sa aton iyang mga kauturan sa mga nagahulat, no, naga-monitor sa aton subong live sa 630 kHz sa inyo tagsa ka mga radio dial or nag-upload sa aton sa Facebook, no, diri sa Facebook live sa Bombo Radio Bacolod or sa YouTube account man. So generation na lang gid niya.
sang certificate of canvas and amo na sa aton iyang mga kautan kag sa aton nga mga kabom. Okay, sige. Ara na pag-generate sina yati okay na gid na, no? Ma-proklamar na or ma-proclaim na. Okay? So ongoing ina sa karon nga ginahimo sang COMELEC. Diri mismo sa Sangguniang Panlunsod Session Hall sang Bacolod City Government Center. Okay, sige. Medyo lapit na lang gid no sa mga kauturan naton. Kag may baluan na naton. Minutos na lang mamuan. Bombo Erlin. Minutos na lang gid. Oh, medyo hindi ko kabalo ka Bombo Erlin, pasensya gid do. Hindi gid siya audible gid kaayo because ang monitor naton. Anyway, no kay very close gid siya ang area. Pero amo ni lapit gid kamari niyon. Amo ni gid Bombo Erlin, no? The agony, kay napog hambal, the agony of waiting. Ina ba lang, kabalo naman kita dan sang resulta. But then iyan niya proseso sang COMELEC mo. So hindi gid ni sila ya makadeklarar until nga ma-generate nila, malabot ang tanan iyang mga results. Although again, obvious naman niya ang abanse abe. No. So kinanglan sa mga token password, digital certificate, and token. Sige. So, hara na? Tanawan tabi? Hara na? Okay. So, ginatanaw-tanaw ni Attorney Revo kung mag-okay na niya kundi proclaim na dayon ng mga kandidato, no? Proklamar na dayon sila subong iyang aga. Bombo Carla. Sige. Okay. Sige. So, hari na. Ulat kita. So, printing. Amo ni ginahimo subong sa mga kabombo natin. So, siguro by 9 a.m. Hara na, makadeclare na kita. Bombo Carla, 8:53, no? Philippine Standard Time of Berlin. So, siguro dugay-dugay na lang 9 a.m. No? Makakuha na gid man ni. Mahitso na gid man ni tanan ni guro. Kag maproklamar na ni ang mga candidates nga mga inoproklamar. Diri iya sa may session hall. Sige. Another one. So, ongoing printing sa aton iya nga mga kauturan. Ara. Ara na. Okay. So, halin pa nimo sa pagka presidente, vice presidente, no, dili ning resulta. And then down to House of Representatives, mayor, vice mayor, samo na siya. And the city councils, city councilors. No, so amo na ang mga subong, no, ipatigayon subong ongoing, no, sa aton iyang mga kag sa aton iyang mga kabombo ining printing lapit na lang kay ara na gina-print pila man lang ni ka pages sa aton yung mga kauturan kati nag-isa-isa ang city council mo lang ang madoble gid yang page. Okay, so kag ara na proklamar na ni ang ining mga kandidato nga again kung makita ninyo sa video subong no hulat sang ila time gahulat sang ilang ation agod nga i-proclaim sila o i-proklamar sila sa subong. Again, ang ari diri sa mga kabombo naton for the last time na before ang proclamation abi no si incoming Mayor Albi Benitez, Congressman Greg Gasataya, ang councilors to mga manugpungko man incoming Tadi Saison, Al Espino, si Simple Distrito si Al Espino kay Simple Distrito is incumbent
And Celia Flor incoming, no? Incoming naman si Calog Puentevella, incoming si Jason Villarosa, incoming man si Vladimir Gonzales, no? So, amo na. Sa aton iya nga makauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So, ara na, ginhatag na kay Attorney Revo Sorbito ang result, kabay pa nga muna na. And maglawag na, no, si Attorney Sorbito. Kaya amo na lang nang ginahulat subong nga mag-proclaim or proklamar niya ining mga winning candidates na sa subong diri iya susulod sa session hall ng Sangguniang Panlungsod sa siyudad sa Bacolod. So, sa aton nga mga kabombo again, no? Live ini. So, nag-abot ang result diri na transmit at 8:45 a.m. So, Bombo Carla, Philippine Standard Time, 8:56 a.m. Bombo Erlin. No? So, manog 9 na gid. Siguro mag 9. Sige pa print niya, no? Sige pa print niya. Pila ni Guro ka copies eh. Nang iyang i-print nga ini. So, amo na. And, okay. Sige. Ara na? This is it. So, awa na ginahulat na ito. Yung napanilagan naman ni Bomborlin sa Attorney Sorbito, ilang agito kay gusto ta na lang gid nga maproklama na ni sila para magkalapahuway na ding tanan nga mga ari diri, no? Oo. So, amo ni, no, after sang election niya, grabe. Siyempre, ang mga supporters or mga kandidato nga nadaog, dito ka pagsikyapon, no? Although makita mo nga tuyo, no? Pero, kung medyo Hawaii ka man diri, kung Hawaii ka nagdaog yati, Hawaii ka man diri, no? So, meaning pa Hawaii ka man. Among gitna iyang eleksyon, no? Sunod naman galing. That's normal. Pero sa mga kita mo ding mga supporters, diri Bomborlin, especially sa mga nagdalaog, no? Kag mga ilang mga supporters, they look very, very happy, no? Especially na ibaluan taman Bomborlin, no? Sa mga kauturan naton, incumbent ini siya si Mayor Bing is incumbent, the longest serving mayor. Supposedly, ikatatlo niya na nga termino. Diba? Ikatatlo niya na nga termino. Pero naperde siya, abi, ni incoming mayor, kag former congressman na Albi Benitez. So, ibaloon ta pa nang gani Bomborlin kay dibla kahapon may mga claim dito si Mayor Bing, although amo na. Pero we'll see kay hambal kahapon ni Attorney Revo Sorbito why man siya sa may mga na-receive to nga mga information, no, mga possibility bala atong mga computer tabla Bomborlin, no. So ato ya information man to nga naglabot sa alkalde. But so far sa COMELEC, why siya naman na-receive? Baloon ta kung i-pursue at or na nung pagkahimtang na after this, no, nga may proclamation sang winner. Pero kung kayo na, sa interview natin with Attorney Revo Sorbito, wala naman sang dire-diretso naman lang very smooth naman lang gid siya ang dalagan abi sang very smooth ang dalagan sang ni gani pagtawag Bomborlin sang election, no, very smooth ang dalagan iya sang election sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Ara na, Bomborlin ikapila na to nga pag-print. So tanan may copy na, kabay pa, no? Kay para maproklamar na lang gid ni sila, no, sa aton iya nga mga kauturan kay para matapos na ni, no, ang paghulat sang mga kandidato, no, sang mga supporters nga ari dere. Sa sulod mismo sang session hall. Wala ta nakitaan kay na Bomborlin. Ari gali si former mayor, no, Monico Puentevella. Ang bako kay na nakita ko ni siya kay ina Pero ara siya gali sa likod do. No, so support sa bata. Support. Kay ina actually sa labi, ara siya dayon nagsaka to siya day
si incoming Mayor Albi Benitez sa Rasdalom. Nag-wave na to ya si former Mayor Monico, tos babaw, Bombo Erlin. Nagtanaw na bala sa ano ni gani pagtawag, sa padalom bala, sa nagatanaw na siya, sa veranda, kung tawagon. O, nag-wave siya. Natinay baluan taman. He is a former mayor man, di ba? During that time, sa previous election, di ba? Sa nagligad pagid, no? Nagligad pagid ni election, di ba? Hilo. Ano siya, napiyerde siya, no? Ni Mayor Bing. And during that time, siya man tong incumbent mayor. And then, doon ang natabo sa iya sang una to, doon mo nitabo sa bungkay nga, katuya, jutay man sa iya nga city councilors na nakasulod. Majority man to sa Grupo Progreso. But this time man natabo, although hindi MKK, pero Team Asenso, majority gid iya sang Team Asenso ang nakasulod. No? So, amo gini ang dynamics man sang politika, no? You cannot tell, hindi ka gid kapapot, na di syempre sa aton yung mga kauturan. Who would have thought man bala sa aton yung mga kabombo nga amo na, no? Nga amo ning matabo. Anyway, wala pa man. Interviewon ta to sila. Ara na. Sabay pangara na gid. O inug-print pa lang ni. Sa aton yung mga kabombo. Ara na. Thumbs up na. Alright. Ara na, iproklamar na sila sa mga kauturan naton, Bombo Erlin. Sa mga tagpalamatiin naton. Iproklamar na. At long last, no? Ang ining mga yari subong dere, no? Pamatian ta lang si Attorney Revo Sorbito upon sa bahin iya sang COMELEC. No? Kay ginpa-ready na sila for the proclamation sa subong iya nga aga. Okay, so magkatanta na. Naga-ready na. Alright? Sige. Jutay na lang gid yang mga tinakna sa mga kabombo pag sa mga kauturan naton. And ma-proclamation na kita. Diri iya sa may Bossy Kapitan Johnny de la Vega. Ari man diri, duha ka kapitan na nakitaan ko ang mga bigas barangay nga do ka mga happy. Si Kapitan de la Vega sang alihis. Si Kapitan Noli Villarosa sang tangog. Amo na sila. Kay publicly nag-declare gini sila ya Bombo Erlin nga Team Asenso sila. No, publicly nag-declare na sila. No, sang ila siniya nga suporta upon pag-support. Okay, sige. Tara na, i-announce na niya sa ato niya nga mga kauturan. Ay, jutay na lang gid nga mga tinion para sa sining proclamation no, sa subong iya nga aga. Diri mismo sa session hall ng Sangguniang Panisod sa siyudad sa Bacolod. Mga supporters to harap sa sagwa para sila gyapon sa may gwa, no? Nagkapakita ng ila sini nga pag-support. Okay, sige. Okay? Ano na oras? Bombo Carla. Philippine Standard 3 minutos ang nakaligad sa oras ng alas 9 sa aga. Okay. Excited. Ano ko na to? Hi. Alright. Ari na. Mga kabombo natin. Okay, sige. Ara na, Certificate of Canvas Votes. Pinapakita na. Alright. Sige. Ara na. Name of winning candidates. So, ara na. May name of winning candidates na kita Bombo Carla. Saison Tadi.
mga number of votes na siya. So number 1 diri si Saison Tadi. Number 2 Salanga Gidja Israel, no? Number 3 Rojas. We'll see. Mawalaan tala na karubo Erlin. Pero obviously si Tadi Saison Gidja ang number 1. No? So napasunod na to. No? Kay generate na mo ang resulta. So it's Saison, Salanga, Rojas, Ang, Espino, Gonzales, Novero, Villarosa, Puentevilla, Distrito, Flor, Pagsi. So amo na pong Berlin ang top 12. Okay. Nakitaan ko lang kina-flash diri sa screen. No, amo nang top 12 sa ato diya nga mga kauturan. So nagpanguna gid number 1 Tadi Saison, no? Number 2 Israel Salanga. Number 3 Cindy Rojas. Number 4 M Ang. Number 5 Espino. Number 6 Novero. 7 Villarosa. 8 Puentevilla. 9 ano to? Diwaton ta lang kay Dogin memorize sila. Pero amo to so far ang una kung nga nalawag Bombo Erlin, no? Ang top 12. So iproklamar na ni sila. So all right. Sige. Oo. Sige. Liwat di Bombo Carla. Kay ang number 1, sige dito lang sa una. Kay ang number 1, it's Saison. Number 2, Salanga. Number 3, Rojas. Number 4, M. Ang. Number 5, Espino. Sige Bombo Carla, sa piyak. Al Espino. Number 6, Gonzales. Number 7, si Novero. Number 8, si Villarosa. Number 9, si Puentevilla. Number 10, si Distrito. Number 11, si Celia Flor. And number 12, si Pausi. So muna ang pasunod, Bombo Erlin, ang mga top 12 naton nga mga city councilors, no? So amo na nakita naton no sa pag printing sa karon sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Again, ang nagpanguna diri sa pagkakonsihal Saison Tadi. Ikaduha, Salanga Israel. Ikatatlo, Rojas Cindy. Ikaapat, M. Ang. Ikalima, Espino Al. Ikaanom, Gonzales Vladi. Ikapito, Novero Reneseto. Ikawalo, Villarosa Jason. Ikasyam, Puentevilla Calao. Ikapulo, Distrito Simple. Number 11 is Flor Celia. And number 12, si Pau. So, amo na. So, kung nakita natin Bombo Erlin, ang mga incumbent diri, we have Pau C, Simple Distrito, Al Espino, amo na, sa bahin sang Asenso. And sa Grupo Progreso, ang incumbent is si M. Ang, Cindy Rojas, Novero, and Salanga. No? And the rest, mga iban nagbalik, no, nga nag-city councilor na, and iban first time, no, nga mangin city councilor. So amo na ang sitwasyon diri Bombo Erlin. Amo pa lang to nakita ta si Attorney Sorbito nagaplastar na diri sa Tubang. Kay about to announce naman gid siya, no? Ang dynamic na to nga COMELEC officer man, no? Amo gid niya basta COMELEC officer kati. Miyembro ka sang COMELEC in fairness ni Bombo Erlin sa mga teachers, no? Hasta subong ginayati, buklat gini kay ginakondisyon naman ang ilalawas, no? Magluwas ni sa mga kandidato, do nagahilay-hilay na ni sila subong kay tuyo na gid siguro Bombo Erlin, no? Yes. Amo gid feeling, pero managtapos na, ari na Jutay na lang ang mga tinion, no? Gina-print, ginapasa kay Attorney Revo para isa na lang kapag proklamar. Okay, certificate of canvass of votes and proclamation of winning candidate for member of House of Representatives. So, hara na. Ginapreparar na ang certificate of canvass para sa winning candidate sa House of Representatives. So, meaning, that's Congressman Greg Casataya. Yes. No? That's Congressman Greg Casataya. Okay.
Sige. So hulato-lato naton. Kay ara, may standard din na siya Bombo Erlin nga certificate of canvass no of votes and proclamation nga standard na nationwide no. So okay. Impasa na diri kay Attorney Revo Sorbito no sa aton iyang mga kauturan kay sa aton iyang mga kabombo. Ara na. Saison Tadi sa una nga pwesto. Salanga Israel nagapangaduha, Rojas Cindy nagapangatlo, ang M 4, Espino Al 5, Gonzales Vladi Novero Reniceto hikapito. Okay. So amo nang makitaan subong no sa board. Pero earlier kay ina Bombo Erlin natawag ta ning pasunod no sa mga kandidato. So amo na sa aton iya nga mga kauturan, sa aton mga kabombo nga ginahulat na lang naton ang pag-announce mismo diri sa sulod sang session hall sang sangguniang arena. We have already the Board of Canvassers has already printed the certificate of canvass of votes. And we will proceed to the proclamation of the winning candidates. First, for the members of the Sangguniang Panglungsod. We, the undersigned members of the City Board of Canvassers, do hereby certify under oath that we have duly canvassed the votes cast in 450 precincts for the candidates therein for members ng Sangguniang Panglunsod in the elections held on May 9, 2022. Attached here to and forming part hereof is statement of votes obtained by precinct PF number 20-A garnered by each candidate. Here are the names of the winning candidates. Saison Tadi, PDP-LBN Partido Demokratiko Pilipino, Lakas ng Bayan. Number of votes obtained, 134,635. Salanga Israel, 123,237 votes. Rojas Cindy, 122,629 votes. Ang M, 116,953 votes. Espino Al, 115,000. Gonzales Vladi, 130,145. Novero Renecito, 113,046. Villarosa Jason, 111,027. Puentevilla Calao, 103,950. Distrito Simple, 107,030. Flor Celia, 103,758. And C. Pau, 19,978.
On the basis of the foregoing, we hereby proclaim the above-named winning candidate as the duly elected member, Sangguniang Panglunsod, Negros Occidental, City of Bacolod, Lone District for the Negros Occidental, City of Bacolod, Lone District in Negros Occidental, City of Bacolod, Province of Negros Occidental. We, the undersigned members of the City Board of Canvassers, do hereby certify under oath that we have duly canvassed the votes cast in 450 precincts for the candidates therein for City Vice Mayor in the elections held last May 9, 2022. Attached hereto and forming part hereof is a statement of votes by precinct garnered by each candidate for the office of City Vice Mayor. That after such canvass, it appears that Familiaran El Cid garnered 128,893 votes for the office of the City Mayor, the same being the highest number of votes legally cast for the said office. On the basis of the foregoing, we hereby proclaim the above-named winning candidate as the duly elected City Vice Mayor for Bacolod City, Negros Occidental. In witness whereof, we have affixed our signatures and imprint our thumb marks in the City of Bacolod, Negros Occidental, this May 10, 2022. And that after such canvass, it appears that Benitez Albi garnered 171,893 votes for the office of the City Mayor, the same being the highest cast for the said office. On the basis of the foregoing, we hereby proclaim the above-named winning candidate as the duly elected City Mayor for Bacolod City, Negros Occidental. In witness whereof, we have affixed our signatures and imprint ang thumb marks in the City of Bacolod, Negros Occidental, this May 10, 2022, at 9:04 a.m. We, the undersigned members of the City Board of Canvassers, do hereby certify under oath that we have duly canvassed the votes cast in 450 precincts for the candidates therein for member House of Representatives in the elections held May 9, 2022. Attached hereto and forming part hereof of a statement of votes by city, by precincts, garnered by its candidate for the member of the House of Representatives. But after such canvass, it appears that Kazataya Greg garnered 185,470 votes for the office of the member House of Representatives, the same being the highest number of votes legally cast for said office. On the basis of the foregoing, we hereby proclaim the above-named candidate as the duly elected member of the House of Representatives, City of Bacolod, Province of Negros Occidental. In witness hereof, we affix our signatures and imprint our thumb marks in the City of Bacolod, Negros Occidental on May 10, 2022 at 9:04 a.m.
With the virtue vested upon the Board of Canvassers, we hereby declare that the said candidates are duly proclaimed winning candidates for the city of Bacolod. Congratulations. So there you have it, ang proclamation sa ato niyang mga kauturan, sa ato niyang mga kabombo sa mga winning candidates no, sa Subong, diriya sa may Bacolod City Government Center. So again, no, ang winning candidate sa pagka-alcalde, Albi Benitez, Vice Mayor Elcid Familiaran, Congressman Greg Gasataya, and the city councilors from 1 to 12, Tadi Saison, Israel Salanga, Cindy Rojas, M. Ang, Alice Pino, Vladimir Gonzalez, Jason Villarosa, no, Palau Puentevilla, Simple Distrito, Celia Flor, and Pau C. No? So, amo na, sa ato niyang mga kabombo. So, nadeklarar na gid man sila, Bombo Erlin, at long last, na-proclaim na gid man ining mga kandidato, ining mga winning candidates. Kay ining mga kandidato, yati, naghulat na malanggid dyan. Ang ining mga winning candidates, naghulat na malanggid dyan sila kay inay. No? So, para na sila, no? Officially, they were declared na as winners no sa Subong no sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabong. So di amo na no sa Subong ay dinibra Subong iya nga aga sa aton iya nga mga ari dring mga supporters man gari no ang ila iya nga pag hinugyaw man no, Dre. Bombo Erlin, sa ato niya nga mga kauturan, kag sa ato niya nga mga kabombo. No, so, hamugin na. Sa eleksyon niya, Bombo Erlin, may madaog mga perdigit. No? So happen nga, this time, sila naman Subong ya ang mga winners, no, Dre Subong. So, tanawan tanin, no? So far Subong ara sila nagatelipon sa tunga of for sure for picture taking ni no hang matabo no kasi gindeklarar sila iya nga mga winners no sa Subong. Okay, nagbayaw na sila sang ila iya nga mga kamot. So ara na mga nagdaog na. Okay. Sige. Alright, so there you go. So nagbayaw Subong sang kamot. Siyempre sa bahin iya sang team Asenso, no? So team Asenso sa panguna abi ni incoming mayor na proclaim na, no? Proklamar na siya daog na nga mayor Albi Benitez, no, sang syudad sang Bacolod. So di balwan ta June 30 na magatapos ang termino man ni mayor ni outgoing mayor Bing Leonardia. Okay, sige. So there you go sa ato niya nga mga kauturan. Okay, sige. Ano nga mga tanawon taning ilang mga mensahe sa karon no sang tuning mga opisyal no ari Subong. Sige. Okay. Sang ilang mensahe. Ay, sige. Ara kay Ban Media. Ara na Ban nga media. Okay, sige. Interview on dire no sa ato niya nga mga paututan kag mga kabombo ang mga winning candidates. Ano imo man Subong? Well, pinapaminsan ko lang akong kinalalimuon daw.
Damo-damo ko ni. But this is a victory for Bacolod City. The change kaya ginapangita naton, that's what I intend to bring. Amo nang aton nga gintindugan, amo nang aton nga platform nga ginhimo during the campaign, and we intend to execute kag himuon ang tanan nga to. Ano gani liwat ko? Mayor, ang mga plans. Mayor? We have several plans. So, nayara ko 8-point agenda to begin with sa first 100 days. No? Ato to is to clean up. Bala niyo naman na. So, in all social media, nagawa naman na siya. So, mapaway lang kami kadali. Siguro mga isa o 2 ka adlaw. Okay. And then, we'll get down to business. Kay naman to mga councilors ka pangayo na sang get together ko, no? Mapungko na para maplano na sa insakto ko ng himuon. Pero ano mamal mo, Mayor, kay ika kamugi jaya ang dominante kita la subong walo gidya ka councilors, jutay lang na wigit. It all started sang nagsugod kami last year sang campaign, no? Sang na-form ang team. We discussed kag nagsiligid namon, let us make sure that the message is strong. Kung ano nga amon dalon sa Bacolod, ano amon nga plano, siguraduhon namon nga mabalaan gid kag mabatian. And from then on nag-gel, no, nag-ugyo ng tanan nga mga candidates sa amon, and mabatyagan man namon as we go along, no, the rallies, ang reception, ang tawo, kag miskin diin na lang makita nila that we mean business. We were dead serious sa among nga gusto himuon, and nakita gid. So samtang nagahilapit nabatyagan mo na gid man. How will you start your administration? First we will have to assemble a transition team, no, para hindi wala abrupt ang aton nga pagsulod. We want to make sure nga there are people in place, ga function tanan-tanan, so that we can do the changes that we have promised. Mayor, na-harp kasi sa mga issues, maging personal. Message mo sa napilagay ni Mayor. Ano, Mayor? Wala mang kuga pamati. I kept focused on the message, kung ano akong gusto dalon, anong akong nga plano. All the rest, wala na. Importante lang ang tao, kabalogin ko ano himuon ko. And that's ang amo na akong plano himuon. Your message to outgoing Mayor Bing. Outgoing. Hindi na incumbent mayor, no? Outgoing na. May Wala po kabati sa iya. I hope he would accept. May mga supporters, kag sa supporters sa PIAC, may mensahe ka sa ila. Well, ila giniya. This natabo everything that is happening now is because of them. Ila gini gusto. Amo gini sila gini nagutang sa ako. So this is for them. Sa may ara ka na sa may kung sino ang i-appoint mo sa transition team mo, Mayor? Wala pa, ginastoryahan na namon. But we'll have a team so that tanan gid pasalamatan, labi na gid mga pumuluyo. I think daw kapusog man gid sang ilang pagsinggit that they want change, and as promised, amo na ang akong himo. Pero Mayor, you and your son, no? One gidya? Your brother. Akang brother. The message is clear. Every election is a validation sang imo ginhimo. So sa mga nag-vote sa among sa bata ko, sa brother ko, I think they're also humbled by the support, kay overwhelming man ang support sa ila. How would you describe the whole 45 days of campaign? Mabatyagan ko it's you can feel that people are looking for change. Though miskin diin na lang tanan na tawo kapabatsyag sang gusto na nila pagbago. So hining kadako mo nga abanse na batsak Validation sang victory party, Mayor? Sigurado Okay, sige, salamat gid. So there you have it, no? Sige, there you have it, si Mayor. Bago lang gid na proklama, no, incoming
Mayor Albi Benitez, no, sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. Siyempre, hari dire, no. Gali lang yun. Grabe ka gutok gali, no? Congressman Greg, congratulations. Well, thank you, Gid. Thank you, Gid. Sa pagsalig liwat sa pumuluyo sa syudad sa Bacolod sa atin. We thank them for giving us our third and last term, no, as member of the House or as congressman. Salamat, Madam. Again, kung anong nabatsyagan mo, kasi siyempre, para ka sa Team Asenso, no, tapos overwhelming ka tama ang walo konsihal. Almost ika mo yun ako. Well, it's mixed emotions because number one, na ilihir kami, majority sa council, si Mayor Albi. But on the other hand, siyempre may kadutay, makanugon man, no? Kaya ang iba ng mga upod, no? Apat na councilor, then si Attorney Distrito, wala abin matagaan yung oportunidad. But nevertheless, despite sini, we are still thankful and grateful, no, sa pumuluyo for trusting us, ang Team Asenso. At the same time, ilaman nga pagpamati sa amon sini nga programa, sa amon plano, kag kung ano pa ang pwede na munimon for Bacolod. Subong term mo kung magayon na ning redistricting nga ginapokus sa Bacolod. Well, it's the first order of the day. Pag-resume, start ng 19th Congress, sorry. I-file ko liwat ang bill for the redistricting of Bacolod City. And I talked to Mayor-elect Albi last night and some members of the council who were elected. And isa na sa amon gid priority nga ang pagpatigayon sa redistricting for Bacolod City. Very fresh na mga kauturan ko. Kung redistricting duha congressman, right? Yes, duha ka congressman. One mayor, one vice mayor, and the council would be, I think, 8 siguro na. 8 per district. So time na gid man kung no, 300 ka mo na It's long overdue. It's long overdue. Ang kulang man lang sa akon ever since is the resolution from the city council. Amo lang gid. Amo lang gid yung kulang sa akon. So, nawala mapasar sang present and previous members of the city council. No? But last night, umutong siya sa ginstorya na mo ni Mayor Albi, kag nagabag sa akon, i-file man lang ko, yes. No? Ako, i-file ko gid na because isa na sa sang dugay na nato ni Duso for Bacolod City. Kung before mensahe mo sa mga pumulyo, may message ka to opponent, to Grupo Progreso. Well, number one siguro, I think, ang aton naghambal ang pumuluyo, no, sa ila sining pananawan, panindugan in this election. No? So amon siguro, let's get back to work. No? As I said, napanindugan ko ever since. Ang election is just one day. What is important is that all of us will help each other, no, for Bacolod City, which is my primordial concern. Sa mga pumulyo ko, ano man ba? So again, salamat kid sa pumuluyo, no, more or less the mga 180 something, 84,000 na nagsalig sa aton. This is high, taas compared. Yes, ang previous ko was about 130, I think. So subong 184, 185. So, yes. So, salamat kid. No, I can't ask for anything more, but salamat kid. No, and the people of Bacolod definitely they know me kung anong akong plano. So expect mas madamo pa kid from Greg Gasataya, yes, and the Team Asenso. Ang nilatiwag kung ginahambal, masiling ko sa una lang tawang ginahambal. Konti, watch me work. But right now, ang ako niyambal, watch us work. Watch us work as a part of Team Asenso. Thank you, Kong. Salamat. Okay, so there you have it. No, oo. Sige. Pari na. Siyempre, interview mo, tama na. Ang number 1 councilor. Siyempre, asa ilang part. So, nobody man, iban, why man, tarawang ka. Matulog kita. Councilor, number 1. What can you say? Proclaimed ka na get officially. Well, surprised. I was not Honestly, expecting. surprised Yes, siya. I was not expecting this.
nga ako lang nga makabalik lang sa kanila. But I believe in regaluhan kita sa pumuluyo with this number 1 position. Mas grabe ang responsibilidad. You know? Anyway, we're ready for the responsibilities, no? Especially with my Mayor Albi Gapungko. Kabalukid ko nga ang tanan natin ng mga handog matuman. Wala ka man nakatigayon previously, duha ka election, di ba la? Tatlo ka eleksyon. Naglagan ko mayor na pirdi, naglagan ko congressman na pirdi. Alright. The last time naglagan ko vice mayor na pirdi. But may But, reward ka mo, number 1. Amula ng happy gig ko, no? I was again given the chance, no, to serve. What do you think? Anong analysis mo nga number 1? Well, number 1, I think the choice of the party isa sang dako nga impluwensya. Mayor Albi pertigid ka popular. Siyempre because of his popularity, dalayang mga upod diya sa partido, no? Likewise, we have also a very popular congressman in the person of Congressman Greg. Plus ang isa pa namong ka congressman si Abang Lingkod. So I believe isa man na sa rason siguro. That's why we have 8 councilors out of 12. No, overwhelming ang pagdaog because of that. No? Legislation ng inyo councilor. So anong number 1 in mind mo? Number 1, gusto ko reviewon ang tanan ng ordinansa kag isla ng mga way na pulos na. Namodamo na sila da. No? Doon ka tulog na lang. Islan tana or we should amend those that needs to be amended. Namodamo na tayo. Secondly, ang isa sang ginalantaw tang legislative support sa mga program sa mga upod namon like ang program ni Celia Flor sa senior citizens sa disabled, no. Thirdly, we will institutionalize, no, transparency in service. Mr. Councilor, kung number 1 ka, ano kaning privilege ikaw gidang Wala. number 1 Wala ka? Why ka In the absence of the vice in the mayor, absence of the vice mayor, you will replace as vice mayor. But as presiding officer, inabutuhan na iya sa council kung sino mabulos. Okay. Alright. So, amo lang gid ang pribilehiyo. Ang sweldo palariho lang number 1 hasta number 12. So, Your message to the people. well, I would like to take this opportunity magpasalamat sa atong pumuluyo, no, sa inyo pagsalig nga ginhatag sa aton. Not only sa akon kundi sa Team Asenso, no, kay ginbutang niyo 8 kami plus yung mayor ag ang congressman, no. Ginbalik niyo ang congressman, ginbutang niyo ang atong mayor. So salamat gid sa atong pumuluyo. Okay, there you have it, no? Sa number 1 councilor. So muna so far, diri Bombo Erlin, no, ang kabugusan iyang sitwasyon. Mamuan. Si Vice, yes, Bombo Erlin. Para pa si Vice Mayor Elcid. Si Vice Mayor Elcid. Oo. Okay. Sige. Nagsabahin iya sa Grupo Mga Progreso, pula. abi. Tanawan naton dire sa Or piha. si Councilor M. Exit. Ang. Wala na akaina Bombo Erlin. Nagano sila nag-exit sila, no? Gilayon na dire, no? Ang sabahin sang Grupo Progreso. Kay man ang sa Grupo Progreso, again, si Vice Mayor Elcid Familiaran, akag-apat ka mga councilors ang nakatigayon nga makasulod, no? Nga mga incumbent, Israel Saranga, Cindy Rojas, M. Ang, no? And Renisito Novero. Actually, si Councilor Renisito Novero, wala siya. Okay. Siya ang, Bombo Erlin, siya ang absent. Pero, check ta. Kay Vice. Morning. Ari si Vice. Meeting siya. Meeting siya, sir. Live kami. Okay, sige. Actually, ari si Vice sa Bombo Erlin. Sa atin niyang mga kauturenses, sa atin niyang mga kabombo. They're here. Ang mga city councilors are here. Morning.
Sorry, ga-live kami, ma'am. Sorry, Vice. Dire-diretso lang, ga-live kami, Vice. Sorry. Okay. Morning. Congratulations. Vice, morning. Ano mahambal mo, Vice? Once again, you know, give it a man. Mag-sir. Well, allow me first to thank Mayor Bing, Ongdan, and the entire GP slate, and also to our supporters, and for all those who voted for me, for giving me another 3 years to finish my term. Damo din nga salamat sa inyo pagsalig support. Vice, what can you say about some result? Well, amo na ang judgment sa aton constituents, sa aton voters. We have to accept it and move on. Vice, personally, naka-talk with Mayor. Wala pa. Wala. Even kay Dan. Even sa ibang councilors naman naglapit. Only a few. May group chat kami. Dito lang. Paano win? Vice, curious kami. What's your initial reaction? Tingin you were surprised or I was actually sad. Happy. Kaya nagdaog ko ba dan majority sa upod ko yan. Naglapit eh. So mixed reaction. Bakit that nga laban di ang hindi namin nga kwan. Feeling. your message to Mayor Bing? Message pa Melbe. Wala lang anay. So there you have it, no, sa mga kabombo natin. Thank you. Thank you, Melbe. Thank you so much for the trust, for the help, and bilog na jeep. Sa office kita ni Vice Mayor. So, na nga to yung mga city councilors. Ari dire. banda sila Apat ni sila mamuan. actually, no? Bombo Sige. Edwin. Councilor is Hello. Hi. Morning. Ano mahambal mo? Number 2. Grateful kita tama. Dawag yung nag-expect. Especially nga laban sa piyak. Pero doon na-appreciate yung niya. Siguro ang tao nag-appreciate isang notice ko sa amon, pero frontliner na nakalusot. Siguro, I would love to believe na appreciate sa tao ang efforts sa pandemya. So, nalipay gid ko. Although, check to ang Vice, medyo ang masubo lang to kay Jason Magoro, yung part of the family, hindi makalusot, siyempre, patsagon mo gina. But, amo gina, ang pagtumuloy, nag-desisyon, respeto ang tagtrabaho, ang tagyakan. Okay. Si Councilor, Councilor. Hi, Bubuan. Good morning. Morning to all your listeners. Maaga. Pasalamat ko no sa tanan nga supporters no na nagagwa sa ilang nga mga panimalay nagkadto sa pinto ng pila lawig-lawig no para makabutar no para sa aton sa amon tanan. And I am same sentiments actually, mixed emotions no. Daog kita pero subo because ang mga ibang nga upod wala nakalusot no. So do ka bittersweet wala sang victory nato. So sige lang, for me the election has already ended no. Let's all get back to work. Salamat. Councilor M. Okay. Hi, Bomboan. Sa tanan nga listeners, sa tanan nga taga Bacolod, mayong aga, I would like to sincerely thank the residents, the tanan nga voters ng Bacolod nga nagsalig liwat sa aton. And of course, I would also like to thank my family, my friends, supporters, and most especially Mayor Bing and our Grupo Progreso family.
We couldn't have gone this far without the Grupo Progreso family. Ang tanan nga nag-support sa Grupo Progreso, ang amon mga leaders, those who have worked so hard for the many months of the campaign. Madamo ging salamat. I cannot put into words ang akon nga gratefulness sa ila. Kay Mayor Bing, ang imo nga legacy, ang iyang ibilin sa Bacolod, nga legacy that has benefited hundreds of thousands of Bacolodnons will remain, and my respects for our good mayor, our beloved Mayor Bing, also remain. We love you, and we appreciate all that you have done through these many years of serving the people of Bacolod. Madamong salamat. That's correct, yes. Mamuan. Yes. Mamuan. Yes, sige. Salamat, Kid. Na, sa aton nga mga city councilors. Mamuan. Yes, Ma'am Berlin. Wala da si Councilor Novero. Wala, si Councilor. Si Councilor Novero, Councilor, no, wala na. Okay, coming siya. Pero Coming kainaman, siya. Ged, na, sa proclamation, wala, si Councilor Novero. Pero coming siya. No, so, Sige, Ma'am Berlin, Kay kontakon na lang namon na Dre, but so far tinakompleto na naton Kompleto na. ang mga Correct. nagdalaog dira. And finally, Yes. pinakapahuway na gimana sila mamuan. Oo. Yes, Bombo Erlin. Modro kagako na din sa mga supporters. Anyway, kompleto na kami driven Bombo Erlin. Sige. Tapos na. No, amoni sa ato niyang mga kauturan kag sa ato niyang mga kabombo sa mga may mga kandidato, may mga nagdalaog, and very normal ang magkaperde. Although iban may surprise man, pero amo gid na. So upo diri sa aton nga coverage team Bombo Erlin, no, para sa aton nga The Vote 2022 special coverage sa Bombo Radio kag Star FM. Ini si Bombo Ansintol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Ana Sindolo Sorilla with Bombo Carla Maya Defensor kag Bombo Franz Ando Burgos direkta dira sa Maya Bacolod City Governmental Center. Kaya formally na proklamara na ang ato na sininga incoming Mayor Albi Benitez, Vice Mayor Elcida Familiaran magpabili na sa pwesto, and syempre Congressman Greg Gasataya. Our congratulations man kanday incoming councilors Thady Saison, Israel Salangat, isubong incumbent man Cindy Rojas na ang nagbabalik, ang Alespino, Vladi Gonzalez, Councilor Rinicito Novero, Jason Villarosa, Calawa, Puente Vella, Simpol Distrito, kag Celia Flor. Na notice nato na waya nakahingabot sa Maya BGCC Bacolod City Councilor Rinicito Novero. Batayara siya sa biya kalinya para makumpleto nato ng aton nga mga nagadalaog nga mga news set na naman sa mga officials o doti banadri mga incumbent man nga mga city councilors. Sa piya kalinya Bacolod City Councilor Rinicito Novero, attorney live kata sa Bombo Radio Bacolod, dapat mo si Bombo Erlin na mayong aga. Congratulations, sir. Mayong aga, Bombo Erlin, madamo nga salamat sa inyo bilog management and staff, sa aton mga palangga kag maukod nga tagpalamati. Mayong aga sa inyo tanan, kag madamo nga salamat Bacolod. May question na din pa nato na ka mga kauturan. Naduway ka na kahingabot sa proclamation sa NGC, Councilor? Yeah, kay actually, gawlat ko sa nga kung tani nga driver. In a store, kadugay gid magabot. Ambot kay nagpulaw man kami kagabi, basi naburawan siya. So nag-decide na lang ko nga mag diretso di alone. Galing kay na-stock up ko sa mga salakyan, namudamo salakyan. O hindi ko man ni mabilin sa dalan nga wala driver, kag gaandar lang or what, kag magdalagan. Pag-abot ko somewhere, diri lapit na sa government center, gasugod na proclamation, ginuuna nila, kapamati ko di sa inyo nga station gina monitor man ni Bomboan.
Di, masugod na ang sugod gid sila sa sanggunian panglungsod members. Yes. Di namati na lang gid ko eh. So ano na siya, malagas ka na lang na dito sa Maya Session Hall? Ikaw lang yung isa i-proclaim? Hindi Attorney man gid kinanglan ng presensya sa Okay. proclamation. Kay gin-proclaim naman to nila tanan-tanan. Galing ti mas maayo man gid yan itaniguro nga raman personal. Oo. Para nga may photo ops or whatever. Pero tinonta na circumstance nga like this. Texan ko man to dayo ng akong driver nga malakat na ta, wala magyapon ti. Kay kuntani ko naras ay nakapundo lang ya somewhere and then dali-dali lang ko dayon saka. Karamo ginabi sa mga supporters sa limba na kayo na sa nga kagahon. And syempre mga upod mo man na soon adra sa Maya City Council ang araman na dra sa NGC. Anyway, anong imo feeling subong you were re-elected, attorney? Well, it's honestly it's a mixture of several sentiments pumbarili, no? Nagpasalamat kita nga pabalik kita sang Bacolod noon sa aton opisina dira sa Sangguniang Panlungsod. Kag true to my promise, I will just do better than my best kay di amo lang aton legal, moral kag spiritual nga obligasyon sa aton pumuluyo. Kag obligasyon taman na sa mahal nga makaako pag-alagad sang tawo. But of course, naupda na sang kasubo kag sang katingala. Kasubo in the sense nga ang akon mismo mayor kag ang iban ko nga mga kopdanan sa City Council nga ibaluan ko tudo gid bala serbisyo, Bombo Erlin, nagsakripisyo, nagrisgo man sa ila kabuhi. Now, hindi ko kintindi, wala iya matagaan kay gayunan nga makakumpleto sang term o kung makabalik sa Sangguniang Panlungsod like Councilor Dindo Ramos, Councilor Archie Baribar, tudo ni mga serbisyo damo ni kayuhan na himo sa Bacolod. Siguro basi wala nang may baluan sang tawo like Dr. Sorongon nga nakabakuna more than 100,000 nga mga umuluyong Bacolod noon. Natingala ko at the same time na subuan nga wala nahatagan nagakaigo nga recognition kag appreciation sang aton pumuluyong Bacolod noon ang ila serbisyo. So while I'm happy nga of course gintagaan ko nila gihapon kay gayunan nga magalagad amo nang akon kasubo kay tani namoy pagitani nga mga plano sa namon bala labi na gid kay Dindo may mga plano kami nanungod sa housing. Nagka-partner kami nimo sa housing program although ako ang kuryenteng chairman sa Committee on Urban Poor Housing and Resettlement. Si Dindo previously had also been chairman sa Committee on Housing, Urban Poor and Resettlement kag bangod sa iya mga eksperyensya kag mga plano sang unang wala natigayon ginatinguan namon nga masugpunan kag mahuman subong. Di ko mo wala siya I don't know how it will happen and how it will be done because this will be possibly a new configuration sa Sangguniang Panlungsod and hindi ko sigurado kung ano naman ang committee chairmanship nga committee membership nga matupa sa amon kay minoriya kami Yes. 4 lang kami dira sa GP nga councilors although may ara pa kami dira nga upod nga GP nga Sangguniang Panlungsod rather SK Federation President kag IDC Federation President. So technically, man kami gihapon na pilin. But then we have 14 members, minority kami gihapon sa Sangguniang Panlungsod. So, sa sining bagay, anyway, hello? Hello? Yes, attorney. But would you prefer nga Committee on Education na tani ikaw gihapon? Yeah, ako ang preference ko gihapon, halin sang una is the Committee on Education kay damo na kula sa nasuguran Bombo Erlin kag ang akon kuan balan ng relasyon sa mga manunudlo, mga principals very very cordial
kag kahapos nila ako palapitan. Kag ayoon kung ano man, kag ang mga programa nga ginsuguran ko dira sa mga puluthuan nato no padayon. And there are so many problems. Mga program nga ginsuguran, tada mo example, ang school nurse sa kada eskwelahan, ako na actually in-introduce sa local school board. And that is my program nga ginaprobahan dayon man ni Mayor Bingo Nardia. Sa una, wala gid kita school nurse mo in any school. Although may division nurse lang, pero kada eskwelahan wala gid kita isang na-assign gid ba nga school nurse nga ma-attender gila yon sa mga health problems ng aton mga kabataan kag mga manunudlo. Even I think in the entire province of Negros Occidental, I wonder kung may mga nurses sa kada school. But in the city of Bacolod, ginsiguran ko na di. And luyag ko tani sigihon ina, I hope nga the next administration will also honor that program. And then ang akon nga ginahandom nga ang Kabog National High School nga akon man na programa sang una mga 1997 kag ginaprobahan man na dayon ni Mayor Bing, because at that time in 1997 chairman man ko sa Committee on Education kag ang mayor siya to si Mayor Bing man mo. So ang akon mga maayong programa ginupdan dayon ni Mayor Bing in the same manner nga may mga vision siya nga ginatinguan ko gid nga ma-implementar, no. So ang Kabog National High School was first an extension as ang Sumag National High School. But gin pakigbato ko na sa local school board, may debatihay pa na kami sang una na human gid we won anyway ultimately kag na put up na as an extension high school sa Kabog. Kay kaluluoy mga kabataan da mo nga mag travel pa lawig, maglakad pakadto sa Sumag o kung magplete ang mga ginikanan hindi mahapos mag-check bala sa ila kabataan. Now ang programa ko para nga makadugang mga struktura ang national government through the National Office ng DepEd, i-expand na ang area. Kay limitado da katamas. And I have been introducing the purchase of additional 6,000 square meters nga yes ang niche property. Kung madugang mo na, malapad-lapad na ang area sa Kabog National High School, makapatindog tadugang ng mga edifisyo. In fact, pag elect ni sa akon gani 2019 ini pagbisita ko kitaan ko nga open court sila, mag-meeting sila, may mga okasyon sila sa eskwelahan kung mainit. Hindi sa katipon sa tunga, diri lang sila sa kilid-kilid sa nila eskwelahan nga may atok. Kung magulan, labi na gid. So, napatindugan ko na dadayon kag ginaprobahan man ni Mayor Bing dayon na pagpatindog sang covered court sa ila, as I promised, it was delivered. Kadamo-damo kita programa like ang aton nga relocation program, kag continuing ni ang program kag distribution sang lot assignment. Certificate of lot assignments. Mga nasuguran ba nga dapat humanon? And that has been my message to our people while we were yet campaigning. Nga may mga nahumana kita, pero may mga nasuguran nga dapat tapuson kag humanon pagid. Dira sa Bacolod City College yung mga kulang nga padara, Councilor? Yeah, sa Bacolod City College at least ang amon gin-infuse nga additional 350 million nga improvement na human na namon sa buong. Salamat sa Havilosa and Sons nga contractor kay kadasig sila kag very excellent ang ila performance katahom. I hope nga mabisitahan mo na matan-aw mo nga amon dira ang activity center, ang gymnasium ang aircon, may elevator nga itong the library kag duly recognized na as may-ara na institutional recognition na sa Commission on Higher Education. Kaplano ko nga madugang kita program or courses like midwifery. I don't know kung makaput up kita nursing course there, I'm not sure yet, but kung pwede lang, why not? In midwifery, then criminology, kag i-expand ang mga IT courses So amo nang ako na ang mga plano. I hope the members of the Sangguniang Panglungsod nga mapungko sa sining administrasyon will be of the same mind sa akon sa sining mga programa. Okay. Ka-attorney, finally, anong imo mabiling nga mensahe para kay Bacolod City Mayor Bing Linardia? Well, of course, I would like to express the very sentiment sang kadaman sang grupo, hindi lang kay Mayor Ping, nga
nasubuan gid kami at the same time natingala na ang amo na ang natabo. We never expected this to happen and to happen this way. Kaya kusiling namon kung mapirdi man gid si Mayor Bing, tayog na guro mga tag 2,000, tayog na gid ng 5,000 Oo. ang diferensya. But sa amo ning distansya, somehow it raises questions, di ba? Mhm. It Like? raises questions. Kati amo Ano na na mga nga mga pamangkot. question, attorney? Hindi ko kaintindi gani, hindi ko intindi because may mga ginapangdala sila din nga mga computations and sa mga cluster precincts nga daga pala pare-pareho Okay. ang pattern. Mhm. And then do May kabudlay ba mga patihan? observations na kamo nga amo sina. Oo, kabudlay gid no, meaning anyway, it calls for time nga makapungkuan na hindi anatomize naton Mhm. ang insidente nga nagkalatabo. Okay. At the end, di naghalalin ang initanan ng mga resulta. Mhm. Of course, kada partido nagapaninguha. Ang partido Yes. ni Albi naninguha ginaya to the hilt, no? Oo. Subang man sa amon. Naggasto man na rin among grupo, naggasto man sila, although very, very obviously, ang gasto nila daw, sobra katama sa amon. Kulang-kulang kami siguro resources compared sa ila. And that is admitted even from the very beginning. Pero, hello? Okay attorney, sige continue. Pero ang amon niya nga punto, kung imo lang tanawon gid, ang mga hinimuan nabi sa amon nga grupo, no? Mayor Bing, during the time of 2 years na nga pandemya nga nagrisgo man sa iya kabuhi, kami, Elsid ako, si Dindo, na ospital pa ko mo, 5 ka adlaw. The people never knew that possibly. Kagina, bunga na sang servisyo naton sa Pumuluyo. Pero attorney, lang gid attorney, iti kata lang ikaw. Amo ning ginaplano ninyo sa grupo? Will you talking sa isa kag isa? Will you meet after sini like pila ka days abing nga makapahuway ka mo? Well, ako personally, I prefer nga makaupod kami liwat, makasugilanon, then maybe comfort each other, encourage each other, and then help nurse the wounds of each other. No? But ang possibility of a recount, ano ina siya? Possible, attorney? Do kabudlay na siguro, Bomberlin. Budlay na. Budlay na siguro. I mean, legally, it might be very difficult. Technically, also very, very difficult. Too difficult for a try, no? And very, very expensive. Okay. Very, very And it will expensive. take time, no, attorney? So, ang recount is list na sa inyong mga resort. And then, yes, I think so. Ako na nga magtanaw personally. Because siguro, abot na naman ang sunod ng election, wala pa na matapos ang recount na. Okay. Attorney, mabilin na lang nimo sir, Abi, ay mo nga pagpasalamat sa mga bakolod noon. Well, thank you very much again sa inyong paghatag sing pagsalig kay Attorney Novero. Although naglubo-lubo ang atong rango, but then kung imo tanamon ang number of votes nga nakuha ako nagligad, nagdugang-dugangan subong. Dugang-dugangan subong. I-compare mo sang 2019. Pati wala magit ko yung resources kumpara mo sa iban. Okay. Ako operation, we're all humble operations. But wala sa payan sina, salamat sa ang madamo nga nagsakdag kay Konsehal Novero, I promise, as I did promise, nga sa gihapon, servisyohan ko ang Bacolod the best way I can, kag with a wish, with a prayer, nga this present administration can work together harmoniously and productively and conscientiously. I say conscientiously, kaya ang ilang promisa pagbago, kung ano man nga mga pagbago nga kinanglanon, kagkayuhan sa Bacolod, naturalmente, morally and legally, we are enjoined and we are obligated to cooperate and harmonize with the administration. But of course, being a lawyer, knowing some legal technicalities and requirements, kag mga punto sa mga
programa, kontrata and so forth nga makitaan ko abi daw hindi man nagakaigo, then I promise that I will also act accordingly. Okay. Attorney sure. Renisito Novero, sir, good luck ka sa inyong trabaho. Thank you so much and saliwat congratulations sa imo. Madamong salamat and I pray that God will continue to bless Bacolod. Madamong salamat kay Bacolod City Councilor Renisito Novero. Isa man sa mga 12 ka mga miyembro sa sangguniang panlalawigan or sangguniang panlungsod nga nagdaog sining bago gid lamang nga natapos ang eleksyon na Banwa. Kung diri sa maya syudad sa Bacolod, katawhay lang sa ngaton na yung sitwasyon o kana pagpatigayon sa nga piniliaya Banwa, subong nagakinagula na to sa Metro Manila. Nagpadulong ang mga nagaprotesta sa opisina sang Commission on Elections para nga ipabutiyang ang ilang sining pagprotesta, ilang sentimiento bato kadrin sining posible nga pagbalik sa palasyo sa Malacañang sang mga Marcos. Ay sadya, lain na mo dito sa Maya Syudad sa nga nagakagabi peaceful lang ang prayer rally nga ginapatigayon sa mga supporters ni Vice President Leni Robredo. Subong nga aga nagpadulong sa opisina sang COMELEC sa Manila ang mga anti-Marcos nga mga grupo para iprotesta ang posible nga pagbalik sang pamilya Marcos sa pwesto. O galing nga kay tikwa na mo na gandayang desisyon sa nga kanamaan na respetuhon na lang naton. Gina ang panawagan managani ni Vice President Leni Robredo, although tinukahalampon man to sang pila ka mga linya sang busy presidente. And bantayan naton sa masunod ang mga inadlaw because bagkadasig sang transmission sang election return sa Banwa. And naibalaan na naton nga daan niya kagabi pa lang nga daw takilid gid sigurado na sure win na para sa kay former senator and presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang ining hublag protesta ang ginugyonan sa madamo nga mga protesters, mayadala silang mga placards and mayara sa mga nagapangkamalaot man diri sa COMELEC, may mga nagasinggitan o nga palpak ang Commission on Elections. Kumusta ang ining hublag protesta sa Piyakalinya, Bombo Glory Faith El Shario. Kamin. Yes, Bombo Erlin, madamo na subong Bombo Erlin ang nagatipon sa gwa sang COMELEC, ang opisina sang COMELEC sa Intramuros, Manila. Ini Bombo Erlin ang bataan, mayari din nga katapos sa mga kabataan, Bombo Erlin, kag mga iban pa nga grupo, Bombo Erlin, kagabi pala nga daan, Bombo Erlin, madamo nakita nga Facebook post, ngay lamang sang UP Office of the Student Regent, nga no classes under Marcos presidency, UP student walk out. Amo na, Bombo Erlin, ang nakita ito nga post, kag madamo na Bombo Erlin, ang nagpahayagban nga gapanawagan rather nga protesta bangod Bombo Erlin sa pagpanguna ni Anay Senator Ferdinand Bongbong Marcos sa presidential election. Bombo Erlin kaysa subong sa nakita naton Bombo Erlin kadako nagitsatama sang ilang difference Bombo Erlin kay subong as of 9:32 nga result Bombo Erlin 30,643,024 votes na ang nag-garner ni former Senator Bongbong Marcos, while si Vice President Leni Robredo Bombo Erlin may aras ang 14,620,035 votes Bombo Erlin. So may mga dala ni sila Bombo Erlin ang tanan nga ng mga nag-protesta dire. May dala silang placards. Ang isa dire nga makita naton reject Duterte Marcos, may araman din nga may mga flags ang ilang mga grupo Bombo Erlin nga may red, blue, may ara pang ng as usual Bombo Erlin nga mga ginadala kung mag-protest. Kag na sa Bombo Erlin mayari na di subong sa mga kapulisan nga pugong man sa ilang, hindi sila nga maproteksyonan man Bombo Erlin ang grounds sa Commission on Elections Bombo Erlin.
pila sa mga makita naton nga post nila Bombo Erlin kahapon. Itakwi lang panumbalik ng rehimeng Marcos, mga na Bombo Erlin kag damo gidya Bombo Erlin nagpakita sang nga dismaya sang result sang election subong presidential election subong May 9, 2022 Bombo Erlin. Yes, Bombo Erlin. Pero ano sila, nagasinggit man lang sila? Ano mga ginasinggitan sa mga nagaprotesta? Bombo Faith? Yes, Bombo Erlin. Ano mga pabutyag abe nila? Oo. Ginapabutyag nila Bombo Erlin nga ang ilang kadismaya sang result sa election kay amo ni ang the fastest Bombo Erlin nga gin-report man sang Commission on Election nga ini ang pinakamadasig na transmission sang result sa election Bombo Erlin kag ila man ginasinggitan nga ang mga defective vote counting machines Bombo Erlin kag Ano nagkatingalahan na to na kay kadasig gagimana subong sang transmission sa sining election returns. Although ang report na kahapon na sang COMELEC nga lapit 2,000 ka mga VCM, may mga SD card pa nga mga nagkalaguba nga kinahanglan na islan. And sa iba na nga mga areas sa ganito kinahanglan nga manual or igulo bala sang mga Board of Election Inspectors ang ini mga balota yang why na yadira ya gani ang mga botante. So kagabi natingala kita yang after pila ka minutos nga nag-close abi or sobra 1 hour nga nag-close sa mga presinto, bulk na baladayon ang nagwa nga numero Bombo Faith. So amo ligurong ginatumodan nila pero ini mga nagaprotesta dira puro ni Lenny supporters? Hindi man natin ni Bombo Erlin matulog kay kalabanan di sa ila mga estudyante man Bombo Erlin kag mga leaders ng mga grupo man ni Bombo Erlin. Okay. Kag may nakita kita diri Bombo Erlin nga kabahin sang mga Basta mga taga-UP ni nga mga nag-walk out amo ni sila? Hindi. Mahimo Bombo Erlin, mahimo nga mayara diri. Kalabanan sa ila ang estudyante nga nagikan sa UP Bombo Erlin. Oo. Kaya mo na itong ginaplado nila kagabi. Meron sila sang walkout. But hindi lang ko sure kung subong to siya nila pati kayo nun. Bombo Erlin. So wala man nila Bombo Erlin specify kagabi sa ilang ginpabutyag. Ano mga nakabutang drama mostly sa mga placard? Ano naman, deserve ng masa ang hustisya. Clean elections. Ano pagid, Bombo Faith? Mayara di Bombo Erlin nga reject naman dahil lang Bombo Erlin na. Mayra COMELEC palpak. Doon ba na nakita ko? Reject Marcos siguro. Ang ilan na galing ang ginaprotestahan ang pagbalik gidya ni Marcos. So bali ang ila di nga mo Bombo Erlin kay makita mo gid diri dako nga nakabutan sa orange na placard nga reject Marcos Duterte. Amo na ang nakabutang dito Bombo Erlin. Ang iba nga placard today dinabisista, huwag magnanakaw, huwag sinungaling, mandaraya. Huwag mandaraya. So ila nga ginapamatukan amo ni ang pagbalik gidya ni Marcos. Although, o ng pagdaoga ni Marcos sa Bombo Faith, although yung mga ginapabutyag man sila, nga dumayara abis ang irregularidad sa natabok ng eleksyon, hindi talang na galing niya mahambal gidya nga tuod din na until nga mayara kaya mabakod gidya nga ebidensya. Kay makita man di Bombo Erlin kahapon nga may mga reported man nga mga defective nga mga machines nga kung guluan mo siya sang imo nga balot ang hindi siya magsulod dayon kinahanglan pa nga liwat or may ara gid na Bombo Erlin nga wala na gid siya nag-function. So isa man di sang nila is nga nga amugid to kadasig ang transmission sang ilang election returns kay may mga defective man nga machines. So may amo na pinakamadasig period do kan inadlaw ang kuana bala ginutlo bala nga transmit dayon ang tanan nga mga
tanan ng mga election returns. So, ang amo gid Bombo Arlene isagid ni diri ang ilang ginapamatukan is ang daog sang front runner nga si Senator Bongbong Marcos kag isa diri ang ginaano nila isa man di sang ginapanawagan nila is nga ang mga kay naka-ano siya, Bombo Arlene, naka-undergo man siya sa may final testing and sealing. Amo to ang nag-turn out nga damo pang reported nga mga voting machines nga wala nag-aagalala na. Tapos ang may ginagahulat ni Bombo Arlene kay sa may process bin nila Bombo Arlene may mga ginampang manual. Si Bombo Arlene kabalo man ta kung ina manual medyo it takes time pero amo gid ni Bombo Arlene medyo maka-question gid ta nga amo gid to kadasig. Pero tibayo laman na gani kay mga kapolisan manadra sa mayagwa sang Comelec office. Anyway, we'll just keep on monitoring kag makataga kita dugang sa mga development sa mga kotoranta kay ang iban na nag-expect na gidman na sini mayroon sa mga mag-protesta although ang alang pahayag kagabi kay inasang kagahon ni Vice President Leni Robredo medyo halangpon. So lingat hindi pa tapos kung anong gusto nyo, ti masunod lang ako. Tiyan mo na pagabantay na to na sa masunod ng mga inoras. Thank you, Gid, Bombo Faith. Sige, Bombo Arlene, nagiging diri sa newsroom ni si Bombo, Glorifit Alshario, para sa Pambansa Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. The Vote 2022 Presidential and Local Elections. Breaking news. Maraming salamat kay Bombo Gloria Faith Alshario. Kaya pila na ka mga grupo nagbatigayon na sa hublag protesta sa tubang mismo sa opisina sa Commission on Elections. May mga nakasuksok diri laban sa itom and may uyat nga mga tela or mga placard bandera nga nakasulat ilantad ang malawakang dayaan. Palpak na Comelec panagutin. Comelec isa lang trabaho nyo, palpak pa. No to Marcos. Okay, sige. Ang maruming eleksyon dapat ibinabasura. Amo ni mostly Andre ang nakasulat na sini mga dala sa mga nagpatigayon sa hublag protesta. Payo naman na gani kaya yara ang civil disturbance management team sa mga kapolisan naton or sa Philippine National Police dati suwayang kanamoged or iladayon ng nahatagan sa napunggan ng mga nagpatigayon sa hublag protesta. Kabaya pang peaceful lang kaya ti ini ang kabahin sa freedom of expression naton sa mga Pilipino. And hindi lang magsiling abeng nga magdangat sa punto nga mayara na diri sa mga violent na mga protests. We are waiting kung ano diri mangintikang man ni Vice President Leni Robredo ilabi nang medyo halangpo na tong mga statement niya kay nasa nga kagahon. Kung basihan naton somehow mayara sang pag-concede sa Vice Presidente pero hindi gid nga direkta bala. Kag siya nagpanawagan sa mga Pilipino nga inang respetohon ta ang desisyon sa majority o galing kay timaya pila ka mga madalo mga tinaga ang ginagamit ang aton sa ning Vice President regarding diri sa may resulta sang pinili ay banwa. So, nagapangunag yapon, dako yapon ang abanse ni Anay Senador Bongbong Marcos kay Leni Robredo, masobra na gidaya sa tunga. Masobra sa tunga kay subong 30.5 million ang boto ni Bongbong Marcos. Si Vice President Leni Robredo is 14.5 million. Nagasunod na nagakonsida na kaina nga si Senador Manny Pacquiao nga mayara sang 3.5 million. Bantayan man naton subong adlaw ang ining desisyon sa Comelec and Bank sa mga disqualification na case na ginatubang ni Senador Bongbong Marcos. Kaya tinagaligad mo ning payag nila subong Martes magagwa ang desisyon kung bala disqualified or okay ang ining certificate of candidacy o kung ang kandidatura ni Anay Senador Bongbong Marcos.
Sige, akan mo pagkita sa mga obligasyon na iba na panaton sa mga pagatutok sa bago lang nga natapos ang pinili Aya Banwa, although hindi pagkidatanan no kung 100% sa mga election returns ang na-transmit sa server sa Commission on Elections. 20 minutos na ang nakaligad sa taknang alas 10 sa aga. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bomboharay sa Udog. Darigid lamang sa matutod nga numero 1. Updanay kita buwas sa maman sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo!
Sa kabala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sa agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman isa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani, halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang.
Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner.
Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Basta Radio Bombo!
Tawara ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigugma. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Silva, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Ginhuptan sa kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Sigurado ka nga ginahigugma giniya ako? Ginasilingan ka nga ho, o gani. Gani ko na ko sa imo, maghimo ka na sang paagi. Tungod ka damo na sang nausik mga oras. Madamo ginya salamat, Layla, ha? Wala sang anuman ah. Kag kun mahimo, ini ka na mag-usik sang tion. Maghulag ka na samtang hindi pa ulihi ang tanan. Daw halukan ko sa sobra nga kalipay si Layla kay ina. Kagkaroon nga matahag na sa ako ng tanan. May rason na ako, agod magpursige kay Silva. May kwarta ako, kag makasarang ako mag-apa sa iya. Malisensya ako sa opisina. Ma-file ako sang leave. Sa katapusan, mangin-akon gid man ang babae nga ginapakamahal ko. Yes!
Ano? Matuod ba lang ginhambal mo, Layla? Oo, amiga. Base kung ginaterpingan mo lang ako, ha? Buang Nga buhaton ko ina. Hindi ko yung mag-usik sang load ko no para nga tawgan ka dira kag tripan. Pero... Wala na sang pero-pero Ginasilingan ka gani nga soltero gidya si Ace. As in, single. Wala sang sabit. Ganino pang ginaulat mo? Magbalik ka na diri sa Pilipinas, bro, ha? Oy, Oh? Ops. Amiga, hindi ka na mag-ibi-ibi dira, ha? Kamahal bala sang load. Maghambal ka. Nga subong lang, how? Ano nga asubong lang ang? Ay, himali ko man sa inyo nga duha. Kay wala man gali kamo yan nag-iintindihanay. Pero, hindi na ining tion para nga magsukmatanay pa kita. Ang importante, day, nga single si Ace. He's free. Free as a bird. Ginpamatian sang mahal nga Diyos ang pangamuyo sang kasing-kasing mo, girl. Pero Layla... Ano naman? Ginbaton ko na si Haji. Patay. Don't you like the food? No. I mean... Is there a problem? You seem troubled. No. Nothing. I'm just tired. Well, if that's the case, I will take you home right after our dinner. But I thought you want to watch new movie? Oh, it's okay. We can watch some other time. What is important to me is your health. Don't want to see you stressed out. Ay, kaayo sa iya. Dugin na konsensya ako. I'm just tired, but not sick. Oh, but you are tired. And if we still go out, you might end up getting sick. Selva, I can't bear to see you sick. I can't, Selva. Anong but mo silingon nga nagmatuod ang boyfriend ni Silva? Nakadumdum ka sang ginhambal niya? Nga may boyfriend na siya para nga likawan mo siya? Oh. Si Haji ang ginatumod niya. Madugay na ina nga nagapangaluyag sa iya mo. Oo, te. Hindi bala siling mo himo-himo lang niya to? Anong problema? Sadto, himo-himo lang niya ato. Apang sa nagbalik siya dito last month, ginbato na kuno niya si Haji. Ano? Kagangagin bato niya, oh? Ambot man gani, Basta, ginbato niya. Kay abi siguro niya, kung wala nang gikamusang paglaom nga duha. Gani amo na ginbato niya si Haji. Ay, animal nga kabuhi ning ako na Buisit! Relax lang, Ace, Relax. At least mag-boyfriend pa lang sila. Wala pa sila nakasal, hindi bala? Kung sa bagay. Sorry lang, Layla. Kuanabi, kay makabuluang ang nagakatabo ang inisamon. Amo gani ina nga ginsugiran ko ikaw dayon. Para nga makahimo ka sang paagi. Samtang may oras pa. Nagapatig gihapon ako, Ace. Nga kamugid niya nga duhang para sa isa kag isa. Mas bagay ka mo yung nga duha mo.
Kag love kag gid sang amiga ko nga ina. Ikaw mismo, nakahibalo sina. Kag makita ko man sa imo. Napamatud-an ko gid nga in love ka man sa iya. I'm so much in love with her, Laila. Mahulat bala ko sang pila ka tuig kung wala ko siya ginahigugma. Amo gani nga maghulag ka na. Ginabuligan ko na gani ikaw. Para nga makahibalo ka kung anong dapat mo nga lauman. Kag ang mga dapat mo nga buhaton. Ano sa banta mo? Gusto ba ng buhaton ko nga apason ko siya dito? Nga hindi. Sigurado gid nga makibot siya. Apang makabulig ina sa iya. Nga ma-realize nga diri gid yang kapalaran niya. Kag hindi dito sa abroad. Apang, paano kung hindi magbagong desisyon niya? Kag siya gihapon ang piliyon niya. Hey, Ace. Hindi ka bala magpaminsar, sina? Think positive bala. Kag kilala ko gid si Silva, no? Loyal na yang kasing-kasing niya. Isa pa, aton-aton lang niya. Hindi mo gid pag-isugid kay Silva nga ginsugid ko ini sa imo. Kaya kuya, gusto ko gid nga kamo ang magdayunay. Gani i-open ko na lang ang tanan sa imo Hindi ka magkabala ka. Hindi ko pag-isugid sa iya ang tanan naton nga ginhambalan. Good. Salamat ko na mo sina Hindi ko yung nga daan gusto madulaan ako sang best friend. Uti, ano pang ginahulat mo? Mag-double time ka na para nga madayon ang gidang love story ninyo nga duha. Kag good luck. Balitaan mo gid ako ha? Oo Ay ho gani. Ano ganing ngalan sang hotel nga ginaubrahan niya didto? Ari na ako. Kalawig man sang biyahe ko kag nakaabot ako diri sa pungsod nga ginaubrahan ni Silva ba? Apang wala ako makabatyag sang kakapoy. Excited ako nga makita si Silva. Salamat sa akong officer nga may mga kilala diri. Kag pating travel agency nga nag-asikaso sang papilis ko, kilala niya. Masakay ako sa taksi kag mag-check-in sa hotel nga ginaubrahan ni Silva. Salamat. Ari na ako sa kwarto sang hotel. Kag hindi na ako mag-usik sang tiyon. Maligo ako kag mag-ilis. Gusto ko na gid nga makita si Silva. Nga ba lang hindi ako mapahamtang? Halin pa kayo na sa nag-abot ako diri sa hotel. Hoy! Ano ka bala?
Kaina ko pa ikaw nakita. Natulupangdan ko ikaw nga sa hindi ka mapahamtang. Ano ba lang adlaw subong? Biyernes? Biyernes? Uy! Biyernes Santo gali subong? It's either buenas o kundi malas ang adlaw nga ini. Pero kabay pa nga de buenas para masadya, hindi bala? Ikaw bala, kung ano-anong nahibalaan mo. Ay, diri ka lang anay ha. Kay usisaon kong convention dito sa 5th floor. Sige. Dasigon mo ha. Para upo na kita nga mag-lunch. Okay. Bago pa lang gani ako nag-abot diri sa venue, nagpanawag na si Daisy. Sabton ko na nga. Hello? Day? Oh, nga nagpanawag ka. Panaog anay diri. Nga ahaw? May nagapangita sa imo. Importante ko nang kinahanglan niya sa imo. Nagahulat pa na siya sa imo. Sige. Bye. Bye. Ay Duwala man ako sa nakaschedule nga meeting. O kung appointment sa bunga adlaw. Kag kung may mangita sa akon, si Haji lang. Kag anad na mga upod ko sa iya. Ay, padait-dali ako Manaog na ako sa ground floor. Ari na ako sa ground floor. Hala, inang lalaki nga nagatindog sa labi sang hotel. Si Ace? Kagara siya Nakita na niya ako. Hi, Silva. Ace? Anong ginabuhat mo diri? Soltero ako, Silva. Wala ako sang asawa. May boyfriend na ako. Mahal mo bala siya? Look, Ace. Hindi ning gusto nga duog kag oras para magsugilanon kita. Makahuluya sa mga kaupod ko nga ari ako diri. Samtang sila nagabira-bira sa trabaho. Okay. I'm sorry. Tubtob sa numbalang trabaho mo. Mahulat ako. Hasta pala sa isang gabi. Wala sang problema. Malibot-libot lang anay ako. Mabalik lang ako karon. Gusto ko nga makasugilanon kita sa Mayo. Once and for all, Silva. Please. Kadamo na sang oras na nausik naton. Silva. Kalayo sang ginbiyahe ko. Agod makita ka kag masugilanon. Pirmi ka lang nagalikaw kag nagabiya. Kani hindi na ako magpasugot. Nga hindi mag-ataganay subong. Okay. Hulata na ako diri. Malisensya lang ako sa manager ko.
Managlas 12 na sang ugto. Kag manog break time na. Gani, mapos ako makapaalam sa manager ko. Kag si Daisy, nakita ko sa iya mga mata ang pagpamangkot. Apang wala ko sang masabat sa iya. Kay bisan anhon ko. Nahinalian ako nga nakita diri si Ace. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. This is broken heart. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan sa nagidinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Silva, nga yaman ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a life sa kasaysayan. Ginhuptan sa kasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Rosie. Kailangan mang balakin sa iyong daraanan, sadya mang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Ay, nagapukot tayo sila nga duwa. Ay, mapahigan ako diri ah. Mabantay ako. Kanami gali kong ginaawayan kasan duwa ka lalaki, no? Wala ako yasang labot kung sinong mapatay sila.
Bilid na gid ako sa imo, Molly. Bilib ko sa imo, Molly, ah. Napaaway mo si Tom kag si Peter. Ay, ang pala. Ara, kinahanglan ko ina. Puluton ko, ah. Mapalapit ako sa ila. Mahulat ako sang husto nga tion. Malayo ng amo na abda ni Barnes pagpangita kay tatay. Apang wala gid namon siya nakita. Ba? Ano ato? Nakabati ako sang tingog nga nagasinggit. Wala na. Natula naman. Ba? May naglabay yung tao sa unahan. Nagkadalagan siya sa madasig. Sino ato? Si Tom! Naluto siya ni Peter. Ara, ginatipakan siya sini sa dubhan. Nagana siya nga patyon ini. Ang matapos sa dayon ng away, amon nga akong ginahulat. Ikaw, ha? Papalapit ako sa likod ni Peter. Hannibal ka. Apang okay lang. Hambalan na ito ini si Mayo. Wala sampulos kung magpatsanay kita nga duwa. Ito sa mga sapat. Salamat. Sugot ako sila, Peter. Sugot ako sila. Hindi ako ang pasugot! Oh, ba? Muli? Ba? Muli? Muli! Ah! Muli! Hindi! Dugo! Nagagawa ang dugo sa ulo niya. Muli! Ano ginhimo mo? Palayway siya! Muli nga ginhimo mo ato. O Diyos ko, nga ginhimo mo ato. Ano na lang ini? Ha? Ano na lang ini karon? Amo na lang balasin ang buhaton mo? Ang dakpo ng ulo mo? Kagalbutan ang buhok mo? Nga nahimo mo ini, Muli? Nga nahimo mo ini? Ano karon buhaton naton sini? Nga basulon mo ako? Amoy nang gusto mo nga matabo, hindi bala? Hindi amo sini gusto ko nga matabo. Pero nga ginhimo mo kay ini? Nga ginhimo mo? Husto na! Husto na! Ginuwas ko lang ikaw. Ako pa karon nagbasulon mo? Kung nag-amo man lang sini, kung taligin tugtan ko na lang siya nga patyon ka niya. May pa kung ikaw na lang ginpatay niya, kagindugmok ka niya, talawit ka, wala-wala. Kagkaron, akong manabat sina. Tugtan mo lang ako nga mapriso? Ikaw ang rason kung nga ginpatay ko siya. Giluwas kong kabuhi mo. Hindi niya ako sala. Imo ini sala. Peter, bana ko. Patawara ako. Naadlo kami ako nga patyon mo si Tommy. Apang wala ako maghuna-huna na makalambot ang tanan diri. Ginasumpa ko, Tom. Wala ako maghuna-huna. Nga mo sini ang matabo. Nakita ako abi nga ginasakit kaniya eh. Amo to nga nagpanik ako. Nabasi kon patyon kaniya. Saan ko mahimo nga magtanaw lang samtang patyon kaniya? Ha? Nakaibalo ako. Nga mo sinang buhaton mo kung ara ka sa lugar ko. Mahal ko nga, Tom. Amo palang kita nagkita ay liwat. Kag subong, hindi ko na ikaw makita kung mapriso ako. Pero hindi man ako maluyag nga madula si Peter sa amo sina nga pamaagi. Hindi, Tom. Luyag ko lang nga maguntat siya sa pagsakit sa imo. Kag hindi kay patyon kaniya. Naluoy ko ya sa imo, Tom. Kani, hindi ako pagbabayi nga mapriso. Hindi ako makaantos. Kung mataboy na, mahikog na lang kuya. Kung di maluoy ka man ay, buligi ako. Buligi ako. Nagapati na ako sa inyo, Muli. Gusto mo na nga makabulig sa akon? Nagapati ako. Ngayon mo gusto na tabo ngayon eh. Isugid ko sa otoridad ang natabo ngayon eh. Sugiran ko sila nga patyo na ko ni Peter. Kaginahando mo ako nga luwason. Kung nga ganihimo mo ito.
Tugod luwason mo ako. Tugod naluoy ka sa akon. Kag naluoy man ako sa imo muli. Kag mapriso ka sa pila man ang katuig. Kag hindi ko ikaw pagpabayaan muli. Hindi ko ikaw pagbayaan. Promise. Hindi. Kung prisohon ako, manginmatay ko ya. Kung madula ka sa luyo ko, tapos ng tanan sa akon. Hindi ako magpasugot ka mapriso. Hindi ako, Tom. Hindi muli. Hindi ka magambal sa musina. Sugiran ko mga pulis nga gusto mo lang anuwaso ng kabuhi ko. Tom, pagkatapos ka nagpaligad kita sang tion tiri sa kamalig, nagpamatod na ako nga mabulag kay Peter. Kag magupod sa imo. Apa nga mo pa siniyang natabo. Kung magsugad kasi na sa mga pulis, prisuhon dayon ako. Kag hindi ko na ikaw makita liwat. Kag hindi ako maluyag nga magpalayo ka sa akon. Kay mabuka ang kasing-kasing ko. Kung makita ka nga nagalakat palayo sa akon. May dapat masunod sa natabo ngayon ni Subong. Apang pangako ko man sa imo. Hindi ko man pagtugtan nga ikaw lang marabat sina. Hindi ako maluyag ang mapriso ka muli. Hindi ako makabatas. Sugiran ko ang pulis, nga aksidente lang ang natabo. Nakita ko nga ginhandom kaniya nga patyon kani nga nagpanik ako. Tagamoy nang natabo. Kung may dapat nga magparabat, wala sa iban kundi ako muli. Isa pa, kadamo sa imo responsibilidad. Kinahanglan ka sa uma. Kag kinahanglan nga magpadayon ka sa pag-atipan sadto. Husto ka, Tom. Madamos ang pamilya, ang mga obreros. Kamay sa labton sila nga pamilya. Husto ka, Tom. Ang uma, among ila kabuhian. May pamilya sila nga dapat buhion. Kag may anak ka na ilo sa iya amay. Kung kay balos siya nga ang iya nga amay, hindi na makabalik tubtubsan o. Paminsara ha? Kung ano matabo sa iya kung mapriso ka, sa sala nga pagpatay sa iya. Kamadinumdumon sa imo, Tom. Palangga sang batang amay niya. Kagang natabo nga ini, igakalisod gid niya. Kag kung matabo ina, hindi ko gid mapatahod ang kagalingon ko muli. Hamada nato ini sang maayo, ha? Kag hindi ka magkalipat. Nga nakita kita sang tag-iya sang bar nga magkaupod nga nagalin. Kag magkaupod man kita sa makita kita sang bana mo. Kag amoy nang ginharinan sang away ninyo. Pero, hindi na kinahanglan, kay isugid nato ang tanan, Tom. Oh, muli. Nagapati ako nga patyon kuntani ako sa bana mo. Kag natrap niya ako sa may dingding. Kag sidira nga bahin, laino nato ng lakat sang istorya. Nakahangop ka ba na muli? Oo, Tom. Nakulbaan kag sa makita mo, nga ginhimo niya nga pansing bag ang lawas ko. Kag bagod nga nahadlok ako magpatay, nadabot ko ang pala, nga ginasandig sa dingding. Kag ginhanot ko ini kay Peter. Kag naigo ko sa ulo. Natumba siya sa sarog. Kag nakibot na kita, sang wala na siya nagahulag. Ako ang naghanot sa iya, kag hindi kay ikaw muli. Ako ang nagauyat sang pala, kag gingamit ko ini, agud nga pangapinan kong akong kaugalingon. Matag ba na ina muli? Oo, Tom. Maayo. Ang kamatuoran, nga magkaupod kita nga duha, kag hindi nato ina pag-inigar, makahuloy ang matuod. Apang kinahanglan, nga papatihon nato ang mga pulis nga duha lang kita ang tao dito. Nga na good time. Kag wala ko maghuna-huna nga madakpan kita. Paminsara gid na. Paminsara sa maayo. Nga nakadakop ako sang pala, kag ginhanot ko ini kay Peter. Pero wala ko ato paghungda. Nakahangop ka ba na sang buot ko silingon muli? Oo, Tom.
Mayo, bagod kuhaon kong responsibilidad sa imo abaga. Kinahanglan nga magsibo ang atong ginahambal. Oo, Tom. Ay, Tom, salamat ha. Hindi ko malimtan ang ginbuhat mo nga ini. Do sa makadlaw ako sa kagago sang tao nga ini. Kadaliin tuon. Pero Tom, sino matawag sang pulis? Ikaw ako nako. Matawag ani kita sa ambulansya muli. Isili mo nga may natabo nga aksidente kag hindi na makabugtaw ang bana mo. Sige na, maglakat ka na. Kadamo na sang tion nga nausik naton. Anong isiling ko? Sa nasiling ko na nga may away nga natabo. Ipakita mo sa ilang nga nasyak ka. Nag-hysterical ka. Amo lang ina. Ay, tinguhaon ko. Inosente kita ko si Tom. Kung mo sila maglakat ka na. Lakat na. Magdali ka muli. Oo. Ay, kaalam gid sa imo, Tom. Nakaibalo ka gid sang dapat nga buhaton. Nakibot man gani ako sa akong kaugalingon eh. Pero kung tani, wala na matabo ini. Ang kaayuhan lang ang madulot sini. Amo nga nagkita-kita nga duha kag nag-upod liwat. Amo lang ina. Amo rin ang gusto ko nga matabo. Hindi ka magpalibog, Tom. Isugid ko sa ilang tanan. Pareho sing ginsiling mo. May mga dugo pa nga nagtulo sa imo ilong. Kag kung makita ina sa mga pulis, mapati sila. Nga self-defense ang ginbuhat mo. Pero hindi ako maluyag nga akuon mo ang tanan nga pagbasol sa natabo. Natapos na ang desisyon muli. Gusto ko gid na makaupod ka tagtubsan o, Tom. Apang kung mapriso ka, hindi ako makikita sa imo. Apang ara ako kung makagwa ka na. Nagahulat ako sa mga puwerta para sa imo. Agod nga dalon ka pa uli. Para nga, hindi na kita magbulagay liwat. I love you, gid, Tom, ya. Karon na ako makatalupangod sina. Basta papatihon mo lang sila, nga patyon gini ako. Oo Kagbisan anong matabo, ara ako sa likod mo. Makuha ako sang maayong nga abogado para sa imo, Tom. Muli maglakat ka na. Magtawag ka na sa ambulansya. Nga abra ka nagayuhom ka pa samtang nga nagatulog ka sa akon. Pasalamat ka gani. Nga ginako ko nga ako nagpatay sa bana mo. Oo, Tom. Pero sa nadumduman ko, may agi sa akon kamot ang nabilin sa pala. Tinluwi anay ina. Kaayuha gida. Kaayuhang pagtinlo. May oil dira nga mahimo mo nga gamiton. Oo, muli. Buhaton ko ina. Ako na mahibalo dire. Basta sige na. Maglakat ka na. Okay malakat na ako. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Fast Radio!